morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
Sergio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw, mga hinigugma ko nga mautod kagabihan kay Kristo sa sining katapusan nga adlaw sang aton misa di Aguinaldo, kag ang aton nga pag-aman para sa tungang gabi sang pagkatawo sang Ginoo. Ang anghel nagsiling kay Maria, nahamutan ka sang Dios, talupangda, karon magapanamkon ka kag magaanak sang isa ka lalaki, kag pagatagon siya nga anak sang labing mataas. Mga muyo kita. O Ginoong Hesus, magkarika gilayon kag indi ka na magdugay. Ginatugyan namon ng amon kaugalingon sa imo gugma. Pabakura kami sa imo pag-abot, kag papanguna kami, ikaw nga nagakabuhi kag nagahari, upod sa amay sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 67, tubtob, 79. Si Zacarias nga amay ni Juan napunan sang Espiritu Santo, kanagtagna sang masunod, dayawon ta ang Ginoo, ang Dios sang Israel, kaya ginduaw kagintubos ang iya mga tawo. Ginbangon niya ang isa kagamhanan nga manluluwas para sa aton, ang isa nga kaliwat ni David nga iya alagad. Amo ini ang iya ginsiling sang una, paagi sa iya balaan nga propeta. Nagsaad siya sa pagluwas sa aton, gikan sa aton mga kaaway. Kag sa gahom sang tanan nga nagadumot sa iya. Nagsiling siya nga kaluuyan niya ang aton mga ginikanan, kag dumdumon niya ang iya balaan nga kasugtanan. Nagsabat siya sa aton amay nga si Abraham, kag nagsumpa nga luwason niya kita sa aton mga kaaway. Kag tugutan kita sa pag-alagad sa iya nga walay kahadlok, nga manginbalaan kag matarong sa iya atubangan, sa tanan nga mga inadlaw sang aton kabuhi. Ikaw, anak ko, pagatawgon nga propeta, sa labing makagagahom nga Dios. Magauna ka sa Ginoo, sa pag-aman sang iya dalanon, sa pagsugid sa iya mga tawo nga maluwas sila, paagi sa pagpatawad sang ila mga sala, kaya nga aton Dios maluluyon kag malulo. Pabutla ko niya ang adlaw sang kaluwasan sa aton, kag pasilakon niya ini gikan sa langit. Sa tanan nga nagapuyo sa madulom, nga landong sang kamatayon, sa pagtuytoy sang aton mga tikang, sa dalanon sang pagidait. Sa siningadlaw ng aton ebanghelyo nagatuhoy sa ambahanon sang pagdayaw sa Dios, tungod ang Dios nagsaad kag ang pagpanagna na tuman na. Ginatawag ini nga Benedictus. Para sa pagpadalong pagid sang aton paghangop sa ebanghelyo, kita pagaupdan ni Seminarian Russell Guardiano sang Diocese sang Kabangkalan, 3rd year theology student sa St. Joseph Regional Seminary, para sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflection. Maayong aga, Brother Russell. Malipayon kag mahidaiton nga adlaw sa imo sister ninya, kag subong man sa tanan nga nagapamati sa kahanginan sa sine nga programa. Ato naman karon pamalandungan ang mga tinaga kag mensahe sang aton santos nga ebanghelyo sa sine nga adlaw sang Sabado, agod makilala pagid naton sang lubos si Jesucristo nga amo ang aton manunubos. Sa aton santos nga ebanghelyo, gintagna ni Zacarias nga may pagdayaw sa Ginoo, ang pag-abot sang gamhanan nga manluluwas, halin sa kaliwat ni David, ang ginsaad sang Dios nga amay sa kay Abraham, agod sa pag-apin
kaglabaw sa tanan, sa pagluwas sa iya mga katawhan. Gintagna man ni Zacarias nga ang iya bata nga si Juan, pagatawgon nga isa kadako nga propeta sang labing mataas nga Dios, nga magauna sa Ginoo sa pagpreparar sa iya nga dalan, sa pagsugid sa mga tawo nga luwason sila, paagi sa pagpatawad sang ilang mga sala, kay ang Dios maluluyon kag malulo. Kung aton balikan ang istorya ni Zacarias, sa tion nga ginabusong pa lamang si Juan, nadula ang iya tingog, kag siya nangin isa ka apa. Apang sang natawo na si Juan, nagbalik ang iya tingog, kag nakahambal siya liwat. Ginpahipos sang Dios si Zacarias, apang wala niya ginbasol ang Dios, kundi iya paini gindayaw sing labi, kay paagi sini nahibalan niya ang plano sang Dios, ang plano sang kaluwasan sang iya katawhan. Amuyadto nga nagpanagna si Zacarias sa pag-abot sang Ginoo kag sa misyon ni Juan diri sa kalibutan. Tingog, isa ka elemento nga gingamit sang Dios sa pagluwas sa iya mga katawhan. Ang tingog ni Zacarias kag ni Juan nangin isa ka grasya sa aton, kay paagi sa ila tingog nabatian naton ang mensahe sang kaluwasan kag ang mga butang nga dapat naton himuon sa pag-abot sa aton manluluwas nga amo ang aton Ginoong Hesukristo. Si Juan Bautista nangintingog sang Dios sa pagpahibalo sang pag-abot ni Kristo kag sa pagpakilala sa iya sa kalibutan bilang aton manluluwas. Ikaw balautod, nangintingog ka man bala sang Dios sa pagdala sang kaluwasan? Nangintingog ka man bala sang Dios sa pagpalapnag sang iya gamhanan nga mga hinimuan? Kag nangintingog ka man bala sang Dios sa pagpakilala kay Jesus sa iban? Kabay pa nga mangintingog man kita sang Dios sa sining kalibutan. Padayon kita sa paghimo sang maayo kag magtinguha sa pagbag-o, sa pagbiya sang aton mga sala kag sa pagbalik sa gugma sang Ginoo. Amen. Madamo gid nga salamat Brother Russell sang imo sharing diri sa kahanginan. Kabay nga ang kapawa nga aton pagasaulugon karon nga gab-i magdala sa aton sang kasadya kag paghinugyaw sa pagsaulog sang Pasko. Sa liwat, madamo gid nga salamat Brother Russell. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa, hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul.
kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Kagaron sa ato sini Christmas countdown, 19 oras, 40 minutos kag 42 segundos bago maabot ang adlaw sang Pasko. Welcome na kami ng pagpalagad sa Platuntunan Bombo Reports First Edition. Pang Sabadong edisyon sa Platuntunan, petsa 24 sa bulan sang Disyembre. Ikapat kita karoon sa Sabado sa ikadusing bulan tuig 2022. Good morning, good morning, good morning, good morning. Sa ato masuk sa ato matagpalati sa ato si mga kabombo sa kabusangan sulat sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental, maululanon, mabulubugnaw, mabasa ang palibot niya sulat sa Bacolod, pinakabahan niya sa probinsya sa Negros Occidental. Siniyang gagahon. Kamusta natin mga autora, kamusta natin si mga kabombo nga agapang nagabulog tao, ato sila mga nagapamati ha. Mga kuturan at tuktok ron live sa ato sa FB kay YouTube channel mga Taga-Negros taga Bacolod, di man si Bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan nila makita ng batian at ang pagpangalagad. Sige kagawin sa iyo Platuntunan Bombo Reports First Edition. Kaupo nyo tagsadika o sinikagahon Bombo Dennis Rubican. Ang mga balita nga itong gabatamot, balita ito ni Balon. Sinikagahon mo kami ng katapusan nga daw, katapusan kagahon, katapusan nga simbang gabi. Ang ginahiwat karon sinikagahon. Aton bago kita maghiwat sang Christmas Eve Mass karon niya sa gabi. Santang dugang magiging mga balita lokal, 33 ng kaso sang kolera sa Bugos ng probinsya sa Negros Occidental. May aralas ang 3 ka mga report ka nagkalamatay. Sa mga balita natin sa palibot sa pungsod, balita national SIM card registration, sugda na sa mabot nga Disyembre 27. Samtang 73% sa mga Pilipino nagalaom kuno nga mangin malipayo ng ilas niya nga Pasko. Kag sa ato siniya balita sa luwas ang pungsod dito sa Paris, France. 3 patay, 3 pilason sa maglunta ng isa ka shooting incident. Sospetsado, arestado sa mga kapulisan. Sa muna mga balita, ngaton himay mayon na balita ng atong gawatamod siningaga po palagad sa Platuntunan Bombo Report sa First Edition. Dugay-dugay makayo takbo kita sa aton sining kubirin sa Gapon na katapusan atong kagahon. Katapusan nga simbang gabi kon katapusan nga misa di galyo. Kita kapod kita dito sa aton sining Paraiman Gapon ha sa tayo of the Holy Cross sa Parish Church ha para sining last day sa aton siniya nga Aguinaldo no to kadasig no sa do ka sulog sa aton 9 days nga misa di kayo ti subong kagano katapusan ha bago kita mag patigayon sang Christmas Eve Mass karon niya sa gabi mo kahapon problema no ang rush hour kahapon mga kabanan ang tawag naton nga hingaga pamalaklo sa aton mga kuturan diri iya sulat sa Bacolod Christmas rush problema nga aguntos mo pulo kahapon sang trapiko di sa aton nga palibot syudad no aling singaga tubtub ya sang gabi konta kasi Bombo Carlos Patrol sa Holy Cross sa aton sining misa. Puso
nagakabala ka. Hallelujah sa maayong balita. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya kag ang pagidait gikan sa Dios nga aton Amay, kagikan sa aton Ginoong Hesukristo, yarang tagihapon sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Nasanagan kag nagiyahan sa Espiritu Santo ang simbahan nga ululupod nga nagapanglakaton. Ginatawag nga mangin Synodal Church. Ginatawag kita sa pagpamati sing tingob sa Espiritu Santo nga amo ang nagapahayag kag nagabulig sa aton sa pagdaog sang aton mga pagpasulabi sa kabuhi, agud nga manginbukas kita sa pagkilala kag pagpangita sang handom sang Dios para sa tanan nga butang. Mga utod, ini nga tuig hasta sa madason nga tuig gindeklarar ni Papa Francisco nga tuig sang Sinodo, the Synodal Church. Nga ini ginatapuan sang communion, participation kag misyon sa simbahan. Ang iyang pagwa, ang iyang pagpamati, kag ang pag-abi-abi sang tanan nga mga katawhan sa Dios balik sa iya. Kag ginapahanumdom nga ang tanan ginapanagiyahan sa Dios, kag kita tanan mga munog tatap lamang sini. Gani ang simbahan nagapanawagan kag subong man si Papa Francisco ang aton nga partisipasyon ilabi na gid ang communion kag ang aton nga misyon bilang katawhan sa Dios. Gani isa sining katapusan nga adlaw sa aton nga misa sa kaagahon, tingob nga aton nga ginapangamuyo sa bilog nga kalibutan nga ang simbahan manginisa kag ang mga katawhan sa Dios mangin misyonero sa pagpalapnag sang pulong sang kaluwasan. Gani agon nga mangin himpit ang aton nga paghalad bilang isa ka panimalay sang Dios. Aton anay subong kilalahon kag hinulsulan ang aton nga mga sala, ilabi na gid ang aton nga mga sala sa pagpatumbaya. Nagakonpisar ako sa Dios nga makagahom sang tanan kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat kag sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angheles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ako ninyo sa aton Ginoong Dios. Kabay nga malooy unta sa aton ang Dios nga makagahom sang tanan, kag sa ubos na mapatawad ang aton nga mga sala. Tuytoyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen.
Ginoo, maloy ka. Kristo, maloy ka. Kristo, maloy ka. Ginoo, maloy ka. Ginoo, maloy ka. Gloria in excelsis Deo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitaasan. Kag sa duta paghidait, kag sa duta paghidait sa mga taong may mahayong kabubuton. Ginadayaw ka namon, ginapanginbulan ka namon, ginasimba ka namon, ginahimaya ka namon, ginapasalamatan ka namon. Sang dako mo nga kahimayaan, o Ginoong Diyos, Hari sang langit, Diyos amay nga makagagaumsang tanan. Ginoong Hesu Kristo, bugtong nga anak. Ginoong Diyos, Kordero sang Diyos, anak sang amay. Sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitaasan. Salasang kalibutan, maluoy ka sa amon. Ikaw nagawalasan mga salasang pagampo. Matuna ang
Pangamuyo kita, O Ginoong Isus, magkari ka gilayon kag indi ka na magdugay. Ginatogya namon nangamon kaugalingon sa imo gugma. Pabakura kami sa imo nga pag-abot kag bugana nga kabuhi. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari upod sa may sa kaisan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Si David ang nagplano sa pagpatindog sang templo sang Dios, pero wala ini gipahanugutan sang Dios. Sa baylo sini, ginhimo niya ang panimalay ni David nga manginduog sang pagdihon sang plano sang Dios sa pagluwas sa katawhan. Ang pagbasa gikan sa ikaduha nga libro ni Samuel. Karon malig-on na ang panggahom ni David sa iya ginharian, kag ang Ginoo nag-apin sa iya sa tanan niya nga mga kaaway. Dayon ang hari nagsiling kay Natan nga propeta, Tanawa, ako iya nagpuyo sa palasyo nga nahimo sa kahoy nga sedro, pero ang kaban sang kasugtanan sang Dios yara lang sa tolda. Si Natan nagsabat, himuang ang tanan nga luyag mo kay ang Ginoo nagaupod sa imo. Pero sa sadto nga gabi, ang Ginoo nagsiling kay Natan, lakat ka kag singgana ang akon alagad nga si David, nga ako nagasiling sa iya. Indi ikaw ang magapatindog sang isa ka templo nga akon pagapuy-an. Halin sa pagkamanugbantay sa mga karnero sa latagon, ginpili ko ikaw nga mangin pangulo sang akon mga tawo nga Israel. Ginopdan ko ikaw bisan din ikaw magkadto, kag ginlutos ko ang tanan mo nga mga kaaway sa atubangan mo. Himuon ko ikaw nga gamhanan, subong kagamhanan sa labing gamhanan nga mga pangulo sang duta. Magapili ako sang isa ka duog para sa akon mga tawo nga Israel, kag paistaron ko sila dito sa diin magapuyo sila nga indi nagid pagtublagon. Sugod sang ila pagsulod sa sini nga duta, ginsalakay sila sang mapintas nga mga tawo, pero indi na ini matabo liwat. Nagasaad ako nga apinan ko kamo nga indi maano, batok sa tanan ninyo nga mga kaaway, kaghatagan ko ikaw sing mga kaliwat. Kung mapatay ka kag ilubong upod sa imo mga katigulangan, himuon ko ang isa sang imo mga kaliwat nga hari, kag paligunon ko ang iya ginharian. Ako mangin iya amay, kag siya mangin akon anak. Indi ka mawad-an sa mga kaliwat, kag himuon ko ang imo ginharian nga mangin walay katapusan. Ang imo harianon nga pagahom, wala sing katapusan. Ang pulong sang Dios. Kaamba ako sa gihapon, O Ginoo, naanoon sang imo mapinadayonon nga gugma. Magaamba ako sa gihapon, O Ginoo, naanoon sang imo mapinadayonon nga gugma. O Ginoo, magakanta ko sa gihapon, naanoon sang imo mapinadayonon nga gugma. Sa tanan nga tiyon,
ibantala ko ang imo katutom. Nakahibalo ako nga ang imo gugma magapadayon sa walay katapusan. Ang imo katutom wala sing katapusan, subong sang langit. Magaamba ako sa gihapon, o Ginoo, nahanungod sang imo mapinadayonon nga gugma. Nagsiling ka, nagimo ako sing kasugtanan sa tawo nga akon ginpili. Nagsaad ako sa akon alagad nga si David. Ang isa sa nimo kaliwat, manginhari sa wala sing katubtuban. Tipigan ko ang imo ginharian sa wala sing katapusan. Magaamba ako sa gihapon, o Ginoo, nahanungod sang imo mapinadayonon nga gugma. Magasiling siya sa akon, ikaw ang ako na may kag-akon Dios. Ikaw ang akon mga ngapin kag manluluwas. Pagkatumanon ko sa gihapon, ang akon saad sa iya, kag ang akon kasugtanan sa iya magapadayon sa walay katapusan. Magaamba ako sa gihapon, o Ginoo, nahanungod sang imo mapinadayonon nga gugma. Magaamba ako sa gihapon, o Ginoo, nahanungod sang imo mapinadayonon nga gugma. Kapugwason nga masanag kakadlaw sang katarungan, karika kag pasanagi ang mga nagapuyo sa kadudulman. Ang Ginoo yara sa inyo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Sadto nga panahon, si Zacarias nga amay ni Juan
napunan sang Espiritu Santo kag nagtagna sang masunod. Dayaon ka Ginoo ang Dios sang Israel, kay iya ginduaw kag gintubos ang iya nga mga tao. Ginbangon niya ang isa kagamahanan nga manluluwas para sa aton, ang isa nga kaliwat ni David nga iya alagad. Amo ini ang iya nga ginsiling sang una paagi sa balaan nga mga propeta. Nagsaad siya sa pagluwas sa aton gikan sa aton nga mga kaaway, kag sa gahom sang tanan nga nagadumot sa aton. Nagsiling siya nga kaluoyan niya ang aton nga mga ginikanan, kag dumdumo niya ang iya balaan nga mga kasugtanan. Nagsaad siya sa aton amay nga si Abraham, kag nagsumpa nga luwason niya kita sa aton nga mga kaaway. Tugutan kita sa pag-alagad sa iya nga walay kahadlok, nga mangin balaan kag matarong sa iya atubangan sa tanan nga mga inadlaw sang aton kabuhi. Ikaw, anak ko, pagatawgon ka nga propeta sang labing makagagahom nga Dios. Magauna ka sa Ginoo sa pag-aman sang iya dalanon sa pagsugid sa iya nga mga tao, nga naluwas sila paagi sa pagpatawad sang ila nga mga sala. Kaya ang aton Dios maluluyon kag malulo. Pabutlakon niya ang adlaw sang kaluwasan sa aton, kag pabalikon niya inigikan sa langit sa tanan, nga nagapuyo sa madulom nga landong sang kamatayon, sa pagtuytoy sa aton nga mga tikang sa dalanon sang paghidait. Ang Ebanghelyo sang aton Ginoo. Dayaon ka, Ginoong Jesucristo. Aton na nutaran nga samtang nagahilapit sadto ang bulan sang Disyembre, madamo sa matawag naton nga mga street beggars, madamo sa mga nagapakilimos, mga badyaw, mga ordinaryo nga mga tao kag mga tigulang nga nagapungko sa baldosa, kag iban pagid nga duog nga sa diin ginalabayan sa mga tao. Diri makita naton labing hinigugma nga mga kauturan. Hindi lamang ini makita naton local phenomenon, kung ordinaryo nga talan-awon nga makita naton diri sa aton sa Pilipinas. Rather, ini nga mga talan-awon kag ini nga mga hitabo makita sa bilog nga kalibutan. For some reason, sa madamo nga mga rason, sa sining panahon, people turn more generous during Christmas. Nga halos ang mga tao subong bangod kay Paskwa, mga maalwan, nagapanghatag, naga-exchange gift, naga-Christmas party, naga-reunion, grand reunion sa mga estudyantes, kag iban pagid labing hinigugma nga mga kauturan. It is true that the desire to share, to bring joy to others, especially para sa mga imol kag matawag naton less fortunate, mysteriously awakened. I wonder why. Natingala ako. Nga bangod kay ginapatihan nga Christmas is celebrating the tender compassion of our God.
nga ang Pasko amo ang pagpahayag sang aton Ginoo sang iya tuman nga kaayo kag kaluoy para sa aton ang tanan. Amo gani subong as we celebrate the last day of our simbang gabi, mas madamo kamo subong sang sa first day sang aton misa di aginaldo. Kag subong makita naton kumpak ang tanan nga mga pulungkuan. No doubt, waay si kahadlok nga malatnan kamo sang bisan anong nga COVID. Back to normal. Brace to brace kita. Kag ginaragway ko ini sa inyo. Palangga namon nga tagpalamati kay nagasimba subong sa inyo nga Facebook. Ang laragway namon diri sa Triumph of the Holy Cross. Sa pihak sa malain nga panahon, sa piyak sang ulan kag tugnaw apang gutok ang simbahan, kag nagatilindog sa gwa kag sa sulod, sa piyak sini tanan. Ayhan, bangod kay katapusan nga adlaw sang piyesta. I pray, nagapangamuyo ko that we make our own beautiful hymn, nga maghimo kita sang aton matahom nga ambahanon katulad sang ambahanon ni Zacarias sa aton santos nga ebanghelyo nga ginatawag Benedictus. Ano ini siya? The Canticle of Zechariah. Sa aton labing hinigugma kag sa iya amo ini ang iya ambahanon sang pagdayaw sa aton Ginoo ba. Kag diri sini ma-experiensyahan naton ang tinaga nga ginhambal kagabi, God is gracious. Nga ang Dios maayo gid nga nakita naton ang fulfillment sang kaluwasan nga sa diin ginpromesa sadto sang aton Ginoo for all humanity, sa tanan nga katawhan. The gift of John the Baptist, ang regalo sang Ginoo sa kay Zacarias kag suman kay Elizabeth nga sa diin ginaselebrar naton ini. This day is the day sa diin ang channel sang grasya sang aton Ginoo kag kaluoy sa tanan nga katawhan to proclaim the celebration sang Davidic Messiah nga ginasiling the dawn from on high. Ang pagbanag-banag sang kaagahon. Kag masiling nakon, even though how long is the night, bisan ano kalawig sang kagabihon, no one can stop the dawn. Bisan ano kalawig sang kagabihon, waay sing makaupang kag makapugong sa pagbanagbanag sang adlaw. Ang adlaw nga sa diin aton nga ginapaabot sa malawig nga mga inuras sa kadulom sang kagabihon, nga magabutlak siya, maghatag sang kasanag sa aton tanan, kag labing hinigugma nga mga kauturan ginsiling ni Zacarias. Ini nga kasanag will guide us into the way of peace. Nga ini nga kapawa magadala sa aton nga pagpanglakaton padulong sa pagkidait. Ini tanan matigayon labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo because of the tender compassion of God sang iya nga kaayo sa aton tanan kag subong man sa tagsa naton kakabuhi. Ini nga kaluoy sang aton Ginoo labing hinigugma nga mga kauturan amo ang katumanan nga karon nga gabi sindian na naton ang ikalima nga kandila nga ginpreparar naton sa Advent treat. Sa tunga sang apat ka kandila nga ginsindian naton sa apat man ka semana, nagtindog ang puti nga kandila sa tunga. Nga karon sa gabi, pagbutang sang aton Mesiyas ang manluluwas sa sinang simple nga bilin, ang bilin sang mga kubos. Sindian man ang ginsiling nakon kag ina, the tender compassion of God,
the light of God, the light of the world, inang puti nga kandila, nga siling nakon, even how long is the night, no one can stop the dawn. Bisan anuman ang ma-experience naton sa aton pangabuhi, palaligban, masakit, o kung ano man dira nga mga pagtilaw sa aton kabuhi, sa tunga naton tanan, yara ina nga kandila sang kapawa, the candle of Christmas, which is Jesus Christ Himself. And then, sa sina mapamalandungan naton, sa sinang isa man kamatahom nga ambahanon, nga kung kisa daw hindi ko magpating nagasiling, at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Ayan, hanggang kanta mo lang na, kahit hindi Pasko ay magbigayan. Kung matabo na ina labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, amo na ina ang kapupunan sang tender compassion of God nga ato na ipangabuhi ang pulong nga nangin tao. Kag ina amo ang aton Ginoong Hesukristo. The Canticle of Zechariah nga ginsiling ko sa inyo kag ina labing hinigugma nga mga kauturan, sa Latin ang Benedictus nga ginasiling blessed, bulahan. Bulahan ka bala? Si Maria gintawag nga bulahan sa piyak sang iya nga pagkakubos, apang nangin balaan man siya, bangod sang iya nga pagkamatinumanon sa aton Ginoo. It is a song of thanksgiving, ang bahanon man sang pagpasalamat sa aton Ginoo, because God has been faithful. Ang Dios tampad sa iya nga promesa nga sa diin iya ipadala ang iya bugtong nga anak sa kalibutan to redeem us, agod luwason kita sa kamatayon. Si Zacarias nagkalipay labing hinigugma nga mga kauturan bangod sang iya anak nga si Juan, nga amo ang magapreparar to prepare the way of the coming of the Messiah. Kag si Juan ang nag-introduce nga nagsiling, hindi ako takos sa paghubad sang iya sandalyas, magakarisya sa pagbindisyon kag sa pagluwas sa atong tanan. Sa sini labing hinigugma nga mga kauturan, who are the blessed? Sino sa aton palibot ang mga balaan subong? Sino sa aton ang matuod-tuod nga mga balaan nga matawag naton holy before the eyes of God? Holy o kun balaan sa pananaw sa mga tao. Ang iban sa aton, nagapakita kita pirmi adlaw-adlaw sa simbahan, nagaoyat rosarito, puno ang bag sang nobina, kag pagkatapos kung ano para dira nga para panilya, ang ara dira sa ilang suludlan. Pero matawag bala ninyo sila nga holy? Matawag bala ninyo sila nga balaan kay makita ninyo sila pirmi sa simbahan? I doubt. Iban sa aton, huo, makabaton sang grasya sa simbahan, sa tanan nga sakramento aton nga mabaton, hanggang sa simbahan lang. Pero pagwa naton, bisan ara pa sa pertahan, nakita na naton ang sala sang iban. Nagalakat pa lang kita pauli sa aton balay, pag-abot sa aton nga hagdanan, ginabuyayaw na naton ang aton nga mga kabulig kag sulugoon. Nakabaton ka mo 1 point, kay nagsimba ka mo sang grasya, pag-abot ninyo sa inyo balay, bangod sang inyo malain nga mga tinaga, 1 minus 1 equals 0. Waay man gyapon. Ti balaan balaina labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Sang iya nga pagpadala sa iya bugto nga anak sa kalibutan, ginpadala niya ini. Agud nga aton mabatyagan ang matuod-tuod nga paghigugma. Kag diri sini labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Ang pagkatao sa iya bugto nga anak has fulfilled the promise
that Christmas celebrates God's love and forgiveness to all mankind. Ang iya nga paghatag sa iya kaugalingon, sa iya nga pagpalangga sa aton tanan, kag pagpatawad sang tanan naton nga mga sala. Labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, ang aton Ginoo kang aton kabuhi, paagi sining santos nga ebanghelyo, ang aton Ginoo paagi sa kay Zacarias sa iya nga pagpasalamat, ginpamatian siya sa Dios. Ang iya pangamuyo. What is pangamuyo? What is prayer? Prayer is talking to God. Prayer is listening to God. And prayer is communicating to God. Ang pangamuyo nga ginsabat sang aton Ginoo, ang tanan-tanan nga mga tao sumugod pa sang nagligad nga mga ebanghelyo nga nangin maayo ang Ginoo para sa aton tanan, labing hinigugma nga mga kauturan. Inaman ang ginahandom naton subong. Ano ang aton ginapangayo sa Ginoo sa sining panahon sang Pasko? Subong 2022. Ano ang ginapaabot naton labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo? Nga nagapulaw kamo. Nga ginapilit nyo lang ang inyong nga mga mata. Kagatulad sa nasiling ko kagapon, nagaatubang sa akon subong ang iban, pero nagapiyong ang mata. Yes, kitaon ka mo ditanan, no? So labing inigugma nga mga kauturan kay Kristo, amo ini ang sitwasyon sang kalibutan. Amo ini ang sitwasyon naton tanan. May mga tinion nga sa pihak sang aton palaligban, sa pihak sang aton nga mga kasubo, sa pihak sang tanan naton nga mga pagtilaw sa aton kabuhi, ginapiyong nagidlamang naton ang aton nga mga mata. Hindi naton luyag nga makita ang kalainan sa sining kalibutan. Apang sa piyak sinatanan nagatulo ang aton luha, bisan pa nga nagapirot ang aton nga mga mata. A sign sang aton sa gihapon nga pagsalig sa Ginoo, sang gintawag ko na sa inyo kag ina, didong unhay, ang kaagahon nga magasubang, kag ang kapawa nga magaiwag sa aton tanan. So labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, amo ini nga ginsiling ko kag ina, nga masyado kita kaalwan kun Paskwa. Nga madamo sang naga pamasyar sa aton nga mga balay sa sining panahon sang Paskwa. Sang pagmisa nakon sa Estom 2, ang akon nga panguna-una kag sermon nagdivet sa gagmay nga mga kabataan nga nagapangdaigon sa balay sa tupad gid sang ginamisahan. Adjusta pagkatapos nila kanta, may sugpon pa nga siling, thank you ang babagit ninyo, thank you. Okay, salamat bisan bagit kamo. Yes. You see, ini ay ekspresyon sa mga kabataan. Ekspresyon sang aton nga kadalok sa sining kalibutan. Ekspresyon sang aton nga pagkamayayahon sa kinanglanon sa iban. Sa piyak sining season of Christmas. Nga sa diin aton man nga ginapamalandungan. This time also must be the time of love and forgiveness. Nga sa diin sa piyak sang kapaslawan nga sa diin aton maangkon adlaw-adlaw sa gihapon, labing hinigugma nga mga kauturan, nagasalig kita nga ang Dios kaupod naton. Hindi kita maguntat sa pagsimba, hindi kita maguntat sa pagpamalandong katulad sining matahong nga tradisyon nga aton nga nahimo. Hindi lang kita permi magrason nga masako kita sa aton nga pagpangabuhi. Waay na kita sang tinion sa aton Ginoo. Katahong nga senaryo sa aton kabuhi. Sa nasiling ko na kag-ina, sa pihak sinitanan, mabatian naton sa gihapon,
ining matahong nga mga huni sa mga kapispisan sa aton palibot subong. Why? Nga mo inang ilang nga huni. Kag nga sa piyak sinitanan, may kagayunan pa sila gihapon sa paglupad. Siling ni St. Francis of Assisi, I want to be free like these birds. Luyag ako nga mangin hilway katulad sini nga mga pispis nga malipayon. Sa pihak nga waay man sila gani sa pangabuhian, waay man sila sang puluyan, apang mabuhi kag makakaon man sila sa gihapon. Ini ang mensahe nakon sa inyo sa sining katapusan nga adlaw sang aton misa di Aguinaldo. At magmula ngayon, kahit hindi Pasko, ay magbigayan. Amen. Timotoo ako sa Dios Amay nga makagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Kristo, iya anak nga bugtong aton Ginoo, kinpanamkon sa lalang sing Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugo ni Ponso Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo ka adlaw nagbanhaw siya kariliwat sa mga minatay. Umayab sa mga langit kag naglingkod sa tuo sang Dios Amay nga makagahom sang tanan. Gikan didto magakaripa siya liwat sa paghukom sa mga buhi kag sang mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaopdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Sa aton nga pagtakop sining adlaw sa mga misa di Aguinaldo, kita magdangop sa aton maluluyon nga Amay, agod nga padayon naton makilala ang pagkari ni Kristo sa aton kabuhi sa adlaw nga tanan. Gani magsabat kita, pasanagi ang amon panghuna-huna o Ginoo. Pasanagi ang amon panghuna-huna o Ginoo. Para sa simbahan, kabay nga ang kabuhi isang tananiya nga mga alagad, ang aton Santo Papa nga si Francisco, ang aton obispo nga si Patricio, kagang tanan nga kaparian, magapadayon sa gihapon sa buluhaton sa pagkaluoy kag pagbag-o, mga muyo kita. Pasanagi ang amon panghuna-huna o Ginoo. Para sa tanan nga mga lideres sang kalibutan, ilabi na sa aton pungsod, nga sila magpasulabi sa mga programa kag proyekto nga wala nagahalit sa kabuhi kag sa dunang manggad sang kalibutan, mga muyo kita. Pasanagi ang amon panghuna-huna o Ginoo. Para sa aton mga panimalay kag katilingban, magmalig-on sa gihapon, agod maglakat kita sa mga dalanon sa pagpangamuyo, pagkalawat kag pagpakiguli, mga muyo kita. Pasanagi ang amon panghuna-huna o Ginoo. Para sa aton tanan nga yari diri, nga nagasaulog sining katapusan nga adlaw sang misa di Aguinaldo, kabay nga magmalig-on ang aton pagtuo, paglaom kag paghigugma, dira sa aton pagsakripisyo, agod magdayaw kang magpasalamat kita sa Dios sa tanan nga adlaw, mga muyo kita. Pasanagi ang amon panghuna-huna o Ginoo. Para sa aton mga utod nga nagtaliwan, agod madangat na nila ang kalipay kag paghidait nga dayon sa langit, mga muyo kita. Pasanagi ang amon panghuna-huna o Ginoo. Para sa inyo tanan nga nagasimba diri sa Triumph of the Holy Cross, sa mga nagasimba sa mga kabukiran, sa mga kabakuluran, sa mga asyenda, kag subuman sa baybayon, paagi sa aton sa Bumbo Radio. O Ginoo, bendisyoni ang amon nga mga kauturan nga hindi makapalapit sa simbahan, ilabi na gid ang mga kubos, kag paagi lamang sini nagasimba sa kahanginan, ihatag sa ila ang kusog sang Ebanghelyo, agod magpadayon sila sa gihapon sa pag-atubang sang tanan nga mga pagtilaw kag kaimulon sa ila pangabuhi, mga muyo kita. Pasanagi ang amon panghuna-huna o Ginoo.
para sa gihapon sa tanan naton nga mga kauturan nga mga Filipino kag Pilipina sagwa sang pungsod bisan diin nga bahin sa kalibutan. O Ginoo, hilwaya sila sa mga katalagman kag sa mga Pilipino kag Pilipina nga magapauli diri sa Pilipinas. O Ginoo, hilwaya sila sa mga katalagman kag paabuta sa ila ang malipayon nga pag-ubdanay sa ila panimalay. Mga muyo kita. Pasanagi ang amon panghuna-huna, O Ginoo. Sa tanan nga mga senior citizens, tanan nga mga nagamalasakit, tanan nga bedridden nga nagasimba sa aton subong, sa mga pasyente sa ospital, subong man ginaampo ko, O Ginoo, tagai pagid sing kusog ang mga doctors, ilabi na gid ang mga doctors nga maluluyon, nga way nagapanukot sa pasyente nga mga imol, sa mga nurses nga amo ang suod nga abyan sa mga pasyente, sa pihak sang ila nga pagpulaw bugtaw, O Ginoo, padyai sila sang ila nga mga pag-atipan sa mga masakiton. Upod ang tanan nga mga pharmacist kag tanan nga mga nagabaligya sang bulong sa butika, tidyo padyai man sila, O Ginoo, sa ilang pagpangabudlay para sa ikaayong lawas. Mga muyo kita. Pasanagi ang amon panghuna-huna, O Ginoo. Sa katapusan para sa aton tanan nga yari diri, upod ang inyo nga mga panimalay, kabay pa sa gihapon, O Ginoo, nga ilikaw mo kami sa mga katalaga, mga masakit kag balatian, kag subong man sa tanan nga katalagman. Mga muyo kita. Pasanagi ang amon panghuna-huna, O Ginoo. O mahigog maunamon nga amay, kabay nga imo pamatian ang amon nga mga pagampo paagay kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Palihog magpungko para sa paghalad.
Pangamuyo kamo mga utod, agod ang akon kag ang inyo sakripisyo, mahamutan unta sang Dios amay nga makagahom sang tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kahimayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. Mangamuyo kita. O Ginoo, batunay ning may gugmaon nga mga dulot, ngamon ginahalad sa imo. Agod nga sa amon nga pagpakigambit sini, mahilway kami gikan sa sala. Matinloan ang amon nga mga tagipuson para sa imayaon nga pagabot sang imo anak. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takos kagangay gid, igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo, o Ginoo santos nga may pagi sa imo pinalangga nga anak nga si Jesucristo. Siya mo ang pulong nga pagi sa iya imo gintugang tanan nga mga abutan. Siyang manluluwas nga imo ginpadala, ginpanamkon sa gahom sang Espiritu Santo, kag nataw sa mahal nga Birhen Maria, sa pagtubo sa amon. Nagdupas siya sang iya nga mga kamot sa paganto sa krus, sa pagdaog sang kamatayon kag sa pagkabanhaw sa sininga paagi. Iya gintuman ang imong kabubuton, kag iya ginpatigayon para sa imo ang isa ka banwang pinili. Gani upod sa mga angheles kag mga arkanheles, upod sa mga tronos kag mga dominasyones, kag upod sa mga angheles sa kalangitan, nagakanta kami sing malipayon nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod o Ginoo, tuburan sang tanan nga pagpakasantos. Ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos sini nga mga dulot, agod mahimo ini para sa amon, nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton,
Iya nga ginkuha kagin pamihak-pihak ang tinapay samtang nagpasalamat siya. Iya ini ginpanghatag sa iya nga mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon kamo sini. Kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis. Nagpasalamat siya liwat. Iya ini nga kalis ginpalibot sa iya nga mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag mag-inom kamo sini. Kay ini amo ang kalis sang akon dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himua ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang aton pagtuo. Gani, o amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay kapag abanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pag-atubang kag pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiloy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bug-os nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa si Francisco, sa amon Obispo si Patricio, kay Obispo Emeritus Vicente Navarra, subong man sa tanan nga mga kaparian. O Ginoo, amon nga ginapasalamatan ang tanan mga bugay kakaayo sa amon tanan. Sa pihak sa malain nga panahon, sa gihapon gintipon nimo kami doble sa madamo nga katawhan nga nagapaabot sang amon nga Pasko para sa imo. Ano ini? Maayong lawas. O Ginoo, bendisyon ni kami nga tanan nga yari diri imo gintipon kag ang tanan nga mga pumuluyo bisan diin sa sining panahon sang Pasko. O Ginoo, ginaupod ko man sa pagpasalamat ang tanan nga mga panimalay nga mga offerers nga naghatag sang ilang mga offerings para sa pagpanghatag man sa mga pigado, hindi sa pulong kundi sa buhat nga ilang agin pahayag paagi sini. Bendisyon ni sila nga tanan o Ginoo kag ihatag pagid ang 100-fold blessings sa ilang nga kaalwan. Kaluoy man kami nga yari diri karon nagatambong. Upod man nga akon ginadumdum karon ang death anniversary ni Monsignor Manggon karon nga adlaw. Upod sang tanan nga nagkalamatay sa imo nga pagkaabian. Upod sa mahal nga Birhen Maria, sa kay San Jose, sa kay San Sebastian, kag sang tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo pinalangga nga anak nga si Hesukristo. Paagi sa iya, kagupod sa iya, kagdira sa iya, ginahatag sa imo Dios sa may nga makagagahong,
sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Si medako nga pagpasalamat sa Amay sa iya nga pagpadala sa iya bugto nga anak sa kalibutan agud luwason kita nga tanan. Tawgon naton siya paagi sa pagkanta sa matahom nga pangamuyo nga gintudlo ni Kristo sa aton tanan, ang Amay namon. Amay namon ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit, hatagan mo kami niyan, singkan unamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaot. Luwason mo kami, O Ginoo, sa tanan nga mga kalautan. Hatagi kami sang pagidait sa amon nga mga inadlaw. Buligi kami, agod nga maluwas kami gihapon sa sala. Paligo na kami sa tanan namon nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik liwat si Jesucristo nga amon manduluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw ang nagsiling sa imo nga mga apostoles, ang pagidait ginabilin ko sa inyo. Ang akon pagidait ginahatag ko sa inyo nga tanan. Indi pagtamda ang amon nga mga sala, kundi ang pagtuo sa imo bug-os nga simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, katagi siya sa pagidait kag paghiliusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Ang pagidait sang Ginoo yara unta gihapon sa inyo nga tanan. Kag yara man sa imo. Maghatagay kita sang tanda sang paghidait. Paghidait sa inyo tanan. Happy birthday sa mga celebrators kag advance. Happy Christmas sa inyo nga tanan.
Yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita nga tanan nga ginadapit sa bangkete sang aton Ginoo. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang init lang lamang isa ka pulong kag mag-aayong akon kalag. Ang Kristo. Amen. pagbungat sang akon pagtuo sa imo. Kaysa madulong nga dalan sang akon kasalanan, ikaw ang nalipatan kag ako naligdan.
Ipakita sa akon ang maton nga biton, agon nga makagiya sa akon pagpanglakaton. Kasalangon sa kanan nga imong ginatulungan, makaambit na ako sa imong pagkakulangan. Utugutin ako na magtuwag sa iyo, kahuman sa mga pastores ng mga kardero. Kasalangon sa kanan nga imong ginatulungan, makaambit man ako sa imong pagkakulangan. Utugutin ako na magtuwag sa iyo, kahuman sa mga pastores ng mga kardero. Sa siningabahin ang akon nga pagpasalamat sa tanan, no? Sa sulod sang siyam ka adlaw, natapos naton ang aton nga misa sa kaagahon. Salamat sa tanan nga mga sponsors kag family sa ang aton nga Novena Masses kag subungan sa tanan nga offerers. Sa 26 ang ang pagpamutos sa nga aton nga mga ipanghatag sa mga pigado naton. Almost makatipon kita sa subong mga sobra na 20 kasako nga bugas. So dalawat pagid ko another 10 pulo pagid kasako, no? Ang ang inyong tag-kilo-kilo nga mga bugas nakatipon ako sang 3 kasako, no? Ginpangtipon ang tanan nga mga offerings, no? Kag salamat gid sa mga panimalay nga hindi man magpakilala pero naghatag sa gift giving. Pasalamat man ko sa piyak sang kabudlayan. Kag salamat gali sa tanan nga mga kapilyan, sila binagid ang nagiho sa pag-organize ang offerings. Most especially nagapasalamat ko sa mga taga Villamar. Nanay Beck, palakpakan natin ang taga Villamar. Hindi mahapos sa mga taga Villamar at ito sa punta-punta git. Pero sila ang madamo nga subong sa nanotaran ko nga nagsilimba sa mga area nga mas malapit kag nag-offer karon adlaw upod ang kamilot ang pamilya. So Nanay Vic kag sa updanan ninyo sa Villamar, imagine hindi sila kaagi diri sa piyak kinaguba madang taytay. Libot gid sila tupakadto sa may home site kag makadto diri. Sa piyak sinatanan pero gintinguan ginila nga makasimba diri adlaw-adlaw sa piyak sa mga kabudlayan para sina, no? So karon sa gabi ang aton nga misa alas 8 ang Thanksgiving Mass naton kag sang pagkatao sa aton Ginoo. Din buwas kay Domingo regular ang aton nga misa alas 7, may ara man sa silin alas 6, alas 7 diri ang alas 9 kag pagkatapos ang misa ang bunyag ilayon mas baptisom, no? Last call para sa tanan nga mga bulonyagan sa mga ginikanan kadto na kamo diri nga daan subong gid nga adlaw last day agud nga makapalista way na buwas listahanay, no? Kay masyado na kasako agud nga makapreparar ang tanan agud nga makabunyag na kita gilayon waay ulo special. There is no such thing as special baptism. There is no such thing as special nga kasal. Wala, pareho na tanan. Ang special nga bunyag amo ang mass bunyag tanan nga kay pagkatapos bunyag ang Kristiyano mabalik na sa iya kaugalingon nga katilingban sa community, no? Pero ang iban niya mapa-special lang kami Father kay kagutok dason kabaho sang iban. Diyos ko naman, hindi na mo sa pagka-Kristiyano. Ang special nga bunyag community baptism because we are living in the community nga special ina
kay ginamultahan kamo nga nagagwa kamo sa schedule, no? So palihog way base buwas may makadto di karon pa special lang kami Father iya alas 12 lang kami ati kadto lang kamo sa katedral, no? Kay hindi lang kamo ang aton serbisyohan kundi ang tanan. So join bilog nga pamilya kag Subuan community, no? Sige, salamat gid. Mangamuyo kita sa katapusan. O Dios nga amon amay, pagkatapos nga amon nabaton si Kristo sa tinapay kag bino sa sakramento sang pagkalawat, bendisyonay kami tanan nga yari diri gintipo nimo sa pihak sang malain nga panahon sang ulan, sang katugnaw kag sang tanan nga balatyagon apang mas madamo ang nagsimba karon sang nagliligad nga mga inadlaw. Gani o Ginoo, kabay pa nga bendisyonan mo kami nga tanan, ipahilayo mo kami sa mga katalagman kag makahalalit nga balatian. Gani sa inyo nga pagpauli, kabay pa ang Ginoo, magabendisyon sa inyo nga pagpanglakaton, makaabot kamo sa inyo panimalay, kag bendisyonan man ang tanan nga membro sang aton panimalay nga hindi naton kaupod, upod ang nagatrabaho sa gwa sang pungsod, sa aton nga mga nagatrabaho sa ikaayong lawas, sa mga ospital, sa city health, kag ang tanan-tanan nga nagaserbisyo sa mga masakiton. Pinapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kag bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidait, tapos na ang santos nga misa. Salamat sa Diyos. Malipayon nga Pasko sa inyo nga tanan, advance. Sige, mayong aga sa tanan. Makabinanabataan nyo ang ato sining live nga pagdalas ninyo sa katapusan nga adlaw, no? Katapusan nga kagahon or katapusan nga simbang gabi ng Misa de Gallo Aguinaldo. Sining adlaw sa Sabado, Petsa 24 kita makabinan. Sige, apor po natin si Very Reverend Father Francisco Perez, no? Sa Triumph of the Holy Cross Parish Church makabinan. No? Kita balikan ta si Bumukarla, no? Kuanta si dugang pahayag, dugang mensahe para sining adlaw yan, no, sa aton sini Aguinaldo, no, simbang gabi or Misa de Gallo makabinan kay buwas karon sa gabi sa aton nga countdown na pila na lang ka inuras ang nabili na sinaton ti maabot na ang adlaw sa Pasko, no, adlaw sa pagkatao sa manami nga mensahe para sa aton simbakaturan, para sa aton sining matumulo siniyang pagsulod, no, pag-abot sa bulan niya sang o pag-abot sa adlaw sa Pasko, no, Disyembre 25 kadasig lang sa mga sanao lang kita nagsugod sa aton unang Aguinaldo, unang misa sa kagahon puti subong adlaw tapos na ang aton sinisyam kay kagahon, no, sa mga nag-sacrifice upod diri sa Bombo Radio Bacolod, tutok sa aton sining pagdalas niyo live sa aton sining Aguinaldo kon Misa de Gallo. Salamat man, no, sa mga utod naton, di mo sila nga bahin sa Pilipinas, di mo sa bahin sa probinsya sa Bacolod, kaya mo ang nagapon sa tuntag sa kakagahon sa aton siniyang simbang gabi diri sa Bombo Radio Bacolod sa aton FB kag sa YouTube channel. Tamalagan ta si Bombo Carla sa dugang pagigimisahe. Bombo Carla, come back. Yes, Bombo Dennis live kita diri subong sa Triumph of the Holy Cross Parish Church. Kagupod na naton diri subong si Very Reverend Father Francisco Perez Bombo Dennis. So ikasyam na ni nga adlaw, last day na sa Misa de Gallo Bombo Dennis. Sorry si Father. Father, good morning. Mayong aga gid sa aton pamilya sa Bombo Dennis sa tanan nga yara dira pangindulahan gid sa aton nga tanan. So katapusan ng adlaw sa aton nga Misa de Aguinaldo,
kag masyado gid ka successful sinitanan. Kag akon gid ang parokya si Father Paing, no? Ako kami tanan nagapasalamat gid sa Bumbo Radio, sa staff kay Bumbo Divine, sa tanan-tanan gid, no, nga sa diin natigayon ang aton live. Kadamo gid sa nakabenepisyo, kadamo gid hindi lamang diri sa Bacolod, sa sur nga bahin sa Negros, kag sa tanan gid sa palibot sini sa Western Visayas nga sa diin nag-pick up sang aton nga misa diri, kag kadako gid sang benepisyo nga ginhatag sa aton. Grasya halin sa Bumbo kag sa aton Ginoo. Gani sa gihapon ang akon nga panawagan subong sa katapusan nga adlaw sang aton nga misa. Hindi lang ini katapusan nga adlaw, kundi nga at least sa misa lang iya sang Bumbo. Nga siling nakon bala kag ina ang kanta nga kahit hindi Pasko ay magbigayan, no? Tani ma-practice naton ina sang maayo. Isagid ka matahom bala nga example nga ako na eksperyensyahan subong kadamo gid sa natipon nakon nga bugas sa pihak sang jutay-jutay. Akon man lang sila gininbitar nga tagsa ka mo katigang, buhinan nyo ang inyo tinigang 2 o 5 ka kutsara, tipunon, kag ihalad para sa mga way pagkaon, ay kasadya gid kadamo gid kag madinalagkon gid katama nga project. So amo ina nga sa sining Paskwa, way nakita sang mahatag pangabisan ano. Yes, kadamo gid sang ginagutom. Damo sa bugkos nga kalibutan sa ginagutom, ayhan hindi nakon ini masulbar. Pero ang akon niya, ang atong nga ginahimo subong, kay hindi man naton ini masulbar ang gutom sa kalibutan, at least makakaon sila bisan subong lang nga adlaw nga naghalin man sa iban kag sa ila kaalwan. Amoy na nga ginapaabot naton. Bao thank you very much gid sa aton sa Bumbo kag sa tanan nga staff nga sa diin natigayon ini tanan kag nakaabot sa igdulungog sang tanan nga mga katawhan sang Dios sa palibot, hindi lamang sa Bacolod kundi sa whole Western Visayas, sa gwa sang pungsod, sa sur kag sa norte kag diri sa sentro sang Bacolod mismo. So Father, diin ka mo makapatigayon sa gift giving? Diri lang sa gihapon mapatigayon sang gift giving. Ako na anay pamutson ang mga bugas, at least mga bisan may tag-5 lang ka kilo kada isa, kag iban, kag pagkatapos kung maputos na gani initanan, kung pila ka bilog, dira na madeterminar kung pila ang matagaan. Agod nga matatapan ang nagakinahanglan. Gani nagapangabay man kutani sa makasarang palihog. Pulo pasensya lang kamo ihatag naton sa mga wala, kay gintinguan naton nga sa 31 ipanghatag, agod ang pigado, may tigangon man sila sa gabi sa ila nga pagpauli sa ila balay. Sang tuig sa 2022, Father. Oo, sa katapusan sang tuig sang 2022, bangod we do not know what will happen to us sa 2023. Uncertain giniya katapa Bumbo ya. Kag amo na gani nga siling nakon kaayo gid sa Ginoo, hindi lamang diri sa parokya kundi sa inyo tanan as instrument sa aton nga programa, ang aton apostolado sa kahanginan para sa katawhan, ilabi na gid sa Bumbo Radio nga naga-cover sinitanan kag masyado gid ka epekto para sa aton komunidad. Yes, so Father, thank you so much gid in behalf sa Bumbo Radio Bacolod. Thank you so much kag Merry Christmas gid. Merry Christmas sa inyo nga tanan. Yes. So Bumbo Dani, sa muna diri no, ate sitwasyon diri subong madamo pa kita diri sa makitaan nga mga pamilya nga nagapa-picture Bumbo Dani sa so masubaybayan man nato ng pagsimba sa ang pila ka mga pamilya. Kompleto ginila ang siyam ka adlaw nga bilog gid ini sila nga pamilya nga simba Bumbo Dani. Sige, salamat kay Bumbo Carla. Yes, Bumbo Dani, sa gikan diri ini si Bumbo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat kay Bumbo Carla, may defensor direkta sa Triumph of the Holy Cross sa Paris. Sa ato sinigapusan nga adlaw ang pag-atag sinyo live sa ato siniyang Santos nga misa mga kabinan. Kulo kulapos sa simpog palagan siya platungtunan diri sa Bumbo Report sa first edition. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sini Christmas countdown, 18 oras, 5 minutos kag 48 segundos bago mabot ang adlaw sang Pasko.
Standby na kamo sa mabalita, tipo sa Bombo Radyo Bacolod, di nyo alagad, Bombo Dennis Rubica, para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay basi may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung basi nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sa trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation,
ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang cholesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression.
Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag time, 6 minutos na nakaligastak ng alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas ag bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Sabado, petsa 24 sa bulan na sang Disyembre sinito 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa naman niya Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 17 oras na lang nabilin, adlaw na sang Pasko. Kagkaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines. Sa aton nga balita lokal, Father Francis Perez nagpahanumdom sang pagpabilin sang kaalwan bisan hindi Pasko sa ikasyam nga adlaw sang simbang gabi. Pinuno sang Bacolod Traffic Authority Office aminado nga may gamay nga pagutok sang dalagan sang trapiko kahapon. Numero sang biyahe sa mga fast crafts nga naglayag Bacolod Iloilo vice versa. Nagdoble subong nga holiday season. Sa balita national na iya nagapaabot sang 125,000 ka daily passengers kadungan sang Christmas travel rush. Pagbutang sang common areas para sa fireworks display, suportado sang Bureau of Fire Protection. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagmando sang paghatag sang gratuity pay para sa mga contract of service kay job order employees sa gobyerno. Sa balita international, Estados Unidos, nagpanindugan nga nagbaligya ang North Korea sa mga armas sa Russia agod niya gamiton sa Ukraine war. Para sa balita espesyal, mga santa sa Rio de Janeiro, Brazil, nagapila agod nga makabaton sang regalo. Sa balita sa negosyo, presyo sang diesel, ginalauman niya maganubo sa Martes ang aga, ginalauman naman niya magasaka ang presyo sang gasolina. Para sa balita sa hinampang, pagsulod sang isa ka celebrity chief sa World Cup final pitch, ginaimbestigaran sang FIFA. Sa balita sa entertainment, Israeli actress nga si Gal Gadot nagdumdom sa 85th anniversary sang Snow White and the Seven Dwarfs sang Disney. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligastak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad tumakabumukaton yung mga headlines sa karon silent ka sa detalye na sa ato nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Cherry Grace Santillan kag Bombo Zaldi Foro the second kakaron. Silent na kita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal. Sa ulihi nga adlaw sang Misa de Aguinaldo, ginpahanumdom nga bisan indi Paskwa, dapat nga magpabili ng kaalwan. Sa humiliya ni Reverend Father Francisco Perez ang Triumph of the Holy Cross Parish, hindi malipod nga sa paghilapit pa lang sang bulan sang Disyembre. Nagadamo man na makita naton nga mga nagapakilamo sa higad sang dalan. Ini ang hindi lamang sa Pilipinas nagakatabo, kundi makita sa bilog nga kalibutan. Suno kay Father Perez sa tion sang Paskwa, kalabanan sa mga tawo ang makatalupangod nga nangin akon matalupang dan nga nangin maalwan man. Wala kag tuo ang mga nagahatag, exchange gift, nagapatigayon sang Christmas party, reunion, kag iban pa. Apang pahanumdom ni Father Perez nga matutuon nga kabubuton sa paghatag. Among paghatag nga may kaupod nga kalipay, labi na sa pagbulig sa mga imol o kon less fortunate. Sunod diri ang Pasko, among akon pagpahayag sang Ginoo, sang yatuman nga kaayo kag kaluoy sa tanan nga mga tawo. Inibangod ang Pasko, ang akon pagkabunag kay Jesus nga mo ang katamunan sa ginpromesa nga kaluwasan sang tanan nga katawhan. Patag ni Father Perez nga bisan ano kalawig sang kagabihon, wala sang makapugong sa pagbanag-banag sang adlaw sa pag-abot sang kaagahon. Ini ang maghahatag naman sa tawo sang kasanag nga magagiya sa tanan sa pagpanglakaton padulong sa paghidait. Karon sa gabi, pagasindihan na ang kalima nga kandila matapos ang 5 ka semana nga nagasimbolo
sa pagbutang sang manluluwa sa bilen, ang bilen sang mga kubos, ang nasambit nga kandila among magahatag sang kasanag, ang Candle of Christmas nga amo si Ginoong Hesukristo suno kay Father Perez. Luyag sing Ginoo nga ang tawo makatuon nga mangin maalwan kag maghatagay bisan indi Pasko nga amo ang katumanan nga ang iya pulong ang nangin tawo. Hindi naton luyag nga makita ang kalainan sa sining kalibutan. Apang sa piyak sinatanan nagatulo ang aton luha. Bisan pa nga nagapirot ang aton nga mga mata. A sign sang aton sa gihapon nga pagsalig sa Ginoo sang gintawag di dong unhay. Ang kaagahon nga magasubang kag ang kapawa nga magaiwag sa aton tanan. Ini ang mensahe nakon sa inyo sa sining katapusan nga adlaw sang aton misa di Aguinaldo. At magmula ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Amen. Ang kabayan sang humilian ni Reverend Father Francisco Perez ang Triumph of the Holy Cross Parish. Aminado ang pinuno sa Bacolod City Traffic Authority Office o kon bitaw nga mayara sang gamay nga pagutok sang dalagan sang trapiko kahapon sa syudad sang Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Junji Liba, personal ini nga naglibot sa syudad sang Bacolod kung sa diin nakita sini nga matawhay ang dalagan sang trapiko sa Magsaysay Araneta kag downtown apang ang dalan padulong sa south ang medyo magutok bangod madamo gid sang nagapauli nagikan sa trabaho. Suno kay Liba, pag-abot naman sa Banga Kore alas 6 tubtob mayara sang gamay nga pagutok bangod sa bulyada sang mga salakyan. Apang apisar sang madamo nga salakyan, nangin manageable man na trapiko bangod kompleto ang ginadeploy nga traffic enforcers. Ginpayag man sini nga mayara sa mga ini nga synchronization sa mga salakyan sa Banga Palmas kag sa dalan sa Lopez East. Bangod nakita man ang nagagutok man ang dalagan sa trapiko, bangod magluwas nga nagapauli, madamo man ang nagapamalaklon. Ginalauman man sini nga madamo man ang tawo buwas kag mayara sang pagutok sa mga salakyan. Ginpayag man sini nga dako man ang nabulig sang pag-regulate sang pagpasulod kag pagwa sa mga tracking sa circumferential road sa dalagan sang trapiko. Nagpanugyan man ini sa tanan nga mga motorista nga magbalon sang malaba nga pasensya. Kag kung nagadali i-adjust ang oras bangod sa subong nga holiday season, hindi gid mapunggan ang kadamuon sa salakyan kag madamo naman ang salakyan nga nagagwa sa kasa. Suno kay Liba, kinahanglan gid sang pasyente sa pagpasyensya samtang nagadrive, agud nga malikawan ang mga bagay nga makatuga pa sang dugang nga problema sa dalagan sang trapiko. Sakto na ang isa ka faktor nga jo nabulyada lang kita kay malaklon considering atibwas sa adlaw na Pasko ato mangagaw na sila. Pero makita naton nga medyo hindi pa gid man manggid tani ka may sa boss may chance pa man. Galing ti amo lang ang isakig ka koski na kati ang halin sa aton nga mga ulubrahan. Nabatian ang kabahin sa payag ni Bitaw Head Police Major Junji Liba. Samtang ginkumpirmar sang operator sang fast crab sa syudad sa Bacolod nga nagdoble ang ilang nga biyahe subong nga holiday season. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Frank Carbon, nag-apat na ka round trip ang biyahe sang Wisam o kon apat ang departure halin sa Bacolod kay apat naman na ang departure halin sa Iloilo. Suno kay Carbon, magapadayon ang biyahe sang fast crab sa adlaw sang Pasko kag New Year apang adlaw na magabukas ang ilang nga ticketing outlet agud nga makatulog-tulog man ang in charge nagikan sa pagpulaw bangod sa selebrasyon sang Pasko kag pagsug-alaw sang bag-ong tuig. Sunod diri ang unang nga trip halin sa Bacolod ang alas 6:30 sa aga kag ang ulihi nga trip alas 2:50 sa hapon samtang sa Iloilo. Ang first trip ang alas 6:30 ang takna sang aga kag ang last trip alas 4:25 ang takna sa hapon. Nagpanugyan man si Carbon nga magsuksok sa gihapon sang face mask bangod magutok kag serado ang fast craft ilabi na nga ang aircon ang sa aircon area kag magdala lang sang isa o kon duha nga travel bag bangod tuman kadamo ang pasahero. Kasubong man agud nga malikawan ang pagginutok dapat nga yara na sa pier isa ka oras antes ang napili nga departure time. Last week ang duwa namon ka round trip nangin apat na doble, meaning apat ka departure sa lin sa Bacolod, apat na nga depart lin sa Iloilo. So last week, in preparation for the holidays na pagdamo sang tao. Ang kabayan sa pagpayag ni Frank Carbon, operator sang Wisam.
Isa patay, isa kritikal, samtang pilaso ng 5 kaiban pa sa nagluntad nga aksidente sa Hacienda Esperso, Barangay Old Sagay, Sagay City, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Chief Master Sergeant Rael Gargar, investigators ng Sagay City Police Station, ang tricycle ang ginadrive ni Andres Rebrando, 39 anyos, kag may pasahero nga 4 ka estudyante kung sa diin isa diri ang anak man sinisamtang ang motorsiklo ang ginamaniho naman ni Alvi de la Cruz. Suno kay Gargar, ang tricycle ang papauli nagikan sa public plaza sa Sagay City. Matapos nga nagkaon dito ang driver kag ang mga pasahero sini, samtang ang si de la Cruz ang nagikan sa Old Sagay matapos nga magtambong sang Christmas party. Sunod diri, pag-abot sa likuan nga bahin sang Old Sagay, nagbunggo ang motorsiklo sa tricycle kung sa diin dead on the spot ang driver, samtang ang kasini ang kritikal kag padayon nga ginabulong sa Corazon Locsin Montelebano Memorial Regional Hospital. Suno kay Gargar, stable naman ang kondisyon sa pasahero sa motorsiklo, samtang ang driver ang nakaagong sambali sa paa kag samad sa lawas. Ginsundan man sang utod ang napatay agod nga sa wayon ang mahinay sa pagdalagan. Suno sa investigador, wala sang step map ang motorsiklo nga nagapakita nga tuman kadasig ang dalagan sang motorsiklo. Ginpahayag man nga hubog ang driver sang motorsiklo. Pila nga area ma'am is medyo ilang likuon pala. Probada isa ho. Ining tricycle suno sa mga witness agad-lagan na sila sa natural yang malanga dagan kasi medyo taklaro nang ang tricycle going for Sagay. Ang ini sa ang kuan ang single ng motorcycle na overshoot ni sa kagisa dito sa lane sang tricycle. Nabatian ang kabahin sang pahayag ni Police Chief Master Sergeant Rael Gargar, investigators ng Sagay City Police Station. Kag sa aton nakatapusan nga balita lokal para sa aton nga good news. Tuman ang pagpasalamat sang isa sa makaswerte nga entry sender matapos nga nagabutan bilang daily winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Kadungan sang pag-claim sinisang iya nga premyo nga 500 pesos cash kag 500 pesos nga balor sang gift pack. Suno kay Lia Ferrares sang Barangay Tango, Bacolod City nga mayara na siya sang idugang sa inugbaka sang maintenance nga bulong sang iya nga bana matapos nga ini ang na-stroke sa sulod na sang 8 katuig. Una nga hatag. 100 ano? pesos. Okay. Ikaduha nga hatag. 200 pesos. Ikatatlo nga hatag. 300 pesos. Ikaapat nga daho. 400 pesos. Ikalima nga daho. 500 pesos. Pila na ang sakamot. 500 pesos. Ano Ibakal ko mamitinan sa kumbana. Ahay. Anong balatian sa bala mo? Na-stroke sa man for 8 years na. Ang kabayan sa pag-award sa kay Leia Ferrares ang daily winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Samtang may inugdugang naman sang ibakal para sa handa sa Noche Buena karon sa gabi si Rolin Ilano sang Purok Sunset, Barangay Ilo, Pezilay City matapos nga nagabutan bilang tagdaog sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag sang Star FM. Lunsay nagpasalamat ang duha sa Bombo Radio kag sa Star FM kag sa mga sponsors nga nagpatigayon sang promo kung sa diin makabuligid sa ila. Ginagdaman nila ang iba niya tagpalamati nga magbakal kay maghimo man sang proof of purchase agad nga sila ang magdaog kaangay sa ila. Una nga hatag. 100. Ikaduha. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Ikalima. 500. Timi doga ko ni bakal handa para sa buwas sa gabi. Yeah. Ay ginambitar ko man kamo nga pwede pa man kamo makapasako. Ay base sa dason to, base isa man kamo nga makadaog sa ilang promo. Yes. Ang kabayan sa pag-award kay Rolin Ilano, daily winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 19 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyan tumakabumbo aton mga balita lokal karon batin naman naton ang mga balita national, international kay iban pa sa aton nga pagpanumbalik. Makaligid din lamang sa pinaka-importante nga pahanumdom. Paano mapabilin nga safe ang ibupuluyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog.
Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad ukon pamilya ang imo puluyan. Ini agud ila malantaw ukon mabantayan sa tion nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay base ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kun tapos na ang imo paglakat ukon paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tion sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton nga pagpangalagid diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes naton nga kantuan naton mga balita national, international kigiban pa. Aton ta na hibaluon ang aton nga dalagan sang panahon sa aton nga weather update kay kan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy o Famenya sa pikalinya. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, subong nga Sabado, ang shear line ang makaapekto sa Southern Luzon kag Visayas samtang ang Northeast Monsoon ang makaapekto sa nabilin nga bahin sang Luzon. Maeksperiensyahan ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-laptat nga pagulan tubtob sa lapnagon nga pagulan kag pagpanaguob sa Eastern Visayas tugas sang shear line. Samtang ang Bicol Region, Palawan, Dinagat Islands kag nabilin nga bahin sang Visayas ang makaeksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pagulan kag pagpanaguob tugas sang shear line. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, kag Quezon ang makaeksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may pagulan tugas sang Northeast Monsoon. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang Luzon ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may mahinay nga pagulan dala sang Northeast Monsoon. Ang nabilin nga bahin sang Mindanao ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pagulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms. Mabatyagan ang kasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin sa Luzon, Visayas kag Eastern section sang Mindanao. Padulong sa naminhan na sidlangan tubtob na minhan. Ang baybayon ang mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Samtang ang nabilin nga bahin sang Mindanao ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin. Padulong sa naminhan tubtob na minhan na sidlangan. Ang baybayon na mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 23 to 27 degrees Celsius, 89% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 8.6 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 23 to 27 degrees Celsius, 15% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 6 km per hour nga mostly cloudy. Lawag,
21 to 26 degrees Celsius, 75% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 7.8 km per hour nga may overcast clouds. Iloilo, 23 to 27 degrees Celsius, 89% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 8.9 km per hour nga may overcast clouds. Butuan, 23 to 31 degrees Celsius, 96% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 1.5 km per hour nga may broken clouds. Ang adlaw nagbutlak alas 6:02 nga aga kag magatunod alas 5:33 karon sapon. Para sa weather update ini si Bombo Mesa Famen para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalikat sa taknang alas 6 sa aga. Amo yan mga kabumbo ating nga weather update ikan sa ating nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy o Famen. Kaya karon diretso naman kita sa detalye na sa ating nagapanguna nga balita national. Nagdangat sa 125,000 passengers ang nag-aabot sa Ninoy Aquino International Airport ako na iya kada adlaw kadungan sa peak sang Christmas travel rush subong nga semana. Suno kay Manila International Airport Authority ukon MIA Senior Assistant General Manager Brian Co. Ang airport ang nagaserbe sa daily average nga 100,000 travelers ang bulan sang Nobyembre. Kalabanan naman sa mga inbound passengers ang gikan sa Estados Unidos, Canada kag Middle East. Suno kay Ko, yara na sila sa tunga-tunga sang peak. Nga ilang ginantisipar subong nga Disyembre kun sa diin. Umpisa sang Lunes, amat-amat na nga nagsaka ang numero sang pasahero nga nagalabay sa airport. Dugang pa sini nga madamo sila sang na-record nga passenger traffic kun ipaanggid sa nakaligan nga duha ka tuig kun sa diin nang restricted ang mga borders. Payag sini nga ang 2022 ang 95% na sang pre-COVID level. Santo sa opisyal, ginsapol sang MIA mga airline representatives sagod nga malikawan ang delay sa pag-release ang bagahe sa mga pasahero. Payag ni ko nga ginpasiguro sini nga sa mga airlines kay ground handlers nga mayara sang nakaigo nga personnel agud nga wala sang mangin delays sa pagwa sa mga bagahe labi na para sa mga inbound passengers. Patag sini nga may service level rules nga dapat masunod kun sa diin hindi magnubo 20 minutos gikan sa arrival ang una nga bag ang dapat yara na sa baggage conveyor. Nahibaluan nga sang damlag lamang. Gisuspender na sang naiya ang ilang initial screening process. Kalakip ng X-ray inspection sagud nga malikawan ang malaba nga pila sa airport. Ginsuportahan sa Bureau of Fire Protection ang apelasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga local government units sa pagtukod sa common areas para sa fireworks displays sa maabot nga magahod kag malipayon nga magsugalaw sang bag-ong tuig. Madumduman nga nagpagwa man sang kaangay nga direktiba sadto si former President Rodrigo Duterte para sa New Year's Eve sang tuig 2021. Agud nga mabuhinan ang fireworks related injuries. Suno kay BFP spokesperson Superintendent Annalie Atienza, ini ang may dako nga impact bangod na pamatud-an na sang 2021 to 2022 nga selebrasyon sang bag-ong tuig kung sa diin wala sang na-record nga bisan isa nga fire incident. Sunod diri nga may kaangay man nga direktiba ang League of Mayors nga wala sang magalupok sang fireworks gikan sa mga residential areas. Kag ini ang mabuhat lamang sa designated areas nga ginpanugutan sang LGU agud nga magsiguro nga hilway ang mga pumuluyo. Pahayag sang BFP nga ang mga common areas para sa fireworks displays ang pahamtangan man sang nakat-standby nga fire truck kag giiga monitor man sang local nga otoridad. Ang BFP ang naka-record na sa 19 ka mga fire incidents nga may kaangtanan sa firecrackers o kan fireworks inadlaw antes magsaylo sa 2023 ang pungsod. Ginpangabay ni Atienza nga hindi na ini madugangan samtang ginpasalig man sini nga magpadayon ang visibility sa BFP agud nga mangin aware ang komunidad. Sa statement, ginpayag sang Health Department nga dako ang ginubo sang firework related injuries kung sa diin ini ang mayara lamang sang 122 sang tuig 2021 kung ipaanggid sa 677 sang tuig 2016.
Samtang ginmando ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang paghatag sa gratuity pay para sa mga contract of service akong COS kag job order akong JO employees sa gobyerno bilang pagkilala sa ilang nga serbisyo. Ang Administrative Order No. 3 ang ginpermahan sang presidente kahapon, Disyembre 23, ang nagapahayag nga tanan nga JO kag COS employees sa gobyerno ang nakahatag sang maayo nga serbisyo ang mahimo mahatagan sang hindi masobra sa 5,000 pesos. Kalakip sa mga makabaton ang mga nakahatag sang hindi magdubo sa 4 ka bulan nga actual satisfactory performance of service santo sa gintalana sa ilatag sa mga kontrata as of December 15, 2022, makabaton man sang hindi masobra sa 4,000 pesos sa mga empleyado nga nagserbisyo sang 3 ka bulan nga wala pa magdangat sa 4 ka bulan. Kag 3,000 pesos naman para sa mga nagserbisyo sang masobra 2 ka bulan apang wala pa nakadangat sa 3 ka bulan. Samtang 2,000 pesos naman ang igahatag sa mga wala pa magdangat sa 2 ka bulan ang serbisyo santo sa AO No. 3. Ang paghatag sang year-end gratuity pay sa mga COS kay JO workers ang makabig nga nagakadapat nga pagkilala sa ilang mga pagpangabudlay sa trabaho sa pag-implementar sa mga programa, proyekto kag aktibidad kasubong man ang dako nga papel sa pagpalabot sa serbisyo sang gobyerno apisar sa nagapadayon nga COVID-19 pandemic kag socio-economic challenges. Para sa katapusan nga balita national, gina-anunsyar sang Commission on Elections o COMELEC ang suspension sang voter registration para sa tuig 2023 barangay ang sangguniang kabataan elections kag iban pa nga piniliay sa palaabuton kadungan sang Christmas season. Sa ginpagwa nga advisory, ginpahayag sang poll body nga tanan nga opisina sa election officers kag satellite registration sites ang temporaryo nga magauntat sa ila operasyon sa Disyembre 24 kag 31 santo sa resolution number 10868 nga nagplastar sang rules and regulations para sa BSA voter registration. Dugang pasini nga ang voter registration ang suspendido man sa Disyembre 26 tuig 2022 kag Enero 2 tuig 2023 sunod sa memoranda nga ginpagwa sang Disyembre 12 sang Office of the Executive Director kag Disyembre 22 sang Election and Barangay Affairs Department. Ang Disyembre 25 kag Enero 1 naman ang parehas na tuon sa Domingo. Ang mangin ipatuman bilang regular holiday samtang sang ang Disyembre 26 ang gideklarar nga special non-working holiday ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pahayag sang COMELEC nga ang normal nga schedule sa registration na magabalik sa Enero 3 tuig 2023. Samtang sa ato naman nga balita international, kadto kita sa North Korea. Ginpahig sang Estados Unidos nga direkta nga ginbayular sang North Korea ang mga United Nations o UN Security Council resolutions sa pagbaligya sa mga inisang mga armas sa Russian mercenary group nga involbado sa invasion sa Ukraine sang bulan sa Nobyembre. Sa statement ni US Ambassador to the United Nations Linda Thomas Greenfield, ginkumpirmar sang Washington nga ang North Korea ang nag-deliver sang infantry rockets kag missile sa Russia agud nga gamiton sang Wagner Group. Ginpagwa sang US government ang aligasyon isa ka adlaw matapos ginpagwa sang Commerce Department ang plano sa pagdagdag sang mas mabugat pa nga sanksyon sa Wagner Group nga ginkilala sa mga ini bilang isa sa pinaka-notorious nga mercenary organization sa kalibutan. Ginmulay naman ni White House National Security Spokesman John Kirby ang North Korea nga nagpahanumdom nga ginpahayag sang ilang nga opisyal sadto sa atubang sang publiko nga silang hindi magasuporta sa giyera sang Russia sa Ukraine. Sa separado nga statement ni Kirby, ginpahayag sini nga ginkumpirmar sang Washington nga Pyongyang ang deliver sa mga armas sa Wagner Group. Sa piyakabahin ginpanginwala naman ni Wagner founder Yevgeny Prigozhin ang aligasyon sang Washington kaya nagpanindugan nga wala na nakasupply sang armas ang North Korea sa Russia sa malawig nga panahon kag wala bisan attempt lamang. Imbis nga sa North Korea ginpahayag ni Prigozhin nga ang Wagner ang nagabakasan dako nga numero sang armas gikan sa Estados Unidos nga santo diri wala nagabayular sa international trade laws. Sa pungsod Chile, duha na ka persona ang napatay samtang kapin 400 naman ka mga balay ang nasunog sa nagluntad nga sunog sa Chilean seaside resort nga Viña del Mar nga nagtuga agod nga ang gobyerno ang magdeklarar sang state of emergency. Ang hangin ang ginpabaskog pa sang makusog nga huyop sang hangin kag gilayon nga naglapta gikan sa naibabaw nga bahin sang banwa panaog sa mga ravines kag hills
sa sulod as lamang sa pila ka oras tubtob sa magdangat sa may pinakamadamo nga populasyon nga bahin sa syudad kapin 120 kilometros gikan sa Santiago. Pahayag sang National Emergency Office nga ONIMI ang kalayo nga una na nga nagtupok sang kapin 110 ka hektarya nga kadutaan ang madasig nga naglapta dala sang high heat intensity kag dispersion. Pila ka mga pumuluyo kag isa ka informal settlement ang ginpanmanduan naman ang mag-evacuate. Ang administrasyon ni President Gabriel Boric ang nagdeklara na sang state of emergency bangod sa kabaskog kag paghalit sang kalayo. Sa Valparaiso Region, kung sa diin nahamtang ang Vina del Mar, ginpayag ni Manuel Monsalve, Assistant Secretary sa Minister of Interior, nga ang Presidente sa Republika ang nagmando sang deklarasyon sang State of Constitutional Exception of Catastrophe bangod nga nagakatabo nga public calamity. Suno kay Monsalve, nangin madasig naman ang pagresponder sa mga pag-umpisa sang sunog apang apisar sa effort bangod sa lokasyon, weather conditions, hangin-hangin, kag presensya sang combustible materials, ang kalayo ang agresibo, kag madasig pa ang paglapta sini. Samtang sa ato naman niya katapusan nga balita international, kadto naman kita sa Romania. Nangin masako naman ang mga pumuluyo sa Romania agod nga magpamalaklon para sa inoghanda sa bulan sang Pasko kag para man sa inog regalo. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Bombo International Correspondent Ana May Valencia Sivo, direkta sa Romania, isa ka semana antes ang Pasko kabahin na sa tradisyon sa mga Romanians ang pag-ihaw sang baboy kung sa diin ginahimo nila nga smoked sausages agod nga mayara sila sa konsumuhon sa bilog nga winter season. Mahayugon man sa sweets ang mga Romanians kung sa diin sa ang tradisyonal nga tinapay nga himo sa mga inis sa tion sang Christmas amo ang cozonas bread o kon tinapay nga ginabutangan sang chocolate o kon iban pa nga mga matamis. Samtang ang mga Christians ang nagasimba sa December 24 sang aga apang ang mga Orthodox ang relihiyon nga ginapraktisang kadamaan sa mga Romanians ang nagasimba sa aga na sang Disyembre 25. Kalabanan naman sa mga tao sa Romania ang nagtililipon sa adlaw sang Pasko sa inog panyagan na sang Disyembre 25. Ginpahagman ni Sivo nga isa man sa tradisyon nga ginaobserbar sa Romania amo ang pagtinlo sa mga kabataan sang kaugalingon nga sapatos sa pagpati. Nga hatagan sila ni Mos Nikolai kaga nalipay man ang mga kabataan sa tion nga magbugtaw ang mga ini nga may regalo kung sa diin ang ilaman nga mga ginikanan ang nagahatag. Samtang ang mga Pinoy naman sa Romania ang nagapangita sang paagi agud nga makahimo sang lechon sa ang ginaka-amaze man sa mga tawo sa Romania. Kung diri sir, before mag-approach ang Christmas, 1 week before, ang mga tao nga daw mga villages, na sila sir, ihaw baboy. So ilan na tradisyon. Tapos muna ang baboy, i-start na nila ang mga parts, ang iban ginahimo na nila sausages, mga gamito nila para sa Christmas na. Kay syempre winter na ma-start na sila mag-impake sa mga karne, ginahimo nila smoke, consume na nila for the whole winter. Ang kabayan sa pagpayag ni Bombo International Correspondent Ana May Valencia Sivo, direkta sa Romania. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Kakaroon sa ilan na makita sa ato nga balita, espesyal. Si Santa Claus ang kilala sa paghatag sang regalo sa tion sang Pasko. Apang ang mga santa sa Rio de Janeiro, Brazil o kon Rio de Janeiro, Brazil ang makitaan nga nagapila agud nga makabaton sang regalo nga ginalakipan sang food parcels nga makabulig sa mga ini karon nga nagapabilin ng krisis tugas sang pandemic. Naibaluan nga mga Santa Claus sa nasabit nga Brazilian City ang nagaantos karon nga limitado lamang ilang nga nagakabaton nga trabaho subong nga tuig. Suno kay Limachin Cherem, director sa Rio Santa House Claus School sa tion nga sang pagduging sang COVID-19 ang mga santa sa nadulaan man sang trabaho matapos nga madamo sa mga year-end events ang ginkanselar. Ang nasambit nga eskwelahan ang nagatunlo sa dinosena nga mga professional Santa Clauses sa pagkanta kag pag-act agud nga manging kalaragway. Ang pinakamasinadjahon sa nga burden man gikan sa North Pole. Kasunod sini, sila ang ginahire sa mga shopping centers, hospitals, kag creches
agud nga magpanghatag sang regalo sa mga kabataan. Sang 2020 kag 2021, tuman na lamang kadyutay ang nasambit nga mga events bangod sa pandemic nga nagpatay sa kapin 700,000 ka pumuluyo sa Brazil suno kay Cherem. Subong nga may kabudlayan ang ekonomiya sa kalibutan, sila ang makakuha na lamang sang 5 gikan sa anay 30 ka kontrata, samtang ang mga santas nga makakuha sang trabaho ang tubtob na lamang sa pag-greet sa mga kabataan sa gwa sa bintana. Nakasunod ni puluan niya Santa ako na Santa Claus School ang nag-train sang kapin 1,000 nga mga santa sa sulod na sang 3 ka dekada. Aminado ini nga mas nagdamo ang mga events subong nga tuig kun ipaanggid sa nakaligad niya 2 ka tuig. Apang hindi manigar nga ang mga santas nga kalabanan mga retirado na nga mga tigulang ang nadulaan sang income kang nagaanto sa sulod sang 2 ka tuig. Bangod sa niyang eskwelahan ang nagdesisyon nga magpanghatag sang sponsored food parcels agud nga bisan paano makapian-pian sa pangadlaw-adlaw sang mga Santa Claus. Isa sa mga malipayon nga nagbaton amo si Paulo Roberto Santos, 63 anyos nga santa kag mayara sang Bushy Gray Bird. Ginalantaw naman sini nga ang bugay ang pagkilala sa trabaho nila nga mga santa nga nagadala sang kalipayan hindi lamang sa mga kabataan kasubong man sa mga katigulangan. Dugang pa ni Sergio Lenz, 71 anyos nga santa nga ginakalipay sini ang magbaton kasubong man ginakalipay ang maghatag gani dako ang pag-apresyar sini sa basket nga iya nabaton. Para sa balita sa negosyo, ginapaabot nga maganubo ang presyo sang diesel sa Martes sang aga, samtang ginalauman naman ang magsaka ang presyo sang gasolina. Yari ang report ni Bombo Glory Faith El Shario. Lauman ang mix nga pagbag-o sa presyo sang gatong sa madason nga semana suno sa oil industry sources. Ginalantaw nga maganubo ang presyo sang diesel kada litro sang 30 centavos tubtob 50 centavos. Apang ang presyo sang gasolina ang magasaka sang 10 centavos kag 30 centavos kada litro. Nakaanda niya gina-anunsyar sang fuel firms kada Lunes ang price adjustments kag ginapatuman kada Martes. Epektibo sa Martes, Desyembre 20. Nagpatuman ang fuel firms ang pagsaka kada litro sa gasolina sang 70 centavos, diesel sang 2 pesos and 90 centavos, ang kerosene sang 1 peso and 65 centavos. Humalin sa Enero, ang kabugusan nga price adjustment ang nagdangat na sa 13 pesos and 95 centavos kada litro para sa gasolina, 27 pesos and 50 centavos kada litro para sa diesel, kag 20 pesos and 80 centavos kada litro para sa kerosene. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 55 pesos and 15 centavos. Samtang sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 40 pesos and 75 centavos. Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 7 centavos. Euro may baylo nga 58 pesos and 42 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ang may baylo nga 14 pesos and 66 centavos. Samtang sa average naman nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, 63 centavos tubtob 63 pesos and 45 centavos ang presyo sang unleaded. 63 pesos and 55 centavos tubtob 64 pesos and 35 centavos ang presyo sang premium. Kag 67 pesos and 75 centavos tubtob 70 pesos and 65 centavos ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Glory Faith El Shario para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa hinampang, ginaimbestigaran sa karon sang FIFA kun nga nakasulod sa World Cup final pitch ang isa ka celebrity chef bisan ini ang ginadumilian. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Ginaimbestigaran sa karon sang FIFA ang wala ginpananggutan nga pagsulod sa celebrity chef nga si Salt Bae sa pitch matapos ang World Cup Finals ko sirin. Nagpost pa ini para makuhaan sa litrato kaupod ang mga nasurpresa nga Argentina players kalakip na ang na-retire nga si Lionel Messi. Si Salt Bae o kon si Nasret Goxi ang nakuhaan sa litrato nga nagauyat kag nagahalok sa trophy matapos sa ginluto sa Argentina ang France sa Domingo sa finals sang FIFA World Cup sa Qatar. Gin-criticize man ang Turkish entrepreneur bangod makaduha ka beses gid sini nga ginatan ang butko ni Messi nga nagatuyo man nga magpahigad bangod
sa hindi naloyagan nga atensyon. Nakuhaan maini sa litrato kaupod sa Angel Di Maria, Lisandro Martinez kag nakita man inigagin kagat ang medal sa isa ka player. Santo sa pagsulundan sang FIFA, mahimo lamang uyatan sang tagdaog FIFA officials kag head of state ang trophy sa World Cup. Si Salt Bay ang 39 anyos nga nagparingiya sang pila ka mga restaurants sa bugos nga kalibutan nga ginakipan sa Beverly Hills sa Los Angeles kag London, Swiss. Knightsbridge. Ang technique sini sa pagprepara ka pagbutang sa seasoning sa karne ang nangin internet meme. Nag-post man sa video kaupod si FIFA President Gianni Infantino. Kag inyo batan balita sa patag sang hinampang ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Para sa balita sa showbiz, gindumdum sang Israeli at actress nga si Gal Gadot ang 85th anniversary sang Snow White and the Seven Dwarfs sang Disney. Yari ang chika ni Bombo Glory Faith El Shario. Ang 85th anniversary sang Snow White and the Seven Dwarfs sang Disney paagi sa pag-share sang fan art sini kag ni Rachel Zegler bilang Evil Queen kag Snow White. Apisar naging kasubo sa mga fans ng actress ang balita nga ang Wonder Woman 3 ang ginbasura sang DC mayara ini sa gihapon sa makalawat-hawat nga proyekto. Si Gadot ang mga starring sa Disney's live action nga Snow White kung sa diin mangin remake sang ginpalangga nga 1937 animated film nga ginbase sa fairy tale sang Brothers Grimm. Ginabantayan sa karon sa mga fans ang pagganap ni Gal Gadot sa Snow White. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Glory Faith El Shario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Kaya mayat mga kabumong kabugsan namon nga pagpangalagan diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Sabado, petsa 24 sa bulan sa Disyembre nito 2022. Diri sa Romania, before mag-approach ang Christmas. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ato naman nga Bombo Radyo Pakola ang Christmas Countdown. 17 oras na lamang nabilin kag 30 minutos magadangat na kita sa adlaw sang Paskwa. Kakaron, bantay na kita sa ato yung masunod nga programa, Bombo Report Second Edition upod kay Bombo Erlin Bayunita. Sa katapusan, kami na inyo ng intag balita. Bombo Cherry Grace Santillan. Kag Bombo Zaldi for the second para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Samtang sa ato naman nga Bombo News Analysis yung padala sa aton maukod nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, kabuhi. Malagi lamang kita matuod diri sa kalibutan. Ang kamatayon hindi naton mapagtan. Mahimo nga subong kita ang nagapangalipay pa. Pagkabuwas kita ang wala na. Kamatayon hindi naton mapalagyuhan. Ang medyo masakit lamang kung ang imo kabuhi may nagpukan. Gani imo kalag, hustisya ang ginasinggitan. Kangay sining natabo sa General Manager sang Noneco. Ginpatay nga wala man gani mahibaluan kung ano ang motibo. Kapulisan nagpadalom sang kaso, task force gintugod, agud ang pagtutok mapasiguro. Sa karon pamilya hustisya ginasinggitan, tungod sang hilaw nga kamatayon, nga iyan aguman. Ano gid bala kadako sang iyan nahalitan, nga kabuhi gid ang kabayaran. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Serafin Aguado sa Barangay Granada, Bacolod City. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang buko salad ukon buko pandan. Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad. Ang main star, amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong, ukon corn kernels, samtang. Ang buko pandan naman,
Himo sa buko nga may gulaman o kon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Shata sa aga. Welcome diri sa pagapangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Sabado, petsa 24 sa bulan na sang Disyembre sa bangtig 2022. Ika-4 ang adlaw sang Sabado sa katapusan nga bulan sa mga year 2022. Jesse 7 oras kag 8 ka minutos na gidala mga banwa na bilin anta sang adlaw sang Paskwa. Sa mga aga mga nakaupo na niyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Uptan kita asala sa siya ang atak na sa mga aga sa pagtalakaya sa dugang nga mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalakipan na sa probinsya sa Negros Occidental. Subong maulan doon ang aton sa nga tiyempo diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kagasubong man na probinsya sa Negros Occidental. Pero tiwala naman na sa low pressure area nga yara subong sa Maya Philippine Area of Responsibility.
7 minutos na nabilin natin sa alas 7 sa aga. Arestado ang isa ka miyembro sa illegal drug group diri sa aton sa Maya Province of Negros Occidental matapos ang ginabatigayon nga drug bypass operation dira sa Maya Northern Negros ilabi na sa Maya syudad sang San Carlos. I-check nato ng detalye sini with Bombo Carla may defensor. Bombo Carla, come in. Yes, Bombo Arlene, isa ka miyembro sa drug group diri sa Negros Occidental. Dakop sa gipatigay nga bypass operation sa PDEA Negros Occidental kag San Carlos City Police Station sa Barangay 5 San Carlos City, Negros Occidental. Ang suspetsado diri amo ang kilala kay Roldan Alqueza. Roldan Alqueza, isa ka drug group member, 60 years old, no? Kag ini siya residente sa Barangay 6 San Carlos City, Negros Occidental. Nakuhaan ini siya sa heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu. Amo ini ang buy-bust item. 8 ka heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu. Muning nakuha sa iya sini nga posisyon. Isa ka 500 peso bill. Kag mayara sa 15 ka 15 pesos nga peso bill, Bombo Arlene, isa ka black pouch, kag isa ka black wallet, kag mayara pagid sa isa ka identification card, Bombo Arlene. Ang kabugaton sang suspected shabu nga nakuha sa suspetsado nagabugat 80 grams kag nagabalor ini 500,000 pesos, Bombo Arlene. Sa subong yari na ini siya 500,000 pesos rather. Ari ini siya subong sa kustudiya sa San Carlos City Police Station for proper disposition, Bombo Arlene. Ano na ila drug group, Bombo Carl? Wala na mentionar diri, Bombo Arlene, ang pangalan sa ila sining drug group, Bombo Arlene. Okay. Kamusta panahon subong ka panalitig po, no? Yes, Bombo Arlene, ako na may kita nga gaka-experience subong sang manipis nga pagpanalithi. Diri kita gani sa may area sa Lagoon, Bombo Arlene, wala kita diri sa may makitaan nga nagja-jogging kiti gid ang ulan do wala gid untat, Bombo Arlene. Paskwa pagidabe. Namukid gani nami tanay ko nga Paskwa naton nga wala nagaulan-ulan. Pero sa gyapon nagaulan-ulan. Pero okay lang na, Bombo Arlene, na dala lang kita sa panaming sa lawas. At kung may laktan magkikita, hinahinay lang gid sa pagpadalagan sa salakyan, Bombo Arlene. Correct. Sige. Bombo Carl, thank you, Ged. Yes, Bombo Arlene, na may nag-report, nagikan sa patrol, ni si Bombo Carl, may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Meya Defensor na tunaw na itong low pressure area nga nagligad sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Pero gininagadala sa mga pagulan na diri sa aton sa Bacolod, Province of Negros Occidental, iniban nga parte sa Visayas. Amon ni ang northeast monsoon o kon ang amihan and then ang shear line. Ang Eastern Visayas subong Sabado may eksperyensya sa magalumon nga kawaan nga mayroon sang scattered to widespread rain showers. Kung kaysa sa iban nga mga areas nagaulan pero pagkadto mo sa payak nga barangay wala. Dala ini sang shear line nga nag-apekto man sa Maya Southern Luzon and diri sa aton sa Visayas. Mahimo ang ma-eksperyensya ng flash flood and landslide sa tion sang tayuyon nga pagatupa sang madamol ang ulan. Ang Bicol Region, Palawan, Dinagat Islands and the rest of Visayas subong Sabado mag-eksperyensya sa mga ulan dala ini sang shear line and mahimo nga magaluntad mga flash flood sa tion sang moderate to heavy rains. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora and then ang Quezon ang mag-eksperyensya man sa magalumon ng kawaan dala ini sang northeast monsoon and ang Metro Manila and the rest of Luzon subong Sabado mag-eksperyensya man sang magalumon nga kawaan nga mayara sang pagpulo panalithin. So, medyo mabasa ang aton sining palibot sa mga motorista na inailanggid sa inyo sining pagbiyahe. Sa mga kauturan nato na balang mga nagmaneho sang salakyan, nagligan nga gabi mayroon sa aksidente diri sa may flyover sa may Barangay Bata. Ang motorsiklo nga halin sa flyover nakabunggo sa pick-up nga naggaliko baladra gid sa baba sang flyover. It's a very big no nga magliko
kamo, mag-U-turn kamo bala dira gid sa baba sang flyover sa tiilan sang flyover. Padalin kamo diri sa south o kon sa north, kaya mga salakyan nga halin na sa babaw, nakaboylo na sila. Mao man ganing rason kun nga pedestrian lane bala pila panaya ka metros ang antada niya halin gid dira sa may pinakadalom sang flyover kay hindi pwede makatabok ka dira. So para malikawan na to ng mga kaangaya sini nga mga aksidente, dapat inang ginasunod ginato na bala ang rules sa to sini nga dalan kung mag-U-turn man kamo dito kamo sa unahan. Hindi nga dira gid sa may idalo mabala sa panugod gid sang flyover. Tingali na to sa babaw bisa nakapreno kapan nakaboylo kaman nagyapon kung padulhog kamo. So laban-laban magalunta gid ni mga pagbungguan ya sang salakyan. 2 minutos sa nabilin nanta sang alas 7 sa aga, 17 oras kag 1 minuto ang nabilin anda sang adlaw sang Pasko. Standby kamo banwa magasulod ng Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition, Disyembre 24, 2022, araw ngayon ng Sabado. Mga kabombo externation sa ating Christmas countdown, 16 hours and 59 minutes na lamang bago ang Pasko. Sa ating mga headlines, pagbati buhos ngayon matapos ang bagong panalo ng Philippine National Team na Ascal sa Asian Football Federation Cup 2022. Ascal's coach aminado namang isang malaking hamon ang susunod na laban kontra sa Thailand. Ang Philippine National Police naman patuloy na magpapatrolya sa araw ng Pasko upang matiyak ang seguridad ng lahat ng Pilipino. Samantala, kapulisan nagpaalala rin sa publiko na iwasang maging biktima ng krimen lalo na ngayong holiday season. At mamaya may update tayo yung last minute na mga babiyahe. Alamin natin ang kalagayan dyan sa mga pangunahing terminal patungo sa mga lalawigan. Asahan daw kasi ang peak ng mga tao dyan sa mga terminals sa Metro Manila. Ang Bureau of Corrections Officer in Charge Katapang naman isiniwalat na hinihingan umano ng entrance fee ang mga dumadalaw na kamag-anak ng inmates sa New Bilibid Prison. At may update tayo doon sa 7 mga tribo nagpakitang gilas sa dinagyang Illumination Countdown. Nasa 4 naman na toneladang isda mula sa 10 mga fish cage operators, apektado ng panibago na namang fish kill doon sa Lake Cebu sa South Cotabato.
At sa ating balita sa iba, yung dagat pulisya sa Paris ay gumagamit ng tear gas na laban sa mga protesters matapos ang pamamaril sa Kurdish community. At mga kabombo, sa dagdag pa nating balita, sa atin hong mga detalye, tunguhin na natin. Pagbati ay buhuso ngayon matapos ang bagong panalo ng Philippine National Team na ASCAL sa Asian Football Federation Cup 2022. At ayon nga sa latest information, nakakuha ng panibagong karangalan ang ating kupunan sa naturang aktibidad. At dito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay naging kabang-abang ang takbo ng laro, mga kaganapan sa naturang event. Dito ay tinutukan naman huyan ng atin hong news coverage team. Ang update mamaya lamang. Samantala, pinalalahanan ngayon ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansingco ang publiko laban pa rin sa mga kumakalat na peking dokumento sa kalagitnaan ng holiday season. Kasunod pa rin ito ng pagkakaharang sa isang Korean national na si Ke Sui-yen, 45 anyo, sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 matapos magpresenta ng peking immigration clearance at ganoon din ng immigration documents na supporting para makalagpasan na siya. Ang immigration clearance certificate ay nire-require sa mga foreign visitors na nasa loob ng bansa. 6 na buwan ang pananatili at dito mga kabombo ay tinangkaraw nitong si Ke na sumakay sa China Southwestern flight patungo naman ng Guangzhou, China, pero naharang ito ng primary inspection pa lamang ng mga tauhan ng paliparan at pinagdudahan yung authenticity ng dokumento na kanyang iprinisinta. Nang veripikahin na kumpirmang ang immigration clearance na kanyang bitbit ay peke. Dahil dito ay hindi na pinasakay ang suspect at agad na inaresto dahil na rin sa paglabag nito sa Philippine Immigration Act of 1940. Kasunod nito ay nagbabala naman si Tansingco sa lahat ng foreign nationals na nandito sa ating bansa na iwasang kumuha ng mga dokumento sa mga fixer na nangangako ng mabilis na proseso ng transaksyon, lalo na kapag holiday rush. At kaugnay ho niyan, mga kabombo, alamin natin ang mga update dyan sa mahigpit na pagbabantay ng Immigration Bureau sa mga ports, mga airport at iba pa, mga pantala na rin. Dahil dyan ho yung lusutan ng mga nagtatangka na may mga illegal na dokumento. Alamin natin ang ulat ni Bombo Gerald Ulep. Nananatili umanong smooth sailing or maayos itong pagbabantay ng Bureau of Immigration sa iba't ibang ports sa bansa. Kalagitnaan na rin yan ng holiday season at isang araw, bukas ay Pasko na. Kaya naman patuloy mahigpit na monitoring ng Bureau of Immigration sa lahat ng mga pantalan, sa mga port, mga airport dito sa ating bansa. Sa eksklusibong panayam nga ng Bombo Radio Philippines kay Bureau of Immigration Deputy Spokesperson Melvin Mabulak, sinabi nitong bagamat may mga kaunting problema silang na-encounter ay agad naman itong natutugunan. Isa pa rin sa mga problema sa ngayon yung mahabang pila sa mga counters, lalo na kapag magkakasunod daw ang ating yung mga eroplano na paparating sa mga paliparan. Pero ang lahat naman daw ng mga counters ay mayroong personnel ng Bureau of Immigration at ang pagproseso sa mga pasahero ay tumatagal lamang ng hanggang 45 seconds or 45 segundo na siyang international standard. Operational na rin daw itong e-gates na sa airport at naibaba na rin itong oras ng pagproseso sa 8 segundo lamang para naman yan sa mga Pinoy. Una nang inanunsyo nga ng Bureau of Immigration na kinansela na itong bakasyon ng mga frontline personnel nila ngayong Christmas season dahil na rin sa asahang pagbuhos pa rin ng mga pasahero ngayong holiday. Narito pa ang ating panayam kay Bureau of Immigration Deputy Spokesperson Melvin Mabulak. Opo, nakita po talaga natin ang dagsa at pag-increase ng bilang ng mga naglalakbay. Sa December po, halos umabot po tayo ng daily average ng 35,000 arrivals at sa departure ay 29,000 departure. Ito po talaga ay nakikita natin na minsan humahaba po yung pila dahil po ito
sa dagsa ng mga pasahero na inaasahan naman po natin ngayong holiday season. Tinitingnan po natin pero usually may mga dumarating pa po yan for on the part sa immigration po. Man po, isa pong direktiba ng ating commissioner na ang ating mga counter ay dapat puno ng mga immigration officers regardless kung anumang oras na ito, lalo't lalo na po ngayong panahon ng holiday season. Samantala sa report naman ni Bureau of Immigration Port Operations Division Chief Attorney Carlos Capulong, naitala nga itong maraming bilang pa rin hanggang ngayong araw. Ang pagtaas daw ng bilang ng mga travelers ay nangahulugan na dumarami na itong mga turista na nanggagaling sa iba't ibang bansa, itong mga international travelers, mga turista na nais mamasyal sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Una nang tiniyak ng Immigration Bureau na nakahanda yung kanilang buong persa para sa pagbuhos ng mga pasahero sa mga susunod pang araw. Ayon kay Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansingco, nagbigay na ito ng direktiba sa Port Operations Division para siguruhing sapat ang bilang ng mga manpower at nakadeploy para magbigay ng serbisyo sa mga paparating at papaalis sa bansa. Samantala, narito naman yung pagbati ng buong persa ng Bureau of Immigration sa lahat para sa Pasko at Bagong Taon sa pamamagitan pa rin yan ni Bureau of Immigration Deputy Spokesperson Melvin Mabulak sa panayam ng Bombo Radio. Opo, ang ating kawanihan ng pandarayuhan ay bumabati sa lahat ng mga Pilipino at mga kababayan natin at pati na rin ang mga dayuhan andito sa ating bansa. Enjoy po tayo sa Paskong ito at tayo'y magdasal at magpasalamat sa ating mga natamasang mga biyaya in 2022 at tayo'y manalangin din para sa darating na bagong taon na sana ito'y maging matiwasay at magkaroon tayo ng panibago at magandang buhay sa 2023. Yan Bombo Dennis, Bombo Everly, itong tagapagsalita ng Bureau of Immigration, si Melvin Mabulak. So asahan daw, ngayong araw hanggang bukas, marami pa ring pasahero sa iba't ibang port dito sa bansa para hahabol dito sa Christmas holiday ngayong taon, Bombo Dennis. Oo, parang ito yung initial peak, ano? And then bago mag New Year, may another peak, mga petsa 30, 31, Bombo Gerald. Okay, may tanong ko lamang yung baka may direktiba na dyan na nakarating sa Bureau of Immigration na pansamantalang aksyon doon sa pagpasok ng mga biyahe galing sa China. Kasi may mga nag-aalala tungkol doon sa dami ng mga bagong kaso ng COVID doon sa China. Wala ba bang kahit hint na magkakaroon ng tigil muna sa mga biyahe galing China, Bombo Gerald? Oo, Bombo Dennis, actually sa mga tourist arrivals, karamihan pa rin, isa sa mga pinakamaraming dumarating dito ay yung galing sa China. Pero as of this moment, wala pang ibinibigay na direktiba or wala pang ibinibigay na report itong Bureau of Immigration kaugnay pa rin dito sa paghihigpit. Siguro sa mga susunod na araw or mamaya, Bombo Dennis, at ating makakapag-ugnayan ulit itong Bureau of Immigration spokesperson para tanungin at kung hindi aware yung iba ay maiparating ito dito sa pamunuan ng mga paliparan maging sa Bureau of Immigration mismo dahil nga dito sa sinasabing COVID surge doon sa bansang China, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Mag-ingat kayo dyan. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 10 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Pansamantalang sususpindihin ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang implementasyon ng number coding sa Metro Manila simula ho yan sa 26 ng Disyembre, ganun din sa petsa 30 at pati na sa Enero 2 ng taong 2023. Ito ho ay kasunod na rin ng pagdedeklara ng Pangulo sa petsa 26 at Enero 2 ng susunod na taon na parehong natapat ho yan sa araw ng Lunes bilang special non-working days. Habang ang December 30 o Rizal Day ay natapat naman sa araw ng Biyernes ay isang regular holiday. Una nang inihayag ng Metropolitan Manila Development Authority na ang number coding ay automatiko ho nakansilado sa Metro Manila kapag regular holidays. Payo naman ang ahensya para sa mga ligtas na babiyahe ngayong holiday na planuhin talaga yung
inyong mga paglalakbay at sumunod sa mga batas trapiko at mag-ingat din sa inyong pagmamaneho. Samantala, sa iba pang mga balita, mga pagluwag na ipinatupad ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA bahagyang nakatulong para maibsan ang matinding Christmas rush. Kaugnay niyan, may balita si Bombo Jovino Galang. Nakatulong ng bahagya ang ilang ipinatupad na pagbabago ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA para maibsan ang trapiko na humabol sa Christmas rush. Ayon kay MMDA Task Force Special Operations Chief Edison Bong Nibriha, na ilan sa mga dito ay ang pansamantalang pagdaanan ng mga provincial buses sa kahabaan ng EDSA at ganoon din ang pagbubukas ng mga mall ng alas 9 ng umaga. Hindi naman ito ikinaila na dumarami ang mga sakyana na katumbas ito toong bago magkaroon ng pandemic. 2 taon na ang nakakalipas. Nagkukumahog na po tayo para mag-address ng mga traffic problems natin ngayon sa Metro Manila. But then again, there are some pronouncements that we would like to make na yung yung mall hours na supposed to be will be lifted after the holidays pa, no? Dapat po yan, mga January 6 pa dapat ililift yan o January 3, no? Ano na po yan? Ililift na po, inano na po ni Chairman Artes na lifted na po yung adjusted mall hours and they can revert back to 9 a.m. no? Para po magbigay daan sa ating mga mamamayan na last minute shopping. Maliban po dyan, naiintindihan din po natin yung kalagayan ng ating mga commuters going to the provinces. Para mapadali po ang pagbiyahe nila, pinayagan na rin po ni Chairman Artes ang pagbiyahe ng mga provincial buses going to the north. Pwede na po sila dumiretso at umalis mula sa kanilang terminal dito sa Cubao. If coming from the south, pwede na rin pong dumiretso at manggaling yung mga buses na yan from Pasay City. Ito po para mabilis po makaalis ang ating mga kababayan nang walang permission na po at tuloy-tuloy po ang pagbiyahe nila pauwi ng probinsya at makaabot po sila sa Noche Buena kasama ng kanilang mga pamilya. Inanunsyo din ni Nibriha na suspindido ang ipinapatupad na Expanded United Volume Reduction Program sa December 26, December 30 at January 2, 2023. Ang December 26 at Enero 2 kasi ay kapwa idineklara ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang special non-working holiday habang ang December 30 ay regular holiday. Tama po kayo. Actually, sir, yung namin dito, yung pagkuha namin ng travel speed, marami po talaga sasakyan. Marami po talaga. We're beyond the pre-pandemic volume natin. Pero one of the things na consider po natin talaga dito ay yung mga mamamayan. Na unang-una, yun nga po, talaga rin po siguro ng kakulangan sa oras ay nagkukumahog. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga Castor Nation, habang tayo ho'y nakatutok at dito sa mga development dahil 16 minutes and 44 o 16 hours and 44 minutes bago ho ang pagsalubong sa Pasko, ramdam na ramdam ho ang holiday, simoy ng holiday dyan sa Baguio City. Alamin natin kung ano ng temperatura ngayon dyan sa City of Pines. May pag-uulat ang Bombo Radio Baguio. Isang malamig na umaga, Bombo Dennis and Bombo Everly. Mas lalo pang tumindi ang lamig ng panahon dito sa Baguio City matapos bumagsak ang temperatura sa 12.4 degrees Celsius kaninang alas 5 ng umaga. Sa kabila nito, marami pa ring lumalabas ng kani-kanilang mga bahay para dumalo dito nga sa simbang gabi. Ngunit ang napansin natin kanina na nakasuot ang mga nagsimbang gabi ng mga makakapal na damit. Marami rin ang nag-eehersisyo at may mga bisita pa rin ang maagang pumunta sa iba't ibang pasyalan gaya na lang dito sa Burnham Park and ayon nga sa mga ito, ini-enjoy nila ang malamig na temperatura dito sa syudad. Ating pakinggan ang panayam ng Bombo Radyo Baguio kay Ma'am Teach Ochave. Ay, maganda, malamig, sobrang lamig ngayon sa pagsimbang gabi, napakalamig. Oo. And ma'am, na-enjoy niyo po ba yung lamig ngayon? Ay, sobrang enjoy. Dubli-dubling mga kasuotan, nakabonit. Naka-scarf din po, no? Naka-scarf.
And, pag sa gabi, doble ang kumot. Yung mga taga-baba, akyat na kayo dito kasi napakalamig na. Enjoy niyo yung lamig ng Baguio para dito na kayo mag-Christmas. Okay, Bombo RK. Atin pang pakinggan ang karagdagang panayam ng Bombo Radyo Baguio kay Ma'am Leia Vinluan. Sobrang lamig po. Hindi nga namin in-expect na malamig dito ngayon. Ma'am, taga saan po kayo, ma'am? Santa Ana, Manila. Ma'am, may mga baon po ba tayong jacket? Ako meron, yung asawa ko wala. Kasi hindi nga nila expect na may na malamig dito. Na-enjoy niyo po ba, ma'am, yung lamig? Yes po, opo. Pero mas maganda nga, mas malamig para ramdam mo talaga yung yung pagstay sa Baguio. Yes po. And ma'am, dito na po ba kayo mag-celebrate ng Christmas? Opo. 2 days kami dito. So, 24, 25. Okay. Ma'am, bakit niyo po naisipan na dito mag-celebrate ng Christmas, ma'am? Para ramdam yung talaga, yung spirit of Christmas, yung lamig. Samantala, nagsisimula ng maranasan ng frost o pagyeyelo ng mga pananim sa iba't ibang bahagi ng Benguet, lalong-lalo na sa Atok, matapos maitala ang 9 degrees Celsius kaninang umaga at 8 degrees Celsius naman kahapon. Ayon kay Councilor Edward Height, wala pa namang gaanong pananim ang naitalang apektado dahil konti lamang ang frost na nararanasan sa ngayon. Sa katunayan, Bombo Dennis, marami pa ring bisita ang pumupunta sa Northern Blossom, isa sa pinakasikat na pasyalan sa Atok, Benguet, lalong-lalo na at palamig ng palamig ang temperatura. Dahil dito, Bombo Dennis, muli namang nagpaalala ang Department of Health Cordillera na magsuot ng makakapal na damit para makaiwas sa iba't ibang klase ng sakit. How's that, Bombo Dennis? Okay, maitanong ko lamang, maipagkukumpara natin yung, dahil yung Baguio City ay tinatawag ding summer capital of the Philippines at buhos yung mga tao. Pero ngayon mukhang pareho ng panahon, maging tag-init o taglamig, maraming mga taong bumubuhos yan. Ano na ngayon ang, kumbaga, may tuturing na may pinaka maraming turista? Pag tag-init ba o taglamig o ganitong season ng holiday, Bombo RK? Nako, tama ka dyan, Bombo Dennis. Talaga namang dito sa syudad ng Baguio, dinadagsa ito ng mga turista. Pero ngayon, Bombo Dennis, talagang sobra-sobra. May mga event or pag may mga aktibidad na nagaganap dito sa syudad ng Baguio, meron pa dito sa bandang Session Road. Hindi na gumagalaw ang mga tao dahil sa sobrang dami ng mga turista and isama pa natin ang mga residente dito sa syudad. Meron nga, nasabi ni Mayor Benjamin Magalong, na ngayong season, parang mas marami pa ang mga turista o ang mga turista na pumunta dito sa syudad kung ikukumpara noong pre-pandemic, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo RK. Mag-iingat kayo dyan. Thank you so much, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, live mula dito sa Bombo Radyo Baguio, Bombo RK Bantiding para sa pambansang radyo ng Pilipinas and consistent #1 dito sa syudad ng Baguio. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, buhos po yung pagbati matapos yung bagong panalo ng Philippine National Team Ascals dito sa Asian Football Federation Cup 2022. Alamin natin ang mga update pa dyan, Bombo Victor Liantino. Sa wakas ay nasungkit rin ng Philippine team na Ascals ang unang panalo nito sa ASEAN Football Federation Cup 2022 matapos nilang ilampaso ang national team mula Brunei sa score na 5-1. Ang naturang sagupaan ng dalawang kupunan ay ginanap sa Rizal Memorial Stadium sa Metro Manila na kung saan dinaluhan ng mga taga-suporta ng Philippine team. Sa bawat pagpasok ng goal mula sa Ascal ay walang mapaglagyan ang tuwa ng mga Pinoy na matyagang naghihintay ng final result. Unang 7 minuto pa lang ng laro ay nakagol kaagad ang Ascal sa pamamagitan ng kanilang player na si Kishiro Daniels. Agad naman itong sinundan ni Sandro Reyes ng kanyang kauna-unahang international goal makalipas ang 12 minutos ng laro. Tuloy ang nagsara ang halftime ng laban sa 2-0 at hindi pa rin nakapuntos ang national team mula Brunei. Sa pagpapatuloy ng laro, pumasok ang sinipang bola ni Janjan Milisa dahilan upang maging 3-0 ang lamang ng Ascal. Nakuha naman ng Brunei na makapuntos sa unang pagkakataon, ngunit
Sinupalpal kaagad ito nang naipasok ni Rasmussen ang ika-5 goal ng Philippine team. Samantala, nagpasalamat naman ang coach ng Askal na si Joseph Ferry matapos ang matagumpay nilang pagkapanalo laban nga sa bansang Brunei. Itinuturing din itong unang panalo ng Philippine team sa ilalim ng kanilang bagong coach. Pakinggan natin ang ilan pa sa naging pahayag ni Coach Ferry. I came here a few weeks ago, maybe 3 weeks ago. I didn't have too much time to check how the players play in a real game. We just have 1 game of preparation. So, but I will need them. I will need all the squad. So, in case that I repeat the lineup, at the moment that there are going to be injuries or yellow cards, red cards, whatever, I will need all the players. And if they don't play, so it will be more harder to join the team. The game style of the team or the team structure of the team. So it's something that I like. By the other side, this squad is young. Most of the players are below 25 or even today Harry Junior came to the game, the youngest. So there is a lot of young players who are fighting to get a chance in next level. So the project why I'm here, of course, I want to push Philippines into as much as they can into the next phase. But there is another objective in this project, that's to develop the young talent of the country. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victoriantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa mga karagdagang pangbalita, ang Philippine National Police patuloy na magpapatrolya sa araw yan ng Pasko upang matiyak ang seguridad ng lahat ng mga Pilipino. Alamin natin yan sa nakalap na balita ni Bombo JC Galvez. Pagtiyak ng Philippine National Police o PNP na ang mga kapulisan sa bansa ay patuloy na magpapatrol at magmamonitor sa araw mismo ng Pasko upang matiyak ang seguridad ng lahat ng mga Pilipino. Kasabay ng pagpapatrol ng mga pulis sa iba't ibang bahagi ng bansa, patuloy rin ang kanilang pagpapaalala sa publiko lalo na ngayong holiday season at busy ang mga tao na mamili sa mga malls at sa ilan pang mga pamilihan na mag-ingat sa anumang klase ng krimen at kumakalat na peking pera. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Police Brigadier General Kirby Jancraft, District Director ng Southern Police District ng National Capital Region Police Office, mayroon daw silang 2 duties sa umaga at sa gabi. Magkakaroon ng palitan ng mga kapulisan upang makapiling din ng mga uniform personnel ang kani-kanilang mga pamilya. Dagdag pa niya, kung papaano raw magdiwang ng Pasko ang mga tao, ganun din daw ang mga kapulisan at wala naman daw pinagkaiba. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Police Brigadier General Kirby Jancraft, District Director ng Southern Police District ng National Capital Region Police Office. Meron po kaming 2 shift, so night shift at saka yung day shift. So, yung duty sa umaga, so sa gabi, makakapag-celebrate naman sila ng Pasko kasama ang kanilang pamilya. At yun namang sa gabi na duty sa umaga, makakapag-celebrate. Para nakadeploy sa karsada, so nagpapatrol pa rin yan kahit araw ng Pasko, araw ng Bagong Taon. So, meron namang kumiikot na nagdadala ng pagkain ng sa ganon ay maramdaman nila na talagang Pasko din kahit sila ay nagpapatrol. Ayun nga po sabi ng aming regional director na habang ang mga tao celebrate ng Kapaskuhan, kapulisan naman dito ay nagbabantay upang masigurado na tahimik at matiwasay ang selebrasyon ng Pasko ng bawat Pilipino. Kami po ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at masaganang Bagong Taon. Bombo Dennis, yung mga alahas, gadgets at lalong-lalo na ang mga pera sapagkat naglalabasan ito tuwing Pasko dahil sa bonus at 13-month pay, paalala rin ng mga pulis na tiyaking secure at hindi madudukot ng sino mang mapagsamantala. Nagtalaga na rin ang Philippine National Police o PNP ng mga intelligence operatives bilang bahagi ng pagpapalakas ng presensya ng pulisya, lalo na mamayang pagsapit ng alas 12 ay Pasko na at talamak ang krimen o nakawan. Kaya naman marami ng mga nakadeploy na pulis sa mga local government units.
Nauna na ring nagtalaga ang Philippine National Police ng 6,000 na mga pulis na nakatuon umano sa turismo sa mga tourist destinations kung saan inaasang dadagsa mga tao ngayong Kapaskuhan. Sa Southern Metro Manila, tinitiyak ni Kraft na handang-handa na sila at marami na rin mga nakadeploy ng mga pulis per local government unit. LGU po, may kanya-kanya po tayong number of personnel. Gaya po ng Muntinlupa, nasa 700 po yan. Yun, Paranaque, ganun din. Ito, Taguig, Makati. So all in all po ang strength po natin dito sa Southern Metro Manila, ang Southern Police District, meron po tayong 4,600 personnel. Ready na kami kasi nung nakaraang buwan pa kami, meron na kaming mga operational plan ng ma-assure po natin yung katahimikan at kaayusan po dito sa Southern Metro Manila. Including po yung mga malls, mga terminals, mga places of convergence. So meron na po tayong mga security plan para sa mga lugar na yan. Sa ganun ay maging matiwasay yung pagsa-celebrate po ng Kapaskuhan dito sa Southern Metro Manila. At yan ang dagdag na payag ni Police Brigadier General Kirby John Kraft, District Director ng Southern Police District ng National Capital Region Police Office. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! 27 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Inanunsyo ng Commission on Elections ang pansamantalang suspendido muna ang voters registration mula huyan ngayong araw, 24 ng Disyembre at tatagal hanggang 26 at ganun din ang mangyayari sa 31 ng Disyembre hanggang 2 ng Enero ng taong susunod. Kasabay huyan ang pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon at ayon sa advisory ng Commission on Elections, lahat ng opisina ng kanilang tanggapan at ganun din yung mga officers at satellite officers sa buong bansa ay sarado ang mga opisina sa nabanggit na mga petsa. Ito ho ay salig na rin sa Resolution number 10868. Ang voter registration ay magpapatuloy na lamang sa 3 ng Enero ng susunod na taon, araw huyan ng Martes. Samantala, alamin naman natin mga last minute na babiyahe pauwi po ng kanilang probinsya. Asahan na ngayong araw sa ilang mga terminal sa Metro Manila at alamin natin ngayon ang sitwasyon mula kay Bombo Chill Imprido. Inaasahan na magiging siksikan ng mga terminal ng bus ngayong araw bago sumapit at salubungin ng ating mga kababayan ng Kapaskuhan para umuwi sa kanilang probinsya at bakasyonan ngayong holiday season. Gaya ng inaasahan, nag-uuwian na rin kasi yung mga ayaw makisabay sa pangalawang linggo ng buwan dahilan na rin na mas siksikan daw ito at ayaw nilang mas mahirapan pa. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines sa ilang pasahero at local tour na uuwi sa kanilang probinsya, ayon sa kanila, di bali na ngayon nang makauwi basta makasama ang pamilya ng ilang araw at makapagpahinga. Itong si Kuya John, uuwi na ng Romblon. Tinapos lang daw ang trabaho kahapon, sayang kasi kung absent pa siya. Pakinggan natin ang naging kanyang pahayag. Kakatapos lang po kasi ng trabaho, so parang sayang din kasi kung absent ka, kaya ayun. Sakto lang po, kakarating ko lang din po kaya nakakuha na rin kami ng ticket kaya hintay-hintay na lang din. Wala naman pong problema, konti lang naman po yung pila. Baka depende po siguro sa pupuntahan na lugar. Baka sa iba, mahabang pila. Mga 10 to 12 hours siguro. Bale, 2 hours, 2 to 3 hours pa Batangas, tapos 8 hours pa Romblon. Tapos another 2 hours na jeep naman papunta. For Christmas po, saka week vacation na rin po. By January 3 next year. Yes. Ayon naman kay Ate Julie, di na ginusto makipagsabayan pa pero di raw niya in-expect na madami pa rin ang pero pa uuwi kahit espera. Natin ang kanyang. Bombo Chill? Umaga na po kami pumunta kasi iwas traffic. 8 p.m. po pero hindi pa po sure yun kasi baka daw po ma-delayed kasi traffic daw po yung mga bus. So okay lang po basta po abot ng kami ng umaga dun sa probinsya namin. Yung pinakamatagal po 12 hours pero di po namin alam po hanggang ano oras po kami abutin ngayon. Baka umaga na po kami makarating siguro mga 10 ganun po. Opo okay lang po makauwi lang sa pamilya. Sa ano po para po sa Christmas kasi yung anak ko po nandun po sa Bicol. New Year na po. January 3 na po ako babalik.
Samantala, mga kabombo ka Star Nation, full alert pa rin naman ang kapulisan at nakamonitor pa rin sila sa mga terminals. At ayon nga kay Police Major Fajardo, nakadeploy umano sila sa iba't ibang station para masiguro ang kaligtasan ng mga mananakay. Pakinggan naman natin ang naging pahayag ni Police Major Fajardo. So far naman po, nasa maayos na kalagayan po yung mga pasahero natin dito sa PITX. Sa ngayon wala naman po. Wala tayong na-encounter na aberya at tuloy-tuloy lang din po ang pagbiyahe ng ating mga mananakay. Siguro po natuto na rin po yung ating mga pasahero. Mangilan-ngilan na lang po pero madalang na po ang meron ng mga ipinagbabawal ng mga bagay sa pagsakay po sa ating mga pampublikong sasakyan. Bigla nga po yung dagsa ng pasahero dahil po sa Christmas season pero po nandyan naman po ang ating kapulisan 24/7 naman po at ang ibang mga ahensya ng gobyerno. So far naman po Mga kabombo at ka-Star Nation, patuloy pa rin naman ang paalala ng ahensya na mag-ingat at maging alerto anumang oras. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilem Prido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kaugnay pa rin ho ng pagpapanatili ng kaayusan ngayong holiday season. Minarapat ho natin kausapin ang tagapagsalita o ang Public Information Office Acting Chief mula ho sa Philippine National Police. Nandyan ho sa linya si Police Colonel Redrico Maranan sa Bombo Radio Philippines. We're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me si Bombo Everly Rico. Magandang umaga po sa inyo, Colonel. Magandang umaga po, Bombo Dennis and Bombo Everly at sa ating mga tagapakinig. Opo. Kami ho'y napatawag sapagkat bagamat may mga abiso, may mga update naman na maayos yung sitwasyon doon sa mga lugar-lugar, ay mga terminal, gaya dun sa Parañaque, yung malaking terminal natin dyan, at ganun din sa iba pang area. No? Pero as a whole, sa monitoring ho ng Philippine National Police, ano ho ang ating nakikitang sitwasyon so far? Meron ba tayong pinangangambahan na Colonel Maranan, sir? So far, simula po nung nag-declare tayo ng full alert noong December 15, up to this time ay wala naman po tayong naitalang malalaking untoward incident na maaaring makapagbigay ng kaligaligan sa pagdiriwang natin itong Yuletide season. Sa katunayan ay yung report ng ating mga regional directors na nakarating sa ating Chief PNP ay very quiet and peaceful yung mga nakaraang gabi, lalo na dun sa sasagawa ng simbang gabi sa iba't ibang mga simbahan, sapagkat nakadeploy naman yung ating mga kapulisan. Pero syempre, Colonel, kagaya ng mga nakalipas na pagkakataon ay talagang may mga nagpupumilit gumawa ng krimen at sinasamantala din itong pagiging abala ng mga mamamayan sa ganitong panahon. So usually, anong mga klase ng krimen yung ating tinututukan sa mga ganitong panahon, Colonel? Base po dito sa ating tala na hawak at yung tinatawag nating historical data, yung mga nakaraang mga panahon, ang ating tinatawag na prevalent crimes ay yung tinatawag natin na theft incidents sa lisi, kung saan majority nitong mga theft incidents na ito ay karamihan ay nangyayari sa mga shopping malls, yung shoplifting, dahil sa dami ng mga namimili. Yun ang sinasamantala ng ibang mapagsamantala at nagsashoplift sila. Sumunod yan yung tinatawag natin na cable theft wire. Yung maraming nagnanakaw ng mga kable ng mga kuryente, PLDT and Meralco, ng mga kable at ibinebenta yun sa mga junk shop. Pangatlo ay yun namang salisi ng mga cellphones, mga wallet and bags. Yan, nangyayari yan sa mga restaurant, sa mga simbahan at sa iba pang mga places of convergence kung saan minsan nalilingat yung ating mga kababayan. May iiwan na nakapatong yung kanilang mga cellphone, kanilang mga gamit, at yun naman ang sinasamantala ng mga masasamang loob. So yan ang ating tinitingnan. Pero base dito sa latest data natin, nagkaroon ng pagbaba ng bilang ng mga krimen, almost 15% if you're going to compare
yung crime incidents natin ngayon at ng last year, no? So tayo ay natutuwa diyan dahil sa kooperasyon ng ating mga kababayan, naririnig nila yung mga paalala ng ating kapulisan at dahil doon nagiging doble ingat na rin sila. Okay. With your indulgence, Colonel, may katanungan din ang aking katandem dito, si Bombo Everly. Bombo Ever? Yes, Colonel Maranan, regardless po ng pagluluwag po ng mga restrictions dito sa ating bansa, saan po ba yung mga hotspots areas ngayon na tinututukan din po ng PNP, most especially ngayong holiday season po, Colonel? Siyempre, nakatutok tayo dito sa Metro Manila, no? Dahil ito naman ang pinaka-sentro talaga ng halakalan, ito ang sentro ng activity, lalo na ngayong Kapaskuhan. Dito, full force din yung deployment ng ating NCRPO sa pangunguna ni General Listomo. At maganda rin ang pinakikitang crime statistics ng dito sa atin sa kabuuan ng Metro Manila. No? Siyempre, pagdating naman sa Visayas, doon sa malalaking city, nakatutok tayo dyan, yung Cebu City. Yan. Pagdating naman sa Mindanao, yan, yung Davao at saka yung Zamboanga. Kasi most often, yung mga activities nangyayari yan sa malalaking city. Ano? May mga concerts, marami mga tiyangge, marami mga malls ang nagkakaroon ng mga Christmas sale. At kalimitan ng malalaking terminal nandyan sa mga malalaking syudad. Colonel Maranan, ang PNP po ba ay magpapatupad ng pagsiselyo po ng mga baril para maiwasan po yung mga untoward incidents like yung mga nakalipas po kasi natin ng karanasan po dito sa ating bansa may mga nabibiktima po ng mga napuputakan po ng baril, Colonel? Yung paglalagay po ng tape sa mga baril ng pulis, noong 2016 po ay hindi na natin ginagawa yan hanggang sa mga sumunod na taon sapagkat base po doon sa data na hawak ng PNP, simula noong 2016 hanggang sa ngayon, halos wala ng pulis na nai-involve sa indiscriminate firing sa pagdiriwang ng Yuletide season. Kalimitan po na nai-involve sa pagpuputok ng baril pagka Pasko at Bagong Taon, majority po ay mga civilian at mga security guards. Okay. Colonel, unless may panawagan pa kayo or ibang nais na iparating, lalo't may mga activities kabi-kabila na, baka nalilibang na yung mga kababayan natin. Colonel, go ahead po. Salamat po. Unang-una, nais po namin bumati ng isang safe, mapayapa at manigong Pasko at Bagong Taon sa lahat. At tayo po ay palaging nagpapaalala sa ating mga kababayan na sa darating pong pagdiriwang ng Yuletide season, unang-una, iwasan po natin yung nabanggit nyo kanina, yung pagpapaputok ng baril sapagkat yan po ay napakadelikado at nakakamatay. At hindi po talaga dapat yan na ginagamit sa ganyang pagdiriwang. Kung papuputokin ng baril, dapat po ay nasa firing range tayo. At pag kasi po kayo, pag nahuli, at sigurado mahuhuli kayo dahil i-report kayo ng kapitbahay nyo, ay magbabagong taon po kayo sa kulungan. Pangalawa po ay yung paggamit at pagtangkilik ng mga illegal na paputok, wag po nating gawin yan sapagkat again, ang paggamit niyan ay delikado, nakamamatay, nakasusugat at hindi maganda magbagong taon pag tayo po ay may sugat. Alam niyo naman na malungkot po ang bagong taon pagka ang kamiyembro ng ating pamilya ay may dinaramdam. Pangatlo, nais po nating ipaalala din sa ating mga kababayan dahil maraming mga party, maraming mga pagdiriwang, so meron dyan ng mga alak, maiinom yung ating mga kababayan na magdadrive. Wag na wag po natin gagawin yan sapagkat again, yan po ay nakamamatay at nakakasakit. Mahigpit po ang PNP, ang LTO at dito sa Metro Manila, ang MMDA. Patutupad po natin yung ating Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013. Matindi po ang penalty niyan, suspension ng driver's license at may kasong kriminal pa po. Okay. With that, maraming salamat po, Police Colonel Redrico Maranan, ang pinuno ng Philippine National Police Public Information Office. Good morning, sir. Good morning po at mabuhay ang Bombo Radio.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang Acting Chief ng Public Information Office ng Philippine National Police, si Police Colonel Rodrigo Maranan. Marami pa tayong mga balita, susunod na. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo, ka-Star Nation, alamin natin kung paano ipinagdiriwang naman ang Pasko sa bansa na kilala bilang tahanan ng pinakamalaking pyramid sa mundo, ang Mexico. Kasama si Bombo International News Correspondent Jolivar Ceballos. Narito ang special report ni Bombo Jane Buna. Ang Pasko sa mga Mexicans ay hindi one-time event. Ito ay isang buong buwan ng mga pagdiriwang. Simula Desyembre 12 at tatagal hanggang Enero 6, ang mga pagdiriwang ng Pasko ay kinabibilangan ng mga prosesyon ng kandila, elaborated nativity scenes, Spanish Christmas carols, sayawan at fireworks. Ang pinakasikat na tradisyon sa Mexico tuwing Pasko ay ang Posadas. Ang ibig sabihin ng Posada ay in o tuluyan. Kaya ang tradisyong ito ay kumakatawan kay Maria at Jose na naghahanap ng masisilungan sa kwento yan ng Pasko sa Biblia. Ang siyam na pusada ng Adbiento ay isang kamanghamanghang tanyag na tradisyon ng Pasko sa Mexico. Sa bawat gabi ng mga pusada, ibang pamilya ang nagdaraos ng salo-salo kung saan mayroong tradisyonal na pagkain, inumin, musika, pinyata at paputok. Nakita ng Las Posadas sa Mexico ang mga bata na may dalang kandila habang naglalakad sila papunta sa mga bahay, kumakanta at naghahanap ng tirahan. Kwento pa ni Bombo International News Correspondent Jolivar Ceballos, 13 years nang naninirahan sa Mexico na sikat din sa bansa ang tinatawag na piñatas. Ang piñatas ay isang mahalagang elemento rin para sa Pasko sa Mexico. Karaniwang gawa ang mga ito sa luwad o karton at hugis bituin na may 7 taluktok na sumisimbolo sa isang malaking kasalanan. Ang 7 nakamamatay na kasalanan ay inggit, katamaran, katakawan, kasakiman, pagnanasa, galit puot at pagmamataas. Sa loob nito ay makakahanap ka ng mga matatamis, prutas at iba pang mga premyo. More on family-oriented, family gathering. So, meron din silang tinatawag dito na party which is Posada, which is Christmas party, Posada Navideña. So, puso rin po dito yung mga party. Meron din silang katulad natin na parol, but they call it piñata. No? It's wow. Like a Christmas version. So, we know that piñata is commonly used during birthdays, right? But they also have this this is like small, but they have like bigger. So, may maraming variety, malalaki, maliliit, iba-ibang sizes. So, parang parol din po. Ayon nga kay Bombo Jolivar, ang araw ng Pasko sa Mexico ay karaniwang araw para sa simbahan, pagpapahinga kasama ang pamilya at pagkain. Kung pag-uusapan naman ang pagkain, ang isang Mexican Christmas dinner ay madalas na magsisimula sa oxtail na sopas na may beans at hot chile. Sinusundan iyon ng inihaw na pabo at salad na gawa sa sariwang prutas at gulay. Maliban dyan, special food din ng mga Mexicans ay ang tamales.
Kung ano ang ingredients ng tamales, narito ang paliwanag ni Bombo Julivar. This is the traditional food. Mexican, they call it tamales. So, this is very famous. Para siyang suman sa Pilipinas. So, this is like made of corn. So, kung makikita niyo po yung mais, yung nakabalot sa mais, tapos may masa at may karne sa loob. So, ito po yung traditional food ng Mexico. So, meron din silang mga hot beverages. Kasi dito po sa northern part of Mexico, so napakalikit po ng Mexico. So iba-iba yung tradition, iba-iba yung culture. So dito po kami sa northern side. So malapit po kami sa US border. So may influence ng American, but I believe sa southern part, they have like more festive celebration. So Ang mga kababayan naman nating Pinoy sa Mexico ay hindi nagpapahuli sa pagdiriwang ng Pasko. Taon-taon din sila nagsagawa ng mga Christmas party at caroling. Inihayag ni Bombo Julivar na ang kita nila sa caroling ay ibinibigay nila sa charity bilang tulong sa kapwa Pilipino. Ibinida pa niya ang kanyang tambourine na gawa sa tansan para umano maging tunog kalye ang kanilang pangangaroling. dito sa Ciudad Juarez, so like we're estimated 300 Filipinos in Ciudad Juarez. So last week po nag-celebrate kami ng Christmas party. Actually, it's annual. Napakasaya po, maraming katuwaan, prizes, and so may project din po kami. So last 2 weeks, we did some caroling. So actually, I do have here, it's like nostalgic feeling. So if you can see, we made like some tansan para sa caroling. So nakakamiss. So it's like nostalgic, like tunog kalye. So we did like, we collected some money to give it to charity. So sa ating mga kapwa Pilipino, parang hindi kami na homesick kasi marami kami dito. So hindi lang friendship, also we're like a family here. Masaya man ang pagdiriwang ng Pasko ni Bombo Julivar sa Mexico kasama ang kanyang mga kaibigan, ngunit iba pa rin daw ang Pasko sa Pinas. Narito ang kanyang pagbati sa kanyang pamilya sa Zambales. Sa lahat ng family ko dyan sa Zambales, I'm from Zambales po. So, Merry Christmas sa inyong lahat dyan, sa pamilya ko, si Values family, Corejado family, sa lahat ng friends ko sa Zambales, at syempre yung ibang kamag-anak ko sa Visayas, sa Iloilo at sa Negros Occidental. Maligayang Pasko po sana sa lahat ng kapitbahay ko dyan, lahat ng mga kabarangay, kapurok, kababayan. So, maligayang Pasko po. Sana ma-celebrate natin ng masaya ang Pasko kahit na alam naman natin yung economic crisis na malalagpasan din natin lahat yan. Hola, amigos! Vamos sa Mexico! Ang tunay na pangalan ng Mexico ay United States of Mexico. Ang bansa ay nahahati sa 31 states kasama ang Federal District. Ang Mexico ay tahanan nito ng pinakamalaking pyramid sa mundo. Pangalawang lungsod sa mundo na may pinakamalaking bilang ng mga museum. Bansang may pinakamalaking bilang ng mga taxi cabs sa mundo. Dito na imbento ang color TV. Isang Mexican inventor din ang gumawa ng first birth control sa mundo. Ang Caesar salad ay naimbento sa Mexico. At alam niyo ba, sa Mexico City, mayroong mga pambabae lamang na bus at special sections para sa mga kababaihan sa subway. Border ng Mexico sa hilaga ay ang Estados Unidos, sa timog at kanluran ng karagatang Pasipiko, sa timog silangan ng Guatemala, Belize at Caribbean Sea, at sa silangan sa pamamagitan ng Gulf of Mexico. Sa colonial era, year 1521 hanggang 1821, ang Mexico ay tinatawag na New Spain. Kaya ang official language sa Mexico ay Spanish. Feliz Navidad ang kanilang Merry Christmas. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines.
Alam ba ninyo ang pinakamagandang Christmas greeting? Siyempre, I love you. O diba, kilig? Geraldine Roman po, bumabati ng isang Paskong romantic at maginhawang bagong taon. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mga kabombo, tunguhin natin ang Western Visayas. May 7 tribo na ang nagpakitang gila sa dinagyang illumination countdown. Alamin natin ang mga update sa report ng Bombo Radio Iloilo. Patikim pa lang pero parang performance level na. Ito ang pinakita ng 7 tribo sa isinagawang Dinagyang Illumination Countdown. Ngayong edisyon ng Dinagyang Festival, masasaksihan ang pinakaunang Dinagyang Illumination Tribes Competition na gaganapin sa gabi ng Enero 21 sa susunod na taon. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Miss Joyce Clavisillas, Executive Director ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated, sinabi nito na ipinasilip na ng 7 competing tribes mula sa 7 distrito ang kanilang magiging performance sa mismong gabi ng kompetisyon. Sa mismong kompetisyon, ang mga dancers ay maglalagay ng mga ilaw sa kanilang costume at magpe-perform sa 3 mga judging areas. One of our newest activity for Iloilo Dinagyang Festival 2023 is yung Dinagyang Illumination Tribes Competition. Ngayong December 23, nagkaroon tayo ng Illumination Showdown kung saan yung 7 performing tribes natin for the competition, nagpakita sila ng kanilang performances, ng kanilang teaser performances sa darating na Tribes Competition on January. So basically, itong tribo natin na magpa-participate sa Illumination, sa gabi sila magpa-perform, merong ilaw yung kanilang mga costumes, at the same time, yung kanilang performance areas will be lighted as well, no? So ito yung pinakabago kasi usually we have our tribes competition sa umaga. Iniimbitahan naman ni Miss Joyce Clavisillas ang mga turista sa buong mundo na saksihan ang world-class Dinagyang Festival na ipinagmamalaki ng mga Ilonggo. Iniimbitahan natin ang ating mga bisita mula sa iba't ibang panig ng bansa at syempre mula rin sa ibang bansa, no, na bumisita dito sa Iloilo City para masaksihan nila ang world-class performances ng Dinagyang Festival. Marami kaming hinandang mga aktibidad, mga programa para sa inyong lahat. So definitely you will enjoy your experience here in Iloilo City. Simula January 13 hanggang 22, 2023, magkakaroon tayo ng maraming kasiyahan dito sa Iloilo City para sa Dinagyang Festival. Si Miss Joyce Clavisillas. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Rezi Bordon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Samantala, tuni-tonelada namang mga isda, apektado ngayon ang panibagong fish kill doon sa may South Cotabato. May nakalap na report ang Bombo Radio Coronadal. Umabot sa 4 na toneladang isda mula sa 10 fish cages operators ang apektado ng kamahong o fish kill sa Barangay Bacudlong at Barangay Poblacion Lake Cebu, South Cotabato. Ito ang inahayag ni Lake Warden Rudy Moico sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Moico, dahil sa masamang panahon, bumaba ang dissolved oxygen sa lake at naging dahilan ng pagkamatay ng mga tilapia. Kaya't agad na nagsagawa ng emergency harvest ang higit sa 10 mga apektadong fish cages operators kung saan umabot 10% ng kanilang harvest ay hindi mapakinabangan pa. Sa ngayon, nagpapatuloy ang damage assessment ng lokal na gobyerno sa apektado ng fish kill. Kaugnay nito, isinigawan na rin ang validation kaugnay sa compliance ng mga ito sa fishery code at sa mga regulations ng lake water rentals. Nakatakda namang magpataw ng parusang LGU Lake Cebu sa mga hindi sumusunod sa nasabing regulasyon na ipinapatupad ng kanilang tanggapan. Anyway, nag-overtime kami sa pag-validate at the same time disseminate ng information and dissemination how to recover ang lake. Yes sir, yung more on good aquaculture practice. So, yun ang gina-impose ng pamunuan ng agriculture. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitago para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radyo. Bombo! Update naman tayo dun ho sa biktima ng ligaw na bala sa nangyari hong enkwentro ng 2 gang dun sa Cebu. At may follow-up report ang Bombo Radio Cebu.
Namatay sa ospital ang isa sa 3 biktima na nasugatan sa engkwentro sa pagitan ng 2 magkatunggaling grupo ng mga kabataan sa Barangay Parian, Cebu City. Kinilala ang biktima na si Anthony Bulucon Coro, 37 anyos, taga Bonifacio Street, Barangay Tejero, na idineklarang patay ng kanyang attending physician na si Paulo Chester Fabian. Kung saan ang namatay na si Coro ay isang padre di pamilya na may 2 maliliit na anak, namatay dahil sa tama ng bala sa likod na nakapinsala sa kanyang kidney. Nabatid na naglalakad pa uwi ang biktima kasama ang kanyang asawa matapos dumalo sa Misa de Gallo nang tamaan ito ng ligaw na bala. Tinamaan din sa kanyang braso si Police Executive Master Sergeant Vincent Aguanta na naglilinis ng kanyang sasakyan sa labas ng kanyang bahay sa Bonifacio Street. Habang nagtamo naman ng tama ng bala ang isa pang masugawar na si Donna Blair Benzon na kasalukuyang ginagamot sa ospital. Arestado sa follow-up operation ang mga miyembro ng Amerson Farm na sangkot sa pamamaril. Ayon kay Police Colonel Arenio Dalugdog, ang hepe ng Cebu City Police Office, nabatid na ang hidwaan ng 2 grupo ay nagsimula sa silos. Kasalukuyang inihanda ng pulisya ang pagsasampa ng kasong murder, frustrated murder at alarm scandal. Ating pakinggan si Police Colonel Arenio Dalugdog, ang hepe ng Cebu City Police Office. Sa ngayon, prepara para magsampa ng complaint na murder, frustrated murder at saka alarm and scandal against sa mga suspect na mga nahuhuli at saka yung hindi pa nahuhuli. Parang lang to sir dahil sa isang babae, dahil may mga may mga dalagita siguro, kaya mga bata man din to, pumunta doon sa isang grupo. Hindi natin alam kung saan ba, sa Marcatabla ba o doon sa Amerson Farm Group. Ngayon, ito isang grupo nagsiselos. Kaya nagkakaroon ng kunting yung argumentation. Kaya humantong to sa pagbarilan. Live mula dito sa lungsod ng Cebu, Bombo Cheremy Balian. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, mga kabombo, mga ka-Star Nation, na itala ang 55 pesos and 15 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos 07 centavos. Ang Singaporean dollar for 40 pesos and 74 centavos. At ang Saudi Arabian Rial, 14 pesos 66 centavos. At ang Euro ay 58 pesos and 42 centavos. Batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us.
San Pedro Calungsod. Pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, Kastar Nation, sa ating Christmas countdown, 15 hours and 59 minutes na lamang at Pasko na! At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. Oras sa Banwa ang nabilin kag 52 or 57 minutos. 15 oras kag 57 minutos sa nabilin antes ang adlaw sang Pasko. Philippine Standard Time, 3 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagapangalagad sang paratunturan Bomoharay Big Time adlaw sang Sabado, petsa 24 sa bulan sang Disyembre sa mga tig 2022. Ika-4 ang adlaw sang Sabado sa katapusan nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo da niyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Uptay kita asarasan wave media nga takna sa mga aga sa pagtalakaya sa nga dalagko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa rawasang pungsod sa mga balita sa bataga sa ginampanga kag balita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubeko nga mangin sentro sa ngatan nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ang mga nag-retail sang firecrackers sa diri sa aton sa Maya Province of Negros Occidental nagalaom sang okay gid nga income subong Disyembre 24 ilabi na asa nang magatapos ang subong nga tuig gaton nga pagasugataon ang tuig 2023. Karon adra sa Maya Dulunan sang Talisay kag Bacolod de checka naton na si Bombo Carla Maya Defensor kay nakapwesto na dira ang aton nga mga kauturan ng halin sa Maya syudad sang Talisay nga naga-retail sang firecrackers. Ang Department of Health padayon nang panawagan sa aton nga kun na pwede paiway na lang ang pagpalupok sa pagsugata sang tuig. However ni naton sa malipol manigar amon na ni ang ato nga tradisyon. Ang importante, nagahalo nga lang gid gini maggamit sa firecrackers malapit sa mga power lines. Amo na subong nga panawagan sa mga power distributor at the same time sa mga electric cooperative nga ipaiway ang ining pagsindi sang palupok malapit sa linya sang kuryente. Sa iban na pang mga balita lokal, ang syudad sang Cadiz nagprepararan na sa pag-resume sang Dinagsa Festival nga in person na gid sa masunod ang bulan kay okay naman ang ato na sining sitwasyon na subong hindi naman gid mo nakadamo ang kaso sang COVID. At the same time kita ang kuan naman mo inang bakunado na bala ang mga pumuloyo. I-check na nato na karon na sa report ni Bombo Grace Lynn Labatan. Para sa mga motorista, mayara sang pagganabo sa presyo sang diesel sa masunod ang semana, ilabi na Martes ang aga, magasaka naman ang presyo sang gasolina.
Sa mga balita nasyonal, ang grupo sa mga supermarket nagpahayag nga mahimo nga hindi naman na magkambyo o kung magbag-o magsaka abi ang presyo sa mga Noche Buena items hasta na sa pagtakop sa subong nga tuig. Samtang sa iban pang mga balita nasyonal, kalabanan ng mga Pilipino nga naging na survey sa social weather station sa nagpahayag nga sila ang nagpaabot sang happy nga Christmas subong nga 2022. Sa iban na pang mga balita nasyonal, nagdamo pag ang numero sa mga pasahero nga nag-aabot ka nagabiya sa Ninoy Aquino International Airport. Kadungan na sang Christmas travel rush. Ang estimated risa nga naiya mahimo nga magadangat sa 125,000 ka mga pasahero ang magalabay ka magabiya sa naiya tagsa ka adlaw. Pero tayo kabudlaya sa mga magbiyahe, mga kotoran naton nga mga nagaroro, kung kaysa nagka-stranded pa sa may area sa Batangas Port, patabok ka na sa may Katiklan, o galing kati amo ginaya mo no, sa paghinga mo ang makaupod ang pamilya, kadungan na sang pag-celebrar sang Paskwa. Samtang sang nagligad nga adlaw ginpahayag ni President Bongbong Marcos sa mga LGU nga kung na pwede maka-designate dira sa common area para sa may fireworks display. Ini siya ang suportado man sa Bureau of Fire Protection. Sa iban pang mga balita nasyonal, ang tax o kunang buwis nga bayaran sa income sa mga sa trabaho diri sa aton na pungsod mahimo nga maganubo sa masunod nga tuig suno sa pahayag suno sa Bureau of Internal Revenue. Ini ang pagsunod sa Tax Reform for Acceleration and Inclusion na law nga naga-take effect sa Enero 1 tuig 2018. So ang mga naga-income sang below 250,000 pesos kada tuig exempted gyapon sa pagbayad sa personal income tax. The rest of taxpayers magluwas lamang sa may taxable income of more than 8 million pesos. Yara gid lamang sa 15% ang buwis sa tuig 2023. Santa nga batimayo gani nga mga balita para sa mga job order casuals and contract of service ato na sa gobyerno. Ginmando ni President Bongbong Marcos sa paghatag sang one-time gratuity pay nga di magalapaw sa 5,000 pesos. Sa ato na Christmas around the world, magapadulong kita karon sa Indonesia mga nakapod nato na si Bombo correspondent Norwin Marca Castro, isa man sa mga miyembro sang business community sa bahin sa Indonesia. Paano sila mag-celebrar sang Paskwa? Inakaroon plastaran niya diriya sa aton. Sega, giban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 10 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Ginalawman naton base mga sindi na karon na sang mga firecrackers kadungan na sang pagsugatan naton na sang or pag-celebrar naton sang adlaw sang Paskwa. Sa liwat ang panumdum sa ngaton sa mga otoridad sa Bureau of Fire Protection sa mga power distributors at the same time sa Philippine National Police sa Department of Energy para nga malikawan naton ang mga insidente kadungan na sang pag-celebrar sang adlaw sang Paskwa ang inigid naton na pagkalipatan. Kaya din naton maeksperiensyahan ang ini mga paggaluntad sang sunog ang tugas sang mga paltek kadarang mga Christmas lights sa banwa o kon na pabayan naton ang ini mga bagay nga makatugas sang kalayo ilabi na kon juway sang tawo nga nabilin na sa balay.
Ayon na sa gyapon ng ilang panomdom to make sure nga ang Christmas lights nga inyo sa nga nabakal mayroon sang appropriate quality control markings. Ngayon siya para sa indoor and outdoor use. Siguraduhon nga hindi overloaded ang mga socket nga mahimo nga magaresulta sa paggaluntad sang sunog. So sa pag-install sa mga decorations outdoors, inspect agad ang loose connection una for possible damages ilabi na ini mga malapit sa linya sang kuryente. Kay kung kaysa matingala ka na lang nga gulpi lang gid nag-aso. Siguraduhon nga na-unplug ka mga Christmas lights sa banwa, devices and appliances kung wa ini siya ginagamit. Kay stay ni isa sa mga naghatag sa color mo no sa ato na sining panimalay, pero siguraduhon nga na-unplug ini sila antes ka mo magtulog o kon magbiya sa balay. And ini ang paagi para nga masiguro naton nga hindi magaluntad ang sunog. Sa mga magbakasyon naman, meron katasang long weekend subong pagkatapos sa deklarar ni President Bongbong Marcos ang Disyembre 26 nga ini siya ang special non-working holiday. Siguraduhon nga tanan nga mga electrical appliances ang na-unplug. Mas maayo gid nga i-turn off ang mga circuit breakers antes kamo magbiya sa balay, magluwas sa pahayag o kon panumdum sang Philippine National Police, hindi na ninyo pagibutang kung sa diin ka mo makadto. O kon butang nga mga at the moment traveling to Blanco din ka mo dira nga bahin sang kalibutan. So hindi na pagibutang because ang iban nga mga kawatan updated man sa Facebook. Likawan ang firecrackers and mga party props malapit sa linya sang kuryente. Kangay nagid lamang sang balloons, mga confetti, mga fireworks and firecrackers. Kay na sila delikado sa aton nga mga electrical wires. Ilabi na sa mga electric lines and transformers nga mahimo nga magtugas ang power interruption o kung magaresulta man sa aksidente. Siguraduhon nga kamo ang mayara sang tubig o kung fire extinguisher kung nagagamit sang fireworks para malikawan ang fire accidents. Nagapanawagan ng mga power distributors sa mga pamilya. Mayara gid dapat bisay isa lang ka balde sang tubig o kung fire extinguisher kung kamo ang nagasindi sang firecrackers. Ilabi na kung nagagamit sang pyrotechnics kung ini siya malapit sa flammable materials. Mayara kamo sang magamit na dayon. Pero para nga hindi na kita magkangawa kung ini magresulta sa sunog, didto kamo pangsindi sang palupok sa hilway nga lugar, sa maligwen nga lugar, hindi diri sa malapit sa linya sang kuryente. Kag siguraduhon nga kung mayara man sang fire extinguisher sa balay, nakahibalo ang mga miyembro sang pamilya kung paano ini siya gamiton. Sa pagsugatan naton sang tig 2022, santo sa report sang Bureau of Fire Protection, mayara sang 13 ka mga sunog nga dala o kon natuga sang firecrackers, kag mayara sang 85 ka mga na-report nga firecracker related injuries, santo sa report sang Department of Health. Pero sige lang, hambon nga to, sa nga nandan mo no, kasadya gidya sa gaton nga pagsugata sang bagong tuig kung kita ang nagpinalupok. Importante lang ba na dara nga hindi magbululag ang inyong mga tudlo sa mga kamumo ninyo. Kadungan sa pagsugata sang tuig 2023. Ang panumdom lang dre sa mga ginikanan dahil siguraduhon ninyo ang inyong mga kabataan agin na pangayon nila nga kwartabla sa inyo makadto sila sa Tiangge, hindi nila pagibakala sang piccolo o kanwatusi o kaniban pa nga mga prohibited nga mga firecrackers. Kaya subong hindi na nipwad dahil sa mga Tiangge. Mayroon sang designated area nga dira lang gid makapwesto, makaplastar ang mga nag-retail sang firecrackers.
Dira sa dulunan sang Bacolod and then syudad sang Talisay nakapalastara naman na dira kangay sa mga market sa mga firecracker vendors diri sa may Bacolod nakaplastar na dira sa may tupad sang St. John Paul II Tower and nagalaom syempre sino man lang ang may nagalaom hanggang mangin maayo ang income kadungan sang mga ulihi nga inadlaw subong tuig 2022. Direkta sa may syudad sang Talisay, Bomo Carla may defensor sa report. Kamin. Yes, Bomo Arlene, live kita diri subong sa Mabini Highway. Syudad sang Talisay, Bomo Arlene, barangay 14, akong barangay zone 14B. Bomo Arlene, kagupod diri subong ang presidente sa Talisay sa Bomo Carl. Association. Dahil lagi nabalikan na naman establish nato ng audio direkta dira sa area. Ang Philippine National Police kindly restart the connection na Bombo Carl. Ang nag-release ang ngalan kag-brand sa mga allowed and prohibited firecrackers and pyrotechnics antes ang pagsugatan nato na sang New Year. Regulated for sale and use baby rocket si Bawang, si El Diablo, Judas belt, paper caps sa mga ningkwetes or skyrocket. Ang gamay nga triangulo ina siya ginaalaw man and other types of firecrackers nga hindi tama kadamo ang pulbura kag wala gin-import. Ang mga pyrotechnic devices naman nga allowed to be sold and used abaning butterfly, fountain, jumbo regular and special, luces, mabuhay, Roman candle, and then ang pasirit ko ng sparklers, si whistle device, and iban pa nga sahi sang pyrotechnic devices so kon mga pailaw. And prohibited firecrackers ang mga masunod, watusi, piccolo, kung kaysa mo gining kalabanan ng mga nagtugas sang firecracker related injuries ilabi na sa mga kabataan. Si Papa prohibited man siya 5-star, Pla-Pla, Lolo Thunder, si Giant Bawang, a Giant Whistle Bomb, si Atomic Bomb, Super Lolo, Atomic Triangle, may mga goodbye bading panisad to. Ang dako nga Judas Belto kan katay ni siya pwede. Goodbye Philippines, goodbye De Lima, Bin Laden, hello Colombia, Mother Rockets, goodbye Napoles, Coke in Can, Super Yolanda, Pillbox, Mother Rockets, Boga, Quiton, Kabasi. Kag tanan nga mga firecrackers nga tama kadamo ang pulbura. Balikan nato na direkta dira sa may syudad sang Talisay, Bombo Carla may defensor. Kamin. Arlene. Okay. Yes, Bombo Arlene, live kita diri subong sa barangay zone 14B kagupod naton diri subong ang presidente sa Talisay City Firecracker Association nga si Sir Wilfredo Ballesteros o kon si Sir Bal Bombo Arlene. So sir, kamusta ang inyo si Okay. Sige. Wala na, ginawan ka na pulbura. Momo Carl. Okay. Morning. Nagadula, abe. Morning. Sige, kay halos kalabanan naman ng mga area ni for retail bala sa mga firecrackers na nato Andre sa may province of Negros Occidental ang nakaprepararan na. So kalabanan man na dira halin na sa may banwa sang inigaran ang supply bisan na pagani ining mga naga-retail bala diri sa may syudad sa Bacolod dira banda sa may hinigaran ang ilang ginapwestuhan ay ilang ginabaklan. Sige, Bombo Carl, please come back. Yes, Bombo Arlene, like kita diri no kagari si Sir Bal, upod naton subong nga aga. So sir, kamusta ang inyo sila diri nga pagplasta? So saan ka mo nagplastar diri? Nagpa-start kami isang kuan, sang pizza 20. Actually nga, mong permit nag-start 16. Kaling itong may mga kuan mula, may mga jutay nga kuan pati sa mong permits. So naka-start kami di mga nag-set up kami mga 10 sang December. Naka-comply kami sa amon ng mga requirements ng permits November 20. So that's why matamat naman kami nag-plastar man.
ti tugod sa timpo man ti amo na customer ta doon di po pero makatulog. Oo. Na nagplastar ka mo diri, wala pa sang customer o kung may nagakulokag dolan diri. May nagpapasyon man, nagpapamangkot. Nagpapamangkot man sila kung parte sa presyo siguro. Ang iban may ara-ara naman kay produce tayo palang nagakato. Kay tungod sang timpo wala sang panahon subong nga bagyo. Amo na nga ginapan manamon. I hope nga basili niya sa weekend nga sa matapos magmayo timpo basi ka ano man kami nga mag-expect kami magdamo man tao. Until December 31 ka mo diri. Until December 31 kami 12 midnight. Amo na ngamon nga last sa ngamon na duration sa ngamon nga permit. Pila ka mo diri ka bilog nga nagrenta? 12 kami di Castol. Diri sa highway tapos may duha kami sa sa Concepcion, bali 14 kami tanan. Oo, 14. Wala bot sina diri may duha pa kami sa Concepcion, separate sila ya. Oo. Pero isa lang sa association. Isa lang kami ka association, tadi sa association. Pero pila inyo diri nga rentahan? Wala sa renta lang, wala man kami ka renta di. Ang amon nang gidya sa LGU permit lang. Tapos may ara kami sa region ti amo na hindi sa tungkol ka komplikado, bakit tungkol nakadamo sa nagakuan sa permit. Muna pasalamat mga kami ganit sa kay Mayor, sa kay Ismael Pinat, ang ginpatigayon naman ang among area diri kami designate. At ulit ang mga estimate ko mga 5 years siguro kami diri or 6 years no. Nakaplastar kag the same time compliance kami sa consang BP man. O amo na nga sa mga kuan sit up nga wala pa time sa ibang kwanda nga sit up pwede ari tapos mga net ang amon o pilidalan kagang safety ang ginaano namin. So bang karling kay kung natawon nato ng area dali nila is malapad gid sa kilid mismo sa nga dalan kag makita naton nga malapad gid ang space nila kung may magabakal bang Arlene siguro mga pila ni ang kalabaon sir at sa inyo nga baligaan. Ang kalapado namon siguro do 10 no 8 amon yung stall. Oo, tapos sa kalapado namon siguro 10 siguro. So more or less sobra pa. So bang Arlene nakita diri naton nga malapad gid ang kalastaran sa nga nga tagbumalakal kag kada outlet may entrance exit gid bang Arlene. So makita man diri naton nga may mga fire extinguisher, balas kag tubig kay ang gini una-una nga gina-require sa nga LGU nga dapat may mga amo ini sila kag Bombo Arlene na dapat ang mga bawal nga mga palupok hindi ni nila pagibaligya Bombo Arlene. Palantawabi kami sa area dira. Yes, Bombo Arlene, kita nato sa no. Lapit na gid sa may border mo no, sang Bata, Bacolod, Talisay no, Bumokar. Ano na gid ini? Layo-layo Bombo Arlene no. Ari gini siya mismo sa syudad sang Talisay. Anong sa ilin na dira? Bombo Arlene. Sabi ko sa unan lang isang terminal hindi. Layo pa. Layo na ni sa terminal. Okay. Oo. Yes, so amo ni ang ila sini nga pero sa tuon ni siya no, magpa-north ka. Oo. Yes, Bombo Arlene no. Tuo ini nga part kung magpadulong ikaw sa north sa nga portion sang Negros Occidental. So amo ni ang part dito sa ginatutukan sa aron sini nga kamera Bombo Arlene, wala pa sang may nakaplastar. Pero pag diri na sa south nga ba, may nakaplastar na, madamo na sa mga nakaplastar diri nga mga kauturan naton nga mga vendors ng palupok, nakaplastar na ini sila. Makita naton nga malakapad gid ang plastaran sa aton sini nga mga tagbumalakal Bombo Arlene. Bayo diraya kay kunikaw bala mayra ka sang salakyan. So magpundo sila bala. Ligwayang dalan nandira mo. Pero nasakla man nila gali ang highway mismo. Bombo Arlene? Nasakla man nila isa ka lane. Wala. Wala ni nila na saklam ang isa ka lane bali ang footwalk lang gid Bombo Arlene. Ang ila sini nga ginkuha pero ang isa ka lane niya wala Bombo Arlene. Sige be, balik kita dito kay Sir Bal Bombo Carl. Ilan ni nga stocks ano man may from Luzon or hinigaran lang ni? Okay. So sa inyo sini nga stocks sir diin halin. Parang stocks na hinigaran sa lokal lang hinigaran. O tapos nara pa kami sa Bulacan pero ang location na mo na gamay sa dun.
ang supply tungkol sa shortage sa palukot man. Ajud tayo ba? Tungkol sa mga chemicals nila guro, ang iba nga mga manufacturers, wala man sila na manufacture. Kaya mo na nga that's why nga location na mo, gamay. Kaya mo na sa mga nagbalik yan, guro. Kasi kung malala, kasi anda, kaya nga, bro, nga bakal mo, kaya naman magkakagpitiwa na dito, mahal-mahal na gimana maglabot na dito. Yung siningi presyo hanay diri, pinabi sir, kiti naibaluan nyo naman ang presyo hanay dito sa area sang Bacolod, nagtaas sir. Kamusta diri ang inyo sininga pagbalikya? Pero sa amon di sa Talisay, mas nanubo-nubo kami di presyo i-compare sa ila. Okay, suling amon di wala naman kami di sa nga palabot sa presyo nga maximum kay amo na. Tungod na sang supply and demand bla. Di nga amon nga mga customer kadto na di sa amon kay di magbakal. Mayari man nga mga transient may ibang lugar, Victoria so ano ka adapt na di sila. Ka magbakal. Pero mas nubo-nubo kami presyo sa ila compare sa ila. Pila ka percent sir? Siguro, laban na gano'n, di ba, 15%, 10%, tama na, maximum. Hindi ka na yan. Okay, balo naton ba Barling contact nila na diri ang balikya anay no? Sige, be ka nagsaka or na amo man gyapon. Yeah, so sa triangle no sir, tagpila? Hindi, 100 naman din ang mga retail na. Pila ka pieces? Wala isa ka gapos na siya. Piso? Piso lang ba daw? Piso na siya. Ang kwitis naman, dito ka pulo ang kwitis naman din. Tapulo ang isa, ang may steak na 15. Pero probably masaka pa na sa guro, kaya muna sa rin kubla, may ara kaming shortage sa location naman, gamay lang. Kaya muna. Sunod sa ano ng color red? Ang color red, ang sang candle bomb naman, di minus-minus na siya, nabunubo siya presyo kumpara sa kwitis. Utso lang niya, mundi. 8 pesos. Ang per pack naman nasa 450, maximum na 500 siguro. Kung maglabot na sa Katiwan, muna na sa presyo. Kaya jutay ang stocks mo. Pila ka pieces sa isa ka per pack? 50 ka bilog. 450 to 500. Muna siyang presyo. Ang yellow? Ang yellow, ang tandol ba, nasa budak-budak na sa dawa. Paano sa tawag? 2C na sa mga retail di. O ang per pack mo na sa 150. Okay, pulo na kabilog na sa patak. Okay, so namun magindang na ang usually kita bakal diri no? May increase man. Wala. Basi masaka man sa kay ungod sang wala. Wala na kami supply. Ang amo na location gamay. Papalin. Basta naka-speakerphone ka bala, ibalik lang sa normal. Wala abong ini. Medyo alang-alang kita to sininga audio diri. Sa live pero panahon mo. Sige. Yes, Abang Barlin, diri na makita sa Pasirit, sir. Tagpila na iya. Ang Pasirit naman 130 kami na siguro picture naman 130, 140. Ang 5 toners naman mga Victory Light la. So, mayroon na kami natag 30 pesos. Ang 30 pesos, pa na siya, pulo kabilog na siya. Ang mga dinari lang bala. Mga lusis pang bata. Muna siya. O, ang rainbow naman, 150 man na sa isa kapat. Bali, 24 na sa kabilog. Ang rainbow, sir? Okay. Damo colors. Oo. Oo. 5 colors. So, pila kayo, no? 50, 20 kabilog. 24. So, amo wala nagyapon ng presyo sang sa last year. Amo man Japon, sir, presyanay kaysa sa last year. Ano na, Amo man Japon ang presyanay compare last year. nagmahal-mahal mag-isa. Pila, sir? Kung mga sakal lang kami dito, mga 15 pesos, dila na siguro. 15 pesos to 10 pesos. Dila naman kami nag-variance na. Wala naman kami dito pa-interest. Dito tungod sa wailabot. Ang transportation dila naman. Kung nasaka-saka mag-isa. Tungod sa puno, parang daan sa manufacturer, mahal na ito nga daan. Kami, kuhan man kami sa transportation, kagadungkam. Hindi na parehas ang maligad nga barato. Ang barato pa, sabong increase man gid.
Arlene, diri naman kita sa fireworks. Nagpilaya sir ang mabakal diri nga fireworks. Ano ina ka fireworks? Actually, mga fireworks namon, mga sa bulak-bulakan ng mga fireworks mo, mga paunti namon. O actually, nagmahal magig siya. Nagmahal magig kay dito kung daan, mahal na. Namon, di nga mga 2,000 plus na mo. Ang sa puno pa lang, 16 shots na. Oo, mga muna na sa. Oo, hindi na kami gama. Muna sa nila, muna na ako, nagmay lang kay... Ang baligyan na mo, 16 shots na mo, mabaligyan na kami ng mga 2,800 siguro. Plus pa, masata pa na siya. Kaya sa puno, 2,000 plus. Namon ng baligyan na, namon din. Pero depende pa na sa sitwasyon eh. On ano, git. Hamon na paubos na namon, stats namon, kaya tamahal sa mga fireworks namon. Oo, tido, may harap niya nga firecrackers lang, pero ano yan, nga bakal sa sila kamahal, bakal na sila yan. Tapos wala man kami ka papresyo, gidi dako yan, sa ano, na kami gamay-gamay lang para mabawi-bawi lang. O ginansya lang kamay, makabawi-bawi lang. Tanan diri nga mga fireworks diri is worth 2,000 pesos. 2,000 pesos plus 2,000 plus. So, wala ka mo diri sa 1K, sir? Subong bro nga ano basta fireworks bro mahal na gid. Oo, doon din ako ka may ano mahal na gid. Sa puno pa lang na nang actually mga fireworks halina sa Bulacan. Hindi na nila nikalabot sa amon kay dito pa lang kulang na sila. Oo. So meaning, nag-jutay ang gina-display nila subong, no, Momo Carl? So, nagdutay subong inyo siniga display. O jutay amon display subong. Sa mga stocks amon mga location amon nagamay, nag-reduce. Compare before, last year. Last year nag-reduce ang amon supply. Kung last year gali, this and pandemic, mas damo ka mo supply. Tamo kami supply pero wala man nakapali na ubos ang naligad mo tuig mo. May mapilin man kami. Simple mo muna eh. O, kaya ito tungod sa naligad doon. Napiktuan kami ito sang audit da. Audit pero nakabawi mo kamo sang last day. Nagdamo ng tao. Salamat man kami sa Ginoo. Oo nga mo man. Okay, plus hindi maubos. Kabay pa ma'am. Kabay pa kaluyan ta sa ini nga ano. Subong ulan-ulan pa o di. Subong kita ko man ng ano diyo wala. So, Pasko pa basi karon may mga tao na. So talaga mo sir ano gina mga inuras or adlaw nga dagdag diri nga kung sini nga makauturan. Polita after ini gini tani mo after Christmas. O tapos nagdagsa ng mga tao mga 28 hasta pasapa na. 28 hasta sa 31. Sa December 28 ra ka mo ganito nga madamo pag ina magkapagdulong. Madamo pag tungod sa ngamon nga area bla. O ngamon area di daw tungod sa lugar na mo damo nakakadto di. Marlene, So, dala nga, di makahapit, dara mo, kung going to north kabala, mo, Carl, so makadrop by lang gid sila dara. Kung lang taon na to, na gano'y subungan ginawa nilang kakatad-katad para kung abi do, pudo, mamalaila nga pwesto, no? Ang get sakto, di kinakatad-katad din na lang, sir, para do kadamo ilang taon. Wala na mo, hindi na pa-expand. Pa-expand na lang na mo stocks. Kaya kali kung itong doon ano, nagit mo, gamay lang, kaya mo nang pa-expand na mo para daw may namin man ng taon eh. Kaloy-ana, Bombarlin, sir, imo sininga pagpanawagan sa atong sininga makauturan nga nakamoderate sa inyo sininga mga baligya. Sa mga kwangga, sa mga palupok, pailaw, rin na open na kami man di subong. Masyal na kami sa kuwan sa Talisay area. Ari lang kami sa highway, Mabini Highway. Open naman kami subong, pwede na kami makakadod eh. At ibang matamat naman yung makilala namun, ras mo na sila mo. Ikabaluman sila nga kumiyara. Muna, makakadto sila. Yo, ngayon nga magkatapulanan ni kami sa lugar namon di. Safety ni sa amon nag-get sa comply kami sa kwansan kita BFP at sa PNP para man sa muntanan din kami nabaligya. Ito nga lang sa mga store, sir? Abal, transfer techniques retailer. Ariya nga pwesto diri ni Sir Bal. At si Sir Bal Bombarlin, presidente ng isang Talisay Firecracker Association Bombarlin. Oo. So, sige lang kaya tingiban na giman, ginabasulabin na lang nila pagkaon. Subong mo. Yes. Ang magiging ni Bombarlin, no? Ang iba diri, makabakal na lang sa pang Noche Buena, pang medianoche, okay na ini sila. Pero may aragid sa iba nga mahiligid sa
palupok. That's why nga kada tuig nga Bomborlin nagaplastar gid ri aton sini nga mga vendors ang palupok para ti magbaligya man Bomborlin. Oo, importante dara ng kada isa mansig paniguro lang nga safe bala Bombo Carl. Yes, kung nakainom na ganin, hindi na magpalupok. Amo gid sakto gid kung nakainom hindi na lang gid magpalupok. Itugyan na lang gid sa mga okay pa, wala pa nakainom pa magamit kag hindi gid sa mga kabataan. So diri Bomborlin may-ari na diri sila yang karatula nga minors are not allowed. Hindi pwede magpadulong ang mga minors na magbakal Bomborlin. Sige. Maskin kaulan-ulan na subong December 30, 31 na mo na pinakadabo nga nagabakal na Bombo Carl. Yes, Bomborlin, amo man na ang ginabulubantayan sa mga vendors ng pagdagsa from 28 to 31, no? O kung 30, 31 pa ng Bomborlin, para siya makabawi man ini sila sa ila sinigaging plastar diri ba kanupok Bomborlin. Sige. Bombo Carl, salamat gid kay Sir Wilfredo Ballesteros sa kabay pang okay gid ang ila sini income kay dako man ang kapital nila nga daan na sina mo. Iban ginulam pa nila so dapat mapataka sa gid. Salamat gid Bombo Carl. Yes, Bomborlin, nagigiri ini si Bombo Carl may defensor para sa pagbansang radyo ng Pilipinas. Consistent of World number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor, direktadora sa Maya Syudad sang Talisay. So, aminado man ang mga firecrackers retailers nga nag-jutay ang gina-display nila subong kung pensaro na gani-gani ginawa na nila kakatad-katad para kuno abido puno man ang ilang kiosko. Bago na nga nag-jutay man ang supply bisan na sa Maya Bulacan na daw hustuhan na lang ginabala para sa Maya Luzon. Ang gina-manufacture naman sa taga Hinigaran, ang iba nag-abot pa sa Maya Province of Negros Oriental. Kaganamo man na sila sa mga kakompetensya mo. Kaya mga naga-retail sang firecrackers dari sa ato na sa Maya Bacolod sa Hinigaran man nagakuha. So halo nga lang gid sa mga kotoran nanta ang Department of Health aminado halin sa tuig 2017 nagjutay nagidman ang nagakapilasan ani mga namakaangko na wala sa mga firecracker related injuries kay so sa mga decade ago ang ato no brade mandali na lang sa mga nagakapilasan siguro ang mga pumuloyo nakamaras-masa na gidmana nga ibakal nato sa madamo gid nga palupok ibakal na lang sa pagkaon ang importante happy tummy. Sige, 39 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Pagbalikan nato na report ni Bombo Grace Lynn Lobaton dirigid lamang sa Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang laluyaga na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan. Ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod sa niacin, riboflavin, thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Kon ang
ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sang madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pag-atubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas?
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Pagluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Inantas ang alasan weather sa aga. Pabalik na sa ato na sa pagpangalaga na diri sa Paratunturan Bumuharay Big Time. Yari na ang ato na sining isa sa mga daily draw winners sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio and Star FM. Magabato na sang worth 1,000 pesos nga premyo, 500 pesos nga cash, kag 500 pesos nga balor sang grocery goods nga nasulod sa balde sang Orocan sa Studio B with Bombo Grace Lynn Labaton. Bombo Grace, come in. Yes, Bombo Arlene. Mayong adlaw ini sang Sabado kay ti unahan tano sa pagpangatag sang premyo diri sa aton nga promo 1-2 Panalo Part 21 promo kag sa aton sini nga mga kauturan nga nagapamati subong no. Isa man ini ka inspirasyon ako nga tupad Bombo Arlene si Ma'am Lorna de la Cruz. Ma'am Lorna de la Cruz, ikaw isa ka winner kagabi kag lawag. Ma'am, gaano ka sang lawag imo nga ngalan? Merry Christmas. Galantaw ko sang kickboxing. Okay. Nakibot ko na yun pagambal ni Bombo Pons nga barangay do Sermanas. May ko halapiho na naglumpat ko sa kama. Lumaboxing ka man ay. Ayo gid no kay ati gapamati gid si ma'am sa aton para nga updated kay hindi gusto nga aligid saga 4 o'clock kay nag-up ko sa misa di galyo. Ay. Hasta kini sa gabi mag-sign off ka mo. Oo, si mayo lang kay ikaw gid ang nakabati. Wala ka po si July. Sang pag-ano sang inyong promo. Bisa na tapak ko sa balay sa Talisay. Aragin ko na yan, ginubutan ko na sa manuka ng radyo. Di mga manok mo, wala man ka sulonggon? Wala man. Kung sandi, pamusikan sila sa FM. Okay. Sige. No, so, ang imo sa nga premyo, ma'am, 500 pesos nga cash. Dason may ara kita sang groceries nga worth 500 pesos. Ano mo ning 500? Idugang na karon bakal medyanotse sa gabi. Wow! Gali, no? Pinalang ka oras, Bombo Arlene, kag Christmas na. No? So, kanami, kay ka-timing. Perfect timing para sa celebration upod ang pamilya. Dako nga blessing. Oo. Ano aton nga obra, ma'am? Wala, skipper lang. Oo. Ngayon lang mo lang nahaw. Hindi. Dapat, wala nang lang. Dapat proud ka. So, may tiyanggi ka? Wala. Wala? Bakalang ko na, gakumpra ko, dason, gakato ko sa mga neighbor ko sa subdivision. O ga-aski ko na sa ila sa mga proof of purchase. Oo, kanugon man lang, no? Pero gabaka kag ikaw gapangape. Oo. Wow, tingala ko man nga kabaskog. Good morning. Tumugtaw. Oo. So, ready ka na, ma'am? Ready. Okay, sige. Bay, pakita bisa ko ng imong readiness. Are, ang iya mga kamot. Wow, sige. Ano, get excited gid sa pagbaton sa atong premyo? Sige, ma'am. Sa una ko, hatag. 100. Ikaduha. 100. Ikatatlo. 100. Ika-apat. 400. Ika-lima. 500 pesos. Kag-ari yo, long life. Pwede mo ni karon maluto para nga madugang sa inyo sa nga pagsaluhan no sa imo nga pamilya. Ma'am, ano imo nga mahambal? Una sa tanan, nga pasalamat ko kay Lord Jesus Christ. Kay dako na ni nga grasya. Nga na pa nga bunutan ng akon nga entry kagabi. At the same time, sa Bombo Radio, kag Star FM, kag sa ilang mga sponsors sa ila promo nga 1-2 Panalo Part 21. Abi mami, invite sila nga mag-intraman kay base madugang man sa ilang pag-celebrate sa Christmas or sa New Year. Sa mga kaingod ko sa mga friends ko, especially sa Barangay de Sermanas, tipo na kamo sa inyong proof of purchase sa magpasakop man di sa
sa promo sa Bombo Radio, Star FM, sa 1 to Panalo, Part 21. Kay base ka mo naman ang mabunutan ka magdaugman parehos ko. Basta radyo. Basta radyo, Bombo. Star FM, it's all for you. Okay, wow. Congratulations, ma'am. Thank you. Sa iyong mga pagdaog. Okay. Sige lang padayon lang kita. No? So, Mamaklin, live ko dito sa Studio B. Ini si Bombo Grace, Libaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton. Congratulations na sa ato na sining Daily Draw winner sa 1 to Panalo Part 21 na promo ng Bombo Radio and the Star FM. Padayon lang ka mo sa pagpadala. Meron ka mo sa 12 sa 12 karon na sa Udo para na sa ato na week number 5 ng mga entries. Pero dire na ninyo ihulog sa ato na sining studio because pisarap pang holiday season padayon sa gyapon ang ato na sining pagpanagtaga sa premyo dire sa aton nga promo sa 1 to Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio and Star FM. Kabugusan nga 6 million pesos sa panagtag sang Bombo Radio Philippines from Luzon, Visayas and Mindanao. Sa Enero 21, magyara naman kita sa bag-o nga mangin kabahin sa Bombo Millionaires Club nga magabaton sa tumatiginting na 1 million pesos. Meron kita sa 4 ka mga regional prize winners from Luzon, National Capital Region, Visayas and Mindanao nga magabaton sa taga 50,000 pesos. Kada adlaw tiyan mo naman nga ito na sining daily draw ang aton nga mga winners sa nagabaton na sang kabagusan na 1,000 pesos nga premyo gidalakipan sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang grocery goods nga nasulod sa balde sang oro card. So timing gini para sa mga nagadaog halin na subong nga semana para sa libre. Di ba mo kay siling gani sa Department of Trade and Industry, pwede gid mapaigo ang 500 pesos para sa Noche Buena. Para sa Noche Buena karon na sa gabi kay subong susperte kamahalang nga presyo sang mga nagapangunang nga mga balaklon. 57 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. I-check natin report ni Bombo Grace Lynn Labaton sang tinalikdan nga mga binula na ginapahayag sang Cadiz City Government nga magbalikan na ang in-person kag ang pagdinagsagid sa mga tawo. Dira sa may Northern City para sa pagbalik sang Dinagsa Festival sa bulan sang Enero. Para sa bagay, okay naman na subong nagapatigayon naman na gani kita successfully, no? Sang Mascara Festival sang nagligad ang bulan sang Oktubre. Kung sa bagay ang ato na ganing presidente wala nagasuksok sang face mask bisan na tagadamo ang tawo kay importante man anti kung vaccinated ka pero wala man kita ginamanduan nga hindi nagidya mag face mask kundi optional ang pagsuksok sang face mask. Ina siya nakadepende na yan sa imo. Kung gusto mo yung mag-face mask, so suksok face mask. Pero kung hindi na, why na siling yung may masita o kung dakop abidaran sa imo ka makabayad kaya multa kay sa order sa aton nga national government through President Bongbong Marcos sa executive order kaya sa naging pirmahan optional na lang, voluntary ang pagasuksok sang face mask. Pero tikwan na sa bagay, bisan magsulod kita subong sa mga mall na anaran na giman nato nga nagasuksok kita sang face mask. Hindi man na mangin hassle para sa aton sa bagay, mas protected gani kita sa iban nga mga viruses kung nagasuksok kita sa face mask. Ilabi na kung narak kita sa lugar nga madamo sa mga tao, kaangaya sining festival. Sang ginbatigayon na to ng Mascara Festival Arimandari, si President Bongbong Marcos, kag siya mismo ang nagapanawagan sa aton nga mga Pilipino
na kung mayra malang ligwa and syempre budget, pwede gid kita makakadto sa mga lugar nga diri lang bala local lang ya sa aton nga mga tourist destinations. Kung sa bagay din naton kinanglan nga magkadto gid sa mga malayo nga mga lugar para maka-unwind kita from stress, from the city life, from tanan, no? Nga mga toxicity sa may aton man nga trabaho at the same time diri sa may syudad nagapangita man kita sang lain na naman na parang bisan na paano maka-recharge kita. Gani sa aton nga plugging bala sa aton Facebook, ang pag-travel ang isa sa makapabalik ka naman sang makapa-maintain sa aton nga sanity. Importante lang nga dara ustuhan lang nga budget. Pero hindi naton kinanglan nga magkadto gid sa mga malayo tong nga mga lugar nga magdako gid ang aton nga gasto because we have domestic tourist destinations. Ang isa sa mga ginaduso sa aton sa nga presidente, ilabi na kung mayroon sang long weekend kangay subong. Enero 2 is a special non-working holiday. At the same time, ang Disyembre 26. So, mayroon ka mo sang bastante nga time for your family para makaselebrar sa nga Pasko. At the same time, kung may bulo budget dara, makakadto sa mga lugar nga maka-unwind kita. Bisan makapulo pangapi lang kamo da sa may Langila, no? Gani Granada, okay na, no? Kung agabla tapos simba. Pag pilipas ang isa ka oras, di ba, bumukim, okay ka na. Kaya hindi naton kinanglan nga magasugi dyan sa nga tama, gidya kadako parang mangin malipayon. Parang sa pag-travel o kung mga nano na dira. So sa mga festival, ang isa sa mga makapaboost ang aton sa ekonomiya, ang kwarta nag-circulate, mga pumuloyo nagagasto, gid mo. Kag isa pa, makapalipay gidyaya sa aton. Makapalipay gidyaya sa aton. Preparado ng Cadiz City Government para sa pagpatigayon na sang Dinagsa Festival sa bulan na sang Enero in honor sang patron saint sang syudad sang Cadiz, Santo Niño de Cadiz or Senior Santo Niño de Cadiz. I-checkan naton ba ito taga Northern Negro Cadiz mo sa Bumugres, no? Bumugres sa report kami. Taga Cadiz ka, no? Dalipat ko. Yes. Merlin. Cadiz noon ako. Oo. Nabaklan ka sang dried octopus. Dried squid. Nalipat ka na. Sige, go ahead. Yan so, among ginayang amon nga ginapadayaw, no? Mga gadara. Kag isa pa, ini nga palabuton nga 2023 bukada gid, no? January from Berlin ginakahidlawan. Ano na siya gani? Last Sunday? Ano gani mo guys? Usually gina-celebrate last Sunday. Last Sunday. Okay. So kay ginakahidlawan sang katamaan, hindi lang mga Cadiz nun, kundi bilang nga Negros Occidental. Ibang gani. Ting traffic ka dira, no? Kung amo ni, no? Mumugres? Yes. Naman ko sang una, sang gina-celebrate ini kada January. Sa pa lang sa may Cadiz District Hospital bala, which is more or less 3 kilometers or sobra pa ang kalayoon sa proper Cadiz. Sira nada bang Berlin, kalalakat na lang ang mga tao sa pala naong sa bus o kung sa mga tricycle. Kaya hindi nakalusot gid, no? Hila sa ginasakyan. Stagnant na lang gid ay. So, galalakat diba na sila. Palitan na isang pinta? Oo, ang okay. Yes, galalakat na lang sila padulong gid sa Cadiz proper kagara mag-intra sa nga tawag nga Dinagsa Festival. So, naman ta nga nauntat ini, no? Bali sa 2019, December to, nagasugod gid ang COVID. Then, pagka 2020, nakahingagaw pa ni Bang Berlin celebrate. Oo. No? Sa Dinagsa Festival. And then, Marso pa to, abing lockdown mo. Correct, oo. March. So, ang wala ning festival siguro ang na-celebrate no? Sa amo na nga tuig. So, wala na dayon. Kag isubong
bisan pa nga may ara pagidya siyang COVID-19, but hindi na siya sila nga mamatay gid bala. So gindecydan nga ibalik kay damo naman nga mga festivals ang aton sila nga na-celebrate bisan pa nga naga-atubang kita sa gihapon sa pandemic. So, ang ila sila nga plano sa pagpanguna man sa ilang alcalde sa siyudad sa Cadiz, si Mayor Bading Escalante. Wala sila nagdugang sila nga dako gid nga event or activities kay ang pondo so hindi siya tanto gid ka dako, no? But wala ni ginhimo nga ikompromiso bala no ang kalipay sang tawo ara man sa gihapon ang mga activities like ang pinagsain no 2023 na more or less 30 pa mga aplikante or delegates or ma-represent no sa kada barangay dira bali subong ano na sila gani no nagasugod na sila practice pag ang ila screen ng liga Ano na dami mga tribo-tribo. Why pag ko na bikakadto mo, feeling ko subong makakadto na ko. Mga tribo-tribo na din nga perform. Yes, Ano? from Berlin, tribo-tribo. Tapos man din sa ato, pero ari diya sa Bacolod. Sa parehas man kay dugin combine man iban ba lang ang mga barangay. Yara na sa tribo. Duging cluster. Yes. Okay. Tribo Bubukad, blend bala ang pangalan sa mga barangay. And then amo na ang ila sa nga ngalan sa grupo nila. So may pintang lawas. Yes. Pero dapat namin magkadto kagalidra naka-white shirt ka gid no, Mama Grace. Yes, dapat naka-white ka kayo para nga gid bala, mag-complement gid tanan nga color sa pinta. No, hindi ka na naka-black ka. Kay Pero para nami ko naka-white ka kay mapalhitan na kadara nami balalan tawon. Pero di bala ano ni siya, washable man lang ni no? Yes, yes po Marlene, washable man lang na siya. Kag mo lang gina gid, ang ginahambal sang city nga dapat ang pinta washable lang gid. Kay tikalawa ay man ang hindi saya mapanas. Balik ka sa obra mo pagkalusis para para pinta. Iba nila mga salakyan gina palitan pa nila pinta mo. Oo, wala na. Pero sa festival, amo ginaya ang nakaandan. Wala na ibang Berlin sa mga pangakig. So, mangakig ka na lang magkalso. Correct. Oo. Much better. Sa Jagole, no? Ining video nga napakita natin, this was 2019. Yes. Ang mga tao, wala man expect na mag-lockdown kita sa 2020. Pasalamat sila gani, kiti naka-celebrate pa sila do. Ako na tong highlight. Hindi, ang last galing nga dinagsa. At may mga members ng LGBT community, ito bala nga doon mga malaswa, ito bala no? Bobo Grace, ang to? 2019 to siya. Oo. Yes. Abi mga Marlene, wala ito yung ganun nagsa. Wala ito yung nakalso. Mali ang balita nga. Ano batian ko lang man diri sa Bumurancho, Bacolod. So, gato nga di ko na sa balay. Kaya hindi ko sa magutok. Damo-tawa mo. Oo. Init na siya mo na pa-summer na. So, ikadto eh. Pero kung kagidya, sa alert ka, nag-enjoy ka sa mga festival, hasta mag-gabi, hasta mag-aga, dalan. Oo, correct. Yes. Pero gusto kang traffic sinadira. Pero dapat ma-rerouting mga pakadto sa north bala or south sa Bombo Grace. Pero di bala, way man na ginagamit kanyang highway? Dito man niya sa, sa proper? Oo, sa proper. May mga rerouting na dira na ihatag. Pero before maagi ka gid sa highway, pagpasulod mo na, ka na. Masunod ka na sa rerouting. So, iban, way force na sang highlight, ara na daan. Kaya subong pa lang mong early. Pagkapal nga, mabalik nagsa. Ang nilad ang isa ka hotel, fully booked na. Subong. Grabe. Idlaw mga tawo mo. Oo, how good. Kaya diri nga daan sa Negros Occidental. Amo kini ang gina-look up aside sa Mascara Festival. Correct. Cadiz City is very big city sa northern part sa Negros Occidental. So, sa mga kabangkalan na ba lang ang festival dira at the same time amoning syudad sang Cadiz. Yes, yung sa kabangkalan I think to January man.
Nalipat lang ako. Ano na But ganila? ila uling. Ano? Hindi laya uling ko nung alam. Oo. Ginakuha na nila sa lawas. Oo. Sinulog? Ang Ano na dito. dang ilaman? Kabangkalan? Yes. Sinulog? Hindi. Oo, sinulog. Ah. So, diriya sa Preparado Cadiz. na subong kay hidlaw gid ang mga tawo kana sa bagay ti nakabatigayon naman gani kita sang Mascara Festival Abombo Grace. At time naman ni for the economy maka-circulate ang kwarta. At sa ima time hindi kita magpapirde sa virus Correct. Kay ang isa sa mga goals ng Cadiz City mabalik pa ang confidence pala kag ang aton nga economy mga utod sa tira mga Cadiz nga mabuligan naton kay may mga kiosk man sila Berlin at the same time siyempre may ginatawag man nga proseso. So ano lang gid sunod lang gid sa proseso kay wala gid sang problema makaganar gid ang tanan nga naga-apply kag isa pa si pasalamat naman ini kasi nag-agi kita sa madamo nga mga down moments so ari festival awaited kumbaga so sila nga maabot ng tuig 2023 kag-ato sila nga alkalde sang syudad grabe ang pasalamat subong pa lang may siya nagbakal na siya face mask kada mo sa bakal nga face mask kung gusto mag face mask na face mask lagi mo lang pamaagi nga maprotektahan man ang mga makadto dira nga mga tao enjoy. Kung sa bagay, subong ini kita kasawa nga way kita ga face mask, no? Bisan optional na lang pero ga face mask kita gyapon. Oo. So sa ako kung kaysa duway ka ga face mask no ginatulog ka sang iban masakit, no? Doga sakit na tiyan niya magtulog sa imo mo. Yan yung makita ka love life, makita kayo kung Momo Grace, gabi. Yeah, so we're namatiyan ta pala ang alkalde sa syudad ng Cadiz si Mayor Bading Escalante. Well, actually, wala bigo sa naging-dugang na activities. Kay medyo prudent na ng expenditures natin next year. Yes. Because of the ERA reduction, ang mga Cadiz alone, mga 218 million ang individual sa amon. ERA, no? So kung ako kayo, so that's why same activities. Nagdugang sa may K-pop kami, mga concert, may beach volleyball kami idugang man. Bali, all the rest, ang mga nagyapon, festival, street party, merrymaking, and so on, so on. Mga 10 days man na celebration. Importante kayo nagbalik na kayo sa normal celebration. Palagay katuig nga nag-contact ang pag-celebrate. Actually, ang dinagsa na kuntat, isama lang katuig, 2022 lang. Kasi sa 2021 niya, sa March, pag kita nag-lockdown mo. Oo. And January pa man niya, nakapiesta pa kami niya. Nakadinagsa festival pa din, down sa March. That's why nasa 2022, wala na dinagsa. 2023, ara naman sa 1 year, naging niya na-miss naman. So, for sure, ang atong mga kulturan, maligpay, kag madagsa naman na ang madamo ang mga taga-Indi Cadiz dito yan. Yes, do mo na siya, a day after, naging announce officially na may dinagsa festival in 2023, fully booked na ng 7 hotels din sa Cadiz. So, amo na siya advanced thinking, mabisita natin. Oo. So, ano pagkita nyo na-expect mo, mayors, pabalik sa isang traditional way? Well, kung makita mo, alin sa mga ever since every Christmas time, gutok mo isang dalan, aeroplano congested. But this time, nakita natin na puwerte gidya kayo. Ang tao yung malagaw gid. Oo. Malagaw gid. Doon sa Cadiz, sa amon din may ang City Park din, sugaan, the usual na suga. Pero nag-open kami sa night market. So, lagawan sa mga tao. Kasi papalibot, may mga bligya, may pagkaon.
makita mo every night that ito festa do dinagsa niya at least during that time, during night time. So it only shows na pumuluyo ang tao, even the local, hidlaw man sa paglagaw, hidlaw man sa pagwa, hidlaw sa pag-celebrate. So that's why I expect a Dinagsa festival bigger than what we had before. Yes. No, so dako ni siya na risgo, dako na obligasyon sa local government unit, but nevertheless we are trying our best to be on top of the situation. Oo. Pero kamo mo dako nga risgo sa COVID-19 sa gihapon. Yes, isa na siya risgo. In fact, may bakal nga dito pila ni kalibo na face mask. Okay, yun din nagsama distribute kuya face mask. Kaya face mask gid sa gihapon. Hindi, kung sino mo gusto mong gamit, optional ka po dyan. Kung sino gusto, ara na ara. Kaya, wow. So, that's the least that we can do to protect our guests. Yes, yes. Mayor, may dugang ka pa? Mayor? Hello, Len. May dugang ka pa? Yes, but I just like to grab this opportunity na mag-invite sa atong mga listeners and sa atong mga pinalangga na pumuluyo sa probinsya sa Negros Occidental na may Dinagsa Festival sa 2023. It will be on the last Sunday of January, and that will be on the 29th of January. So that will be the highlight sa Dinagsa Festival natin sa Sudan ng Cadiz. So I invite you, mga suki natin sa Dinagsa Festival that we will have done this coming 2023. So see you all in the city of Cadiz. Okay, Mamo Grace. Yes, Bombo Early. Sige. Preparado naman ang ato sa ning mga kapolisan na because amo ni nga dante kadamo sa mga tawo ang magpadulong nga dira sa may Northern Negros. Mamo Grace, thank you gid. Yes, Bombo Early. Manamalita ang nagikan sa patrol ni si Bombo Grace ng Baton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Grace Linda Labaton. Sa buong kanamo na gid sang mga nagalagaw kaya kun sa bagay inang halog na gid ang restriction sa katulo sa gobyerno and that time na for our economy mag-atiyog naman ng kwarta subong ang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon na tama kamahal. Sa nagluntad ang COVID-19 pandemic, kadamo ba na sa mga naapektuhan ng ilang sining trabaho, ginapapahuway labi ng sa may tourism sector. At the same time, ginapatuman sa ato na sa gobyerno ang requirement nga dapat negative ka sa COVID test before ka mag-travel o before ka magsulod sa isa ka LGU or province sabi, depende man yan sa ilayang patakaran. Until such time, nga tinadamo na mga nabakunahan, so ginamata-mata naman na pahalog sa aton nga national government through the Interagency Task Force for Emerging Infectious Diseases, nga ang chairman na dira ang aton na suning presidente, ang mga restrictions sa okay na gid ang paghulag sa tao. Just 8 minutos sa nakaligad sa tanang alas 9 sa aga. Mauti ka da, sige lang gid no. 14 oras na gid lamang banwa kag 42 minutos sa nabilin. Antay sang adlaw sang Pasko. Aton nang paggalilion ang tradisyon sa iban nga mga pungsod sa pagselebrar sang Pasko. Dili gid lamang sa Christmas around the world sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Mga kabombo, nagalingin ang ulo kung paano makahanda sa espesyal nga pagkaon sa Christmas apang limitado ang budget? Yari ang Christmas food budget tips for practical spending. Number 1, keep it simple but flavorful. Basta Noche Buena, gusto ta halos tanan nga espesyal nga sudan lutoon ta. From appetizers to the main course, fruits to dessert and the like. Kung kulang sa budget, cut down your viands to 3 or 4 tasty dishes. Depende sa kung ano ang mapilian sa mga miyembro sang pamilya. Piliun lang ang pinakapaborito sang tanan. Number 2,
avoid last-minute shopping. Subong pa lang, magplano na, kag amat-amat na bakal sa mga panakot. Samtang nagahilapit ang Paskwa, amat-amat man nga nagamahal ang bili sa mga balaklon. Number 3, kung magbakal sang panakot, pilion ang mga panakot nga magamit man sa iban nga mga lulutuon. Number 4, choose less popular brands. Ini mas barato apang makahatag sang kaangay man nga kanamit kananam sang pagkaon. Mas madamo pa ang serving kung tanda ka magpili. Number 5, magbakal sang homemade Noche Buena products. Bangod sa pandemic, madamo man sa aton na nakatuon sang negosyo kag isa na dira ang paghimo sang homemade products. Mas mahapos kung magbakal na sang luto, hindi bala? Kag nakabulig pa sa negosyo sang imo abyan o kon amigo. May mga pagbag-uman sa kung paano magsaulog sang Paskwa, importante. Ang essence ni ang nagapabilin sa tagipusoon kag huna-huna ang pagsaulog sang pagkabunag sang Ginoong Jesus. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Nakahibalo bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog? Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi ka ang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuloy. 12 minutos sa nakaligad sa taknang kalas sa Nueva Saga. Pabalik na sa aton sa nga pagpangalaga na diri sa paratontoran na bombohanay big time. Pila na gid lamang nga banwa ka oras ang nabilin. Antes ang adlaw sang Pasko 14 hours and 31 days before or 14 hours and 31 minutes. 14 hours and 31 minutes before Christmas. Diri na kita banwa sa aton nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Pasko kun tawgon. Sa mga bata halangdomon, ang panganan nga balaklon, sa langit may mga bituon, daw yuhong sang dalangguhanon.
Subong nga mga kabombo, ato nagabisitahan ng Indonesia, nga mayara sa 85% sa ilang nga populasyon ng Muslim o kanagatuo sa Islam, 10% sa ilang nga population ng mga Kristiyano o kanaginabugusan na sang masobra 20 million. Amo ng rason na ang sila ang nagaselebrar man sang Christmas. Pero sa nagliga ng adlaw, may pila ka mga distrito nga nagdeklarar nga band ginadumilian ang ilang nga selebrasyon sang Pasko. Magluwasagid lamang kunin siya ang aprobado sa ilang nga gobyerno. Pasanyugon naton ang kultura, ganigin lunsarang programa, nga ginsakdag sang bangwa. Yaraman sa mga malls dito sa Indonesia ang mga dalagko nga mga Christmas tree. Ang mayaraman sa mga real nga pine trees ang ginadekorahan lang nga nila bilang nga Christmas tree. Edad sa musika, pamaskwan musika, Kadamo man sa mga popular nga mga Christmas carol sa Indonesia, kalakip na gid lamang ang Malam Kudus. Ang Indonesian version sang Oh Holy Night. musika, nagpatinag sang kultura, nagapasok At Indonesian version sang Silent Night. Ini silang ginakanta sa tion sang Christmas Eve sa mga simbahan paagi sa isa ka choir. Sarya, kita Sa candlelight service when people think about the Christmas story. musika, basa, pamaswa, musika, musika, basa, pamaswa, musika, musika, basa, pamaswa, musika, pamaswa, musika. Ang katugnaw sa kaagahon. Ginakalipay nato na subong nga mga kabombo. Malili nato na nga dugang nga mga tradisyon na selebrasyon sa Indonesia sa nga Pasko. Yara sa piya kalinya ang Secretary General sang Philippine Business Club Indonesia, Sir Norwin Mark Castro. Live po tayo, sir, sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Advance Merry Christmas. Magandang umaga at Merry Christmas sa ating mga kasama sa Bacolod. Opo. Maligayang Pasko. Hours na lamang po ay mag-celebrate na tayo ng Christmas. Kamusta po dyan sa inyo, sir, sa Indonesia? Paano po ipinagdidiwang itong Christmas Day? Ang kagandahan, Ma'am Erwin, Christmas is an official national holiday sa Indonesia. So, yan ay nasa batas nila talaga mismo, where fortunately, sa ating mga kababayan at kasama nating mga Kristiyano, hindi crime ang mag-practice ng faith nila sa Indonesia, na alam naman natin ngayon is the largest Muslim population on earth, with over 275 million people. Majority mga kapatid natin ng Muslim. Opo. So, bale may mga time din po, no, kagaya din po sa inyo, sir, sa business, sa Philippine Business Club Indonesia at sa mga iba pa mga kababayan natin na mga Pilipino, nagtitipon-tipon din po ba kayo pag ganito po? Pre-pandemic, tayo ay merong annual Christmas tree na pinatayo natin, and may Christmas party rin tayo. No? Normally held in hotels, at ang embassy naman noon pre-pandemic, binubuksan din ng kanilang pintuan para sa munting salo-salo. Pero itong dahil hindi pa naman talaga completely nawawala ang pandemic, nagiging portions na lang yung Christmas parties natin in several places, naging smaller. Pero sir, sa mga mall dyan, may mga Christmas trees din, ano? Nako, when we're only going to talk about consumerism of Christmas holidays, hindi magpapaiwan ng Indonesia. Talagang
Ang mga malls nila decorated fully, hindi lang isang section. Yung buong mall, talagang decorated ng Christmas decorations yan. Opo. Kaya maganda, nakakatuwa. Tapos may mga umiikot pang mga nangangaroling sa mga malls. Opo. At siguro sir, may mga sale din dyan, ano? Ay, oo naman. Siyempre, naabangan natin yan. Opo. Talagang may mga discounted din. Pero kagaya po nito sir, ano po yung mga inihanda ninyo? Kasi dito sa atin, bago pa po yung line of two, yung mga Pilipino, abalan na doon sa pamimili para sa pagluluto, para sa Noche Buena. Kumusta po dyan sa inyo sa Indonesia? Totoo yan. Dahil dito sa mga kasama nating Pilipino, magmula nang simula itong pandemic na to, nagkaroon na rin ng mga lumabas na talento nila sa pagluluto. Kaya meron din tayong mga online Filipino food na ibinibenta. So, yung mga handa-handaan na yan para sa Noche Buena, talagang pinaghahandaan na nila. So, yung iba umu-order sa kapwa Pilipino, yung iba naman sila na naghahanda. Bit-bit naman natin yung tradisyon. Oo. Pero siguro, sa mga Christians, sir, dito sa atin, meron talaga tayong lechon. Sa inyo dyan, ng mga Christians po sa Indonesia, ano yung common na iniluluto po ninyo? Kasi, una-una, baboy is readily available everywhere you go, no? Sa palengke rin yan. Pero kasi yung lechon, depende sa laki ng pamilya ninyo. Alam mo, mahirap din naman ubusin ng isang lechon pero available din ang lechon dito. At nakakatawa, Indonesian din ang nagpapatakbo yan. Kasi dito sa Pilipinas, sa Indonesia, walang Filipino store, walang Filipino restaurant na nagkalat kaya sa ibang bansa. Oo. So, kanya-kanya tayong gawa. Pero may lechon dito na niluluto ang mga Indonesians na pareho sa atin. Oo. Dito sa Pilipinas, sir, tumaas ng 100 pesos. So, mas mahigit pa yung bawat kilo ng lechon pag ganito po. Syempre naman. No? Dito naman, dati pa rin naman. Tumataas na po yung demand Pero sir, nagbibigayan din po kayo ng mga gifts. Oo naman. Dahil gaya na nasabi ko, bit-bit natin yung tradisyon natin. Tapos meron din namang sariling tradisyon yung mga Kristiyano na Indonesians. So, hindi naman nalalayo sa atin. Tapos meron din simbang gabi. Pero hindi nga lang madaling araw. Mga tipong alas 7, alas 8 ng gabi. Oo. Yung iba po ay nagbibisita sa Indonesia kasi maganda yung mga island dyan, sir, no? Kagaya po ng Bali. Ay isa din sa mga famous. Oo. Actually, sa dami ng kanilang islands, about 17,000 islands, spanning 3 time zones. Marami talagang isla rito na napakaganda. Bali is one of them. Bali naman kasi is an island that has existed long before the Republic itself. So, maganda talaga yun. Malaking isla. Opo, yung mga Pilipino nagbibisita din dyan. Sir, baka pwede nyo pong mag-greet yung mga tagapakinig po natin sa Indonesian language ng Merry Christmas po. Salamat, Hari Natal. That's the Bahasa Indonesia translation of Merry Christmas. Okay. Merry Christmas po. Maraming salamat sa inyo, Sir Norwin Marca Castro. And thank you so much for giving your time dito po sa amin ngayong umaga. Sa muli po, good morning, Sir, and Merry Christmas. Merry Christmas at maligong bagong taon. Maraming salamat. Maraming salamat po. Maraming salamat kay Bombo Correspondent Norwin Mar Castro, ang Secretary General ng Philippine Business Club Indonesia. Sa nagbisita dito si President Bongbong Marcos, isa ni sila sa mga nakigasapol kay President Marcos bilang tiglawas sang business sector dito sa bahin sang Indonesia. So thank you again. At least naliliit natin kinabaluan kay man ang Indonesia ahead kita sa ila isa ka oras mo. So 9:39 AM sa buong dere, dito sa ila is 8:39 AM.
Thank you gid kay Bombo correspondent Norwin Mark Castro, direkta sa Indonesia, darigid lamang sa ato nga segment sa Christmas Around the World. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 14 oras sa Banwa kag 19 minutos na lang antes ang Disyembre 25. Iba na daran mga nakaplano na sa mga kaladtuwanan, no? Para sa hasta na sa Monday, since may nakita sang long weekend. Sunod sang deklarasyon ni President Bongbong Marcos nga special non-working holiday ang Disyembre 26. Kulabos na nga nga tiyampo dahil sa palatunturan Bombo Haray Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombo Haray sa Udon. Dirigid lamang sa matudod nga numero 1. Kita nagatamyawa sa tanan na Merry, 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 Merry Christmas. Huwag na kita sa Lunas sa Momano sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang fruit salad, anuman nga pamaagi sang pagluto. Importante sa tion sang Christmas, may dessert nga salad. Makita mo ang containers sang buko pandan, fruit salad o kon buko salad sa refrigerator o kon freezer. Subong pa lang makita na ang dalagko nga mga fruit cocktail sa mga supermarkets. Ang salad nga matamis, very colorful, perfect gid bilang dessert during Christmas celebrations. Inihimo sa canned fruit cocktail, cream, and condensed milk. I-mix ka lang tanan kag i-chill, okay na o kung hindi gani, agod mangin extra special pagidini, butangan sang cherries, more nata de coco or cheese, pasas, kag iban pa nga mga prutas. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
Isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral. The only Catholic Church to be declared as Pro. Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nun sa mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpuan sa taon matahong na sa pilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ivana, anong butslingon sang primera klase nga maligno? Hindi ako sigurado. Depende sa kadamuon sang napatay niya. Ay, kung tani, kung ari lang si Ezekiel. Oh, Ezekiel? Sino siya? Isa ko kasuod nga abyan. Siya ang may pinakamabakod sa amon ginarian. Tungod, anak siya sang isa ka bathala. Bathala? Iba na, pwede bala? Hindi na pagtugangis ang libog ang kahadlo ko. Ikaw, pila na blang napatay mo? Sigurado nga madamo ka na siyang napatay tungod may nagaluntad nga gira sa inyo ginharian. Sang una pa to kag madugay nakatama. Bata pa lang ako sadto. Kag ang mga diwata kag lambana, wala naga-eksister para nga magpamatay. Nagaluwas lang sila sang kabuhi. Meaning, wala ka pa siyang napatay? May ara man. Kag isa pa lang nga napatay ko. Atong maligno nga nagsalakay sa imo kahapon. Pero
Napatay ko siya sa pagkatao ko bilang mortal. Oh my God! Hindi ka makabalaka. Suguran ko ng ikaduha sa isang ini. Husto na inangawakal! Ba? May itom nga bulas ang enerhiya nga nagtuhaw sa iapalad? Iba na, likaw! Maayo lang kayo nakalikaw ako. Nasakit ka bala? Ano kay gintiklod mo ako eh? Si Ivana. Gintabo niyang iadwa kapalad. Kaginaliso-liso. Nagtuhaw ang mabaskog na hangin. Hindi. Ginakwat siya sa mabaskog na hangin pa ibabaw. Wala na siya. Nadula na siya sa panulok naton. Wow! Grabe ka! Wala pa gani, ina eh. Wala pa nakita ang kabagsik ko. May itom nga enerhiya nga nagpapadulong. Iba na! Likaw! Hindi! Si Ivana! Naglabog sa kahoy! Kag nahulog sa duta! Hindi! Nagbalik siya! Si Ivana! Kadtuan ko siya! Ivana! Palisuon ko siya. Nagapaon siya sa duta. Hindi. Ang iyanawong madamo sang dugo. Pahiran ko ini sang akong kamot. Nag-augayong siya. Salamat. Nagmuklat ang iyang mata. Naumpawa na siya. Buang ka! Ang dumdum mo siguro kung mapierde mo ako sa kamula sila kahapos! Animal! Nagabatyag ako sa tuman niya kaakig. May kalayo nga nagtuhaw sa akong mga palad. Ang elemento sang kalayo, gamita, hindi ka na magduha pa. Dali May gahom ka man gali! Kun amo, sa imo naghalil ng ako na panimahuan, kag hindi sa babayi nga ina. Kag ang dumdum ko, kung nagtalang ka lang dire, kag do kasubong lang nga duha ka pis-pis ang naigok sa isa lang kabato. Kag mahimo ninyo ako nga first class kabaligno! Maghanda ka subong sa akon maligno! Sigurado ka? Wala ko makita ang kabakod sa imo. Tungod bata ka pa katawa! Mapatay ka! Habuyon niya ako! Malikaw ako! Nalikawan tong itom nga enerhiya! Maagti ka maglikaw! Wala ko ina-expectar! Nagakonsentrate naman siya. Hingalitan kong kahigayunan. Ako naman! Hindi! Naigo ko siya sa dugan! Ari pa! Ato na. Daw may pinsan ang kalayo. Daw nakahibalo siya kung diin siya mapadulong. Ato. Naigo ko siya liwat. Kag nawasaag ang yalawas. Nanginabo siya. Kag madasig nga nadula sa kahawaan. Oh God. Salamat. Madamo gid nga salamat.
Dali lang ako nga nagbatyag sa kakapoy. Do amat-amat ako nga nagkakadulaan sang kusog. Joshua! Kamusta ka? Okay ka lang? Nagapalang luya ako. Tungod ina sang hinali nga paggamit mo sang imo nga gahom. Hindi pa diyo kahapon nga amat-amat mo nga ginpagwa ang amo nga kalayo. Mabaskog ang una nga kalayo nga ginbuyan mo, Joshua. Apang hindi tuman agod mapatay mo ang amo nga maligno. Ang ikaduha kag ang ikatatlo amo ang nagtapos sa iya. Ang buot mo, silingon. Hindi ko dapat nga sagunsunon ang pagpagwa sa kalayo. Hindi amo ina ang buot ko, silingon. Namag-o ka sa persa nga ginpagwa mo. Amo ina nga nagpalangluya ka. Wala pa maanad ang lawas mo dira eh. Kinahanglan mo nga tun-an kag kontrolon ang gahom mo para magamit mo sa husto nga tion. Kinahanglan mo ang mag-ensayo. Pero the best ang ginhimo ko, hindi bala? Ang akon anak! Ano natabo sa akon anak? Buligin ninyo siya! Magtawag ka mo sa doktor! Hindi. Nagbalik na kita sa kinaandan matapos nga malutos naton ang maligno. Karika, buligan naton sila. Nagginawa ng bata nga lalaki. Amo man ang babae nga tigulang ho. Ang ila kahimtangan, daw mga paralisado. Kag nadumduman kong natabo sa mag-asawa sa hotel nila ni Bogs. Ang akong cellphone. Tawagan ko si Bogs. Bogs. Siyang ginasiling ko sa imo, si Ivana. Kag-ari kami, agod niya sugiran ka sang kamatuoran bahin sa iya. Kag unsarang mahimo, hatagi kami sang tion nga makapathag sang tanan nga nagakatabo. Kalakip nang natabo sa mag-asawa sa inyo hotel. O sige, mamati ako, Mig. What? Nakaibalo ako. Hindi ka magpati sa ginsugid namon sa imo. Apang hatagan ka namon sang ehemplo. Magtulo kami. Bah, may nagwa nga jutay nga kalayo sa imo mga tudlo? Tulo ka man ang buhaton ko. Hala, nag-aalsa ang flower base? Paagi sa mga kumpas mo, Ivana? Nakaibalo na ako? Sang ano, Meg? Adventure? Anong adventure? Amoy na napanimahuan ko, Mig. Kag hindi mahimo kay hindi mo ako maging sidekick, Mig. Tungod ako lang nag-isahanan nga best friend mo. Ano? Bogs, hindi inilahog. Matuod nga malignong kaaway namon. Kag may makatalagam nga gahom nga makamamatay. Yutayan lang ako mapatay kahapon sang naghalin ako dire. May nag-ambos nga maligno sa akon sa dalan eh. Aba, kung na mo maging superhero kagidmig, kag pwede ka na malinya sa ina ni Captain America, kag tudloan ko ikaw sa mga special poses, pareho ba sa mga anime, ha? O kung hindi ka ni, ako mapahimo sang kostyumo, or sa inyo kadua, kung gusto ninyo, ha? Ipahimo natin niya sa isa kasikat nga designer. Anika. Wow! Amo pa ako makakita sa amo siringasahi sa buhok, Ivana.
Ari ka, hikapon ko ha. Hindi may mo, Meg, hindi. Ha? Hindi ini sa mga nalantaw naton sa pelikula. Seryoso nagkakatabo, Meg. Gusto ko lang mahibalaan kung bala. Mabalik pa sa kinaandan ang mga biktima. Kung ano nga mga bagay ang ginkuha sang maligno sa lawas nila. Biktima? Oo, Meg. Are you for real, Mig? Sino ba namin kahimuan sa natabo sa hotel, sa mga guest nila dito? Meg, maligno gani. Apang wala kami makaibalo kung ano ang ginkuha niya sa mga tao. Anay ka ba, Mig? Hindi ba na siling mo na pierde mo ang isa ka maligno? May duda ko nga magkatuway ang maligno nga nag-atake sa mga tao. Sa mga maligno nga naengkwentro namon kahapon, kag subong. Nabatsagan ko nga makatuway ang ilang nga aura. Ang isa, hinali lang nag-abot sang mapanimuhuan ang paggamit ko sang gahom. Sang gintabog ko ang una nga maligno. Ang bot mo silingon. Padayon nga nagalagaw-lagaw ang maligno nga nakita naton kay ina. Kag padayon nga nagapang biktima sa mga tao. Sigurado ako, Joshua. Ano? Napanimahuan nila kita. Apang mas nagatulog sila sa ginkuha nila nga mga tao. Sa pagkamatuod, ginatilawan nila nga malikawan kita eh. Amatuod, Mig, na-amaze gid ako. Daw hindi mapatihan ang tanan ngayon eh. Kag subong, nadumduman ko ang isa kahitabo. Sa tong nag-bonfire kita kaupod sa mga girls. Grabe gid ang tulok mo sa kalayo, nga nagasaglab. Halos, isa na lang katapak ang antad mo. Kung tani, sawayin ko pa ikaw. Apang ginapaminsar ko man, nga basib na kung ginatugnawan ka, kag kinahanglan mo ang kalayo, ang kainit sang kalayo. Meg? Hindi naman kaysa natabo inabig. Isa ka bes, nabudlayan kita maghimo sang kalayo para sa barbecue. Apang nagparapit ka lang, kaginuyatan mong uling, nagsiga ini. Natingala kita ko, Mig. Pero ginapaminsar ko nga basib na kung nahuy pa sang jutay ang baga nga to, gani nga nagsaglab ini. Wala ko ina matandaan. Kung sa bagay, Mig, ako mo man, wala ko man na ginatagan sa panahon. Apang subong, amat-amat na nga nagabalik sa kaisipan ko. Nga, ang mga wala sang pulos ng mga bagay nga to. Kag nga ba nga wala gin pahibalo ni Lula Armina ang bahin sa matuod mo nga pagkatawo? Wala magani ako makaibalo eh. Bisan ako gani, Meg, na tingalaman. Apang gusto ko paminsaron nga ang rason, amo nga hindi siya gusto nga madula ako sa iya. Kag siguro nabalaka siya, nga sa tion nga makahibalo na ako sang kamaturan bahin sa akon mga ginikanan, bayaan ko siya para nga pangitaon sila. Apang sa din ang mga ginikanan mo, Mig, hindi ba nga napatay sila sa isa ka plane crash? Sa nagkakatabo subong, hindi na ako makaibalo kung matuod ang ginsugid ni Lula sa akon. Kay bisan ako, ginagamhan. Nakadumdum ka bala? Hindi ba lang nga masami nga nagapagwa sang apple pie si Lula sa biranda? Nagalaom siya nga basi kung mapanimuawan ina sang akon iloy kag magbalik. Kag ginapaminsar ko subong nga if I didn't make any sense, ka, nga mabalik. Kay na aksidente na gani kag napatay, hindi bala? Magabian sa dagrinyo sa pagpamati ang magamatahong sukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1!
Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! It's Christmas season na mga kabombo. Kag basta gani lagawan ng paghahambalan, hindi gid madula sa destinasyon sang mga bakuludnon ang kilala nga Yoyoland Christmas Village sa 18th Street, Bacolod City. Halos kada tuig, nagkalain-lain nga disenyong makita sa sini nga duog. Mapunugid ang mga mata sang bilog nga pamilya sa mga Christmas decorations and lights nga nagapalibot. Sa subong, syempre, yara ang Belen, Candyman, Angels, Santa Claus, pila ka mga Disney characters kag madamo nga iban pa nga nabutang sa atubang sang malapalasyo nga puloy-an. Dugangan pa sang matahom nga Christmas songs nga ginapabati samtang nagalibot kag naga-enjoy sa pagtan-aw ang mga bisita. Initanan, libre nga makita bangod sang wala sang entrance fee. Pahanumdum lang sa pagsulod sa Yoyoland Christmas Village, maghalong sa gihapon kag sundon ang health protocols kontra COVID. Enjoy mga kabombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1930.
sa kalibutan dulot sang coronavirus disease. Isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigog mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini.
Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa pasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpanamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton nga basahon, kagatagan sang kabuhi. Kagininaghalin sa isa naton kasuki sa kahanginan, nga nagapatawag lang sa ngalan Jillian. Pinasahi ang kasaysayan nga ginpasakop niya. College na sa sadto, sa isa ka universidad sa Iloilo. Diri kag nakilala niya si Peter, classmate niya ini kag naging close sila. Mahuyugon mag-gimmick si Jillian, kag kun kaisa, nagkakaagahan siya sa ilimnan. Gani madamo ang nagasiling nga happy-go-lucky siya. Tub-tub isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Jillian, nga yaman ginpasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ginhuptan sa kasing-kasing ko. Love someone new someday. Nag-abot ng allowance ko. Sa diin naman pala kita makadto. Ma-overnight naman kita sa beach. Sang nagligan lang kita nag-overnight Basi kung maakigan na kita sini. Sa imo na lang naya kung paano magdiskarte, no? Amo gedi, oti, madayon kita. Sa din kita ka beach how? Hambalan lang ina naton karon Hindi ka mo magkabalaka. Akon taya. Oh, yes! Jill, may problema ako. Oh, ano ina? Paghigugma o kun kwarta? Pareho? Jill, buligyan man ko biyong. Ano palang unahon naton sulbaron, haw? Kuanabi, may gusto kong tani ako nga pormahan. O galing, short gid ako sa budget. Sino na siya, haw? Nga kinahanglan mo gid nga gastuhan sang dako. Kilala mo man siguro si Lucy Clavel?
gwapa sa College of Arts and Sciences? Oo. Abi ko anay kung nag-change na ang heart mo. Siya man galigi hapon ang kursonada mo. Oo, Jill. Isiling ko basi kung may extra ka nga money, oh. Paulam ako, be. Basta ikaw suportahan ta kaya? Aba, salamat kay Jill, ha. Madamo gini salamat. Kadugay na sa handom ni Peter nga pangaluyagan si Lucy. Pero ambot ko nga hindi pa dayon pirmi man. Ano kay? Ginadaog siya sang iya huya mo. Buligi siya, Brad Jill. Ano? Oo, Jill. Babahi ka man. Kag mahapos para sa imo ang magparapit kay Lucy. Kag kung maging close na kamo nga doon ni Lucy, mahapos na lang pagpatigayon mo kay Peter. Oo, no? Pabay ilang. Kay suguran ko na ang pagpakig-abyan sa iya. Friendly man siya kuno siling sa nakakilala sa iya, Ay, ato si Lucy. Nagapungko siya sa bench. May ginaukay siya sa iya bag. Doon sa may ginapangita siya. Ay, mapalapit ako sa iya. Hi! Hi! Pwede pala makashare sa imo sa bench? Sure! Thanks. Padayon ang ukay niya sa iya bag. Daw masako ka, Ay, nalimtan ko abing pad ko eh. Bago lang ako makadumdum nga may inugpas kali kami sa mga assignment. Wala pa ako makahimo. Kung pad ang kinahanglan mo, may ari ako diri. Hatagan ko ikaw. Oh, salamat gid ha. I'm Jillian. I'm Lucy. Madali lang kita. Kay kuhaon ko sa bag ko nga akong pad nga inughatag sa imo. Ari Ay, salamat gid ha. You saved me. Can we be friend? Oh, sure. Schoolmates kita. Kag walay na sang problema sa akon. Mas madamo nga abyan, mas masadya. Matuod, Jillian? Mag-abyan na ka mo ni Lucy? Oo. Ate, patigayunan ko ikaw sa iya. Daw kahuluya galing? Ano naman makahuluya, dira? Siyempre eh. Masiling na sa karon nga wala ako sang backbone. Buang Madiretso ka dayon pangaluyag, haw? Siyempre, no? Magpakig-abyan ka anay sa iya. Kagamat-amat nga kuhaon ang buot niya, Maayo ka gin magtudlo, no? Pero ikaw gani, Wala ka man gani sang ginbaton sa mga nagapangaluyag sa imo? Ay, te. Wala man kuya sang naluyagan sa ila, no? Ikaw man, abe, manamian ka man magnobyo sang putot? O hindi gani, baho-ba-ba? Kag pungguron? Mabulong man na ang punggod. Basta. Bisan hindi man tama ka gwapo, basta matinlo lang balahaw, okay na Sige Sige lang. Sa sobra mo nga pili
Matupa kagid sa pinilian. Lucy, abyan ko gali barkada ko, si Peter. Ay, hi. Pamilyar sa ako ng iya na wong. May kilala ka man bala sa department namon? May mga amigo ako dira. Kamusta ka, Lucy? Okay lang. Hindi ka yan pagsuyaan sa BF mo? Nga nagapakigabyan ka sa amon grupo? Wala ko isang boyfriend, no? Pasabad-sabad na sa kabuhi ko. Nasiling mo lang na, kay wala pa nag-abot ang dawan mo. Pero kung may ara na, mangin inspirasyon mo siya. Dumadalaman ko sang tinaga mo ba? Ma-overnight gali kami sa resort. Basi kung type mo nga mag-upod? Aba? Ate, sige maupod ako. Mahuyugo naman ako mag-outing eh. Good. Ma-enjoy kita Masami nga nagaupod si Lucy sa amon. Kag si Peter, nakahibalo ako nga nagadalom na gidang balatsyago niya kay Lucy. Kabay pa nga hindi lang siya pagbastido ni Lucy. Kung magpangaluyag na ini sa iya, kabay pa kun tani. Kamusta na? Nakapangaluyag ka na kay Lucy? Wala na dayon? Ha? Ay nga, ahaw! Masugod na kung tani ako magpangaluyag sa iya. Sang gidulong ko siya sa ila. Pero ikaw ang nanging topic namon? Ha? Nga aman. Ikaw yung ginasagad ya istorya sa akon. Nanamian gisa ko na sa imo. All praise gisa sa imo. Kagnahuya man ako nga gubuo ng moment niya sa pagdayaw sa imo. Ay, pigaw Tsansa mo na kung tani ato. Sige lang Nakatulto naman ako sa balay nila. Mabisita na ako sa iya. Pero dapat, ara ka Ha? Updan mo ako. Nga ahaw. Sugot na lang bala? Ate, wala sang problema Nakita ko nga wala gid sang interes si Lucy kay Peter. Nga aman, daw kaayo man lang nga tawo ining si Peter. Kung ako ganing papilion, mas gusto ko yung tipo ni Peter. Kung sa bagay, lain-lain man yung taste ang tada tawo no. Kag nanotice ko, mas nasadyahan si Lucy kung kami ang nagaupod kag nagasulgilanon. Ay, naluoy ko sa abyan ko Paano kung bastidon siya ni Lucy? Pihogid,
Maguba gid ang kalibutan niya. Oh, daw kadalom gid sang ginawa mo, migaw. Oh, anong problema, Haw? Daw labo, gid. Daw lagi ko tsansa kay Lucia. Basi kon hindi ka lang kahibalo mong pangaluyag. Hindi, miga. Una ko lang ganing atikab sa pagpangaluyag. Busted na dayon ako. Ano? Ay, o nga Anong ginsiling niya, Haw? Hindi ko niya ako type. Ala? Ay, hala. Basi ko may ginahigugman na sa kalain, Meg. Pero kung wala sa tsansa sa iya, ngita lain damo pa da gwapa sa campus. Pero Meg, si Lucy lang nalihagan ko mo. Si Lucy lang ganyan, Meg. Sige lang kay makighambal ako kay Lucy. Jill, dito lang ta masugilanon sa bar. Kagahod to ya sa bar. Hindi kita makasugilanon dito sang maayo. Komportable ko to ya sa bar. Mainom ta bala anay. Antes ko isugid sa imo ang rason kung nga ginbasted ko si Peter. Ate, sige Pero hindi lang kita magpatama Kay basi bala kung magkalalamang kita sa kahubog. Mga babae bala kita. Okay makuha lang ko sang buylo, Jill. Kay balo ka, Jill. Ulagi ko yung bisan jutay nga pagtabod kay Peter na iya. Kagisa pa. May lain ko yung type. Pero nadlok lang ko yung magpabatsyag sa iya. Ibasibla kung hindi ako yung type masakitan lang ko. Boing Ay nga Haw. Sino ba lang type mo? Ikaw taning type ko, Jill. Ano? Ay, hala. Nalainan ko sa nabatian ko Lucy, ikikakwan. Ingali lang naglingin ang ulo ko mauna na ako sa imo pauli Dira ka na. Hala. Naluyag sa akon si Lucy. Yuck! Kalain sa pamatsyag ko Hey! Nagapala nindog ang balahibo ko! Jill, sorry na Sorry, kid. Hindi ko nabi matago pang feelings ko sa imo Lucy, hindi kita bagay nga duha. Pareho kita nga mga babaye. Kag sorry kita kung nasakit ko man ang buot mo. Apang hindi ako magpatol sa kasubong mo nga isa man ka babaye. Hindi gid, Lucy. Si Lucy. Sugod sing ginprangka ko siya nga hindi ako sa iya. Nagdistansya na sa grupo namon. Wala ako sang mahimo. Apang hindi ko pagsugiran ng grupo sang natukiban ko bahin sa pagkatawa ni Lucy.
Bisan paano, nangin mag-abyan kami nga duha. Kag baga pabilin nga likom ang tanan, ang pagtampad niya sa akon sang iya balatyagon. Oy, Lucy, hindi ko man ikaw malimtan. Nga isa ka bes, nanginbahin ka man sang kabuhi namon. Kagkabay pa nga, masalapuan mong isa ka babaye nga makahangop kag magbaton sa imo, bisan ano ka man. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Jillian nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Ginhuptan sa kasing-kasing ko. Direksyon Marnie Mungkal. Love someone new someday. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
gatas. Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. And the world will sing my Sinang mabulos sa akon? Si Bugard. 15 anyos pa lang siya. Apang ansyano na siya magpangabayo. Siya nang mabulos sa imo. Masaligan ang bata ngayon na. Tingala ko man nga masami siya nagakadto diri kay. Siya galing mabulos sa akon. Ang kasal naman naton, amo ang imo handaan. Pabay ang negosyong ina kay Che Ason kay mama. Maayo eh. Kay wala pa gani. Ginkuhaan mo na ako sa mabulos sa akon sa pagpangabayo. Hindi ka pa sina. Luyag ko nga mahanda na nato ang tanan para sa aton kasal. Si Lima! Dali na!
Chay! Ara na! Bye! Ato na siya. Ano ba ini? Nga ba lang do ginakulbaan ako nga hindi ko mahangpan? Samtang nagasunod ang akong panulo kay si Lima. Nagasunod ang akong panulok sa iya samtang nagapangabayo siya. Ang maayo pa, malakat na lang ako. Nagaulat sa akon si Iman sa factory. Medyo nahapunan kita sa pagpauli, Chay. Ano, abi kay kadamo sa gipamakal nato ng mga prutas eh. Wala kaso, Baka ganansya kita sinisang dako. Kag isa pa, madamo na subong ang nag-aasada sa aton. Pareho kay Libay. Amo matuod, Chay. Din makadto si Rasa. Nakita ko nga dali-dali siya nga nagalin. Sino ay hanang iya nga kadtuan? Sino? Amo na ng tion nga ginahulat ko. Nga matuman ko nga kung ginabuko nga buhaton kay si Lima. Ha! Kay balo ako kung sa diin siya. Ginapanilagan ko siya. Ha! Ha! Hindi ka na makaluwas sa akong ginaplano nga ini si Lima. Hindi na! Ha! Ha! Sorry, Sir Iman, ha? Apang wala ko makahibalo kung din siya makadto, sir. Basta hinalila nag-abos si Ras kaging kuhang kabayo. Panulo ko gani daw sakig siya kag nakainom siya. Sa panulo ko gani, sir, do may waton siyang hindi mayo. Ihanda nga akong kabayo. Pangitaon ko siya. Oh, sir, Ay, salamat! Madali na lang kitang makalambot sa balay, Chay. Ay, may nakita ako nga nagapangabayo sa unan. Amo matuod. Kag hindi naton makilala. Kay malayo pa. Ba? Kilala ko nagapangabayo ngayon na. Anak siya ni Leonard Amador. Uy, ara ang iya kabayo, ho? Ara sa lagyan naton. Magpahigad ka! Ara ka sa lagyan namon! Paagyan kami! Kay kun hindi, salakayon ka ikaw! Okay. Basta ikaw. Ara, nagpahigad siya. Baka agi na kita si Lima. Balik doon ko siya. Ba? Ato ko siya gihapon. Nagatulog siya nga dumay kaakig. Ba? Nadula siya sa hinali. Sa di siya nagkanto. Chay, dire kita maagi sa banas nga ini. Shortcut ini. Para nga madali kita nga makaabot sa balay. Ay, si Lima! Nakita ko siya! Nagalagas siya sa aton! Diyos ko! Palasigan ko pagpadalagas kabayo! Awa na ako, si Lima! Awa na ako!
Ato, nahulog ang ila kariton. Makapilagin mag-umpok-umpok ang ila kariton. Ugaling ini makalambot sa idalom sang pilas. Di man, kuni tapos na kamo? Oh, wala na. Wala na ako makabati sang ginahod sa idalom. Kakaroon mahalin ako diri. Dali na kabayo. Mahalin kita diri. Ha? Ha? Ha! Malapit na lang magdulom. Apang wala pa si Silima kag si Mama. Oh, Diyos ko. Daw ginakulbaan ako sini. Apason ko sila. Mataklas ako sa pukatod. Agod mahapos ko sila makita kung nagapauli na sila. Ari na ako sa pukatod. Kag makita ko ng dalan sa ubos. Wala pa sila. Anika? Ano ina? Kabayo ina ni Silima. Nagadalagan siya. Oh, Diyos ko! Ano ba na natabo? Nga nagadalagan ang kabayo ng ina. Nga daw may ginapalagiwan siya. Kag wala na sang kariton nga nakatabid sa iya. Manaog ako sa ubos. Oh, Diyos ko! Hindi man pagitugot nga may matabo sila nga malain. Hindi man pagitugot, Diyos ko! Ari na ako sa idalom. Atong kariton? Nagakulob sa unhan? Hindi! Diyos ko! Nahulog sila sa pukatod, halin sa ibabaw! Aring kariton, nagakulob ini. May duha ka babae nga napintalan sa sulod. Kag sa unhan, may isa pagid ka babae nga ang iyalawas nagahapaon sa tanom nga madamos ang tunok. Hindi! Si Silima! Silima! Ang kariton, Ari! Si Mama! Kuhaon ko siya! Oh, Diyos ko! Oh, Diyos ko! Hindi ba pagitungkod ka mapatay siya? Ang iyang pulso! Salamat! Salamat sa Diyos! May nabatsagan pa ako nga pulso nga nagapitig sa iya. Oh, Diyos ko! Buhi pa si Mama! Kag si Jason! Patron! Patay na siya! Kinanglan, may makabulig sa akon. Si Silima! Palapitan ko siya! Diyos ko! Hindi man siya pagkuha sa akon. Hipaluwi ka! Nakahibalo kang Diyos ko kung ano siya kamalahalon sa akon. Ang liog ni Silima. Hikapon kong iya liog. May nabatsikan pa ako nga nagapitik. Ang iya kasing-kasing. Oh, Diyos ko! Nagapitik pa ang iya kasing-kasing. Salamat sa Diyos! Salamat sa Diyos! Oh, Diyos ko!
ang kalaparan. Apang wala ko makita si Ras. Malibot pa ako sa makaisa. Ha! Ha! Oh, ari na ako sa ibabaw sa pukatod. Amoy na yung pinakamataas sa tanan yung pukatod. Pag makita akong talanawon sa ubos. Ho! Ho! Ga! Ga! Wala ako sa nakita. Magluwas sa isa katawo. Bah, si Ramil ina. Siya inang nakita ko nga nagapangayos ang tabang. Manaog ako sa ubos. Ha! Ha! Ara na ako! Diin ako. Ari ka sa ospital. Ospital? Oo, iha. Ikaw bala ang nurse? Hindi. Masami ko ikaw nga makita. Nga ari sa akong tupad. Tagsa nga magbugtaw ako. Kung hindi ka nurse, sino ka? Ikaw palang Angel de la Guardia nga nagahulat sa akon. Agod ka magkuha sa akon. Hindi ako ang imo nurse. Ako ang imo Iloy. Ikaw ang akon Iloy? If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something of my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang katapusan niya bahin sang atang sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Naval. Will sing my Mga abyan, sundaman sa pagpamati ang matahong nga drama, Jessica. Jessica, mabatian diri lamang sa Bombo Radio. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at nakaroon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan ko masobrahan na kita sa kafe. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw ang mugid ang best source sang vitamin D. There's good Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Kagaron sa ato sini Christmas countdown, 12 oras 31 minutos kag 19 segundos bago maabot ang adlaw sang Pasko. Welcome na kami na pagpalakan si Platuntunan Bombuana Isog 2. Mga Sabado edisyon si Platuntunan Pitsa 24 sa bulan niya sang Disyembre. Pispira sa adlaw sang Pasko.
Kamusta na kamo mayong tumayong agas at mga sugay sa atong matang pulamati sa atong sinimay kabombo sa kabusangan syudad sa Bacolod, kaga probinsya sa Negros Occidental. Welcome sa mga nakatutok live sa atong FB ka YouTube channel mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, makitaan nila batain na itong mapalagan sining ugto sa inyo platuntunan bombo hanay sa ugto. Kamusta na mo ito naton dira maululanon sa Gyapon? Mabasa, matulutugnaw ang palibot sa sunod sa Bacolod kang probinsya sa Negros Occidental. Bagod sining ginatawag nga northeast monsoon ko na hangin amihan. Of course, kaupo nyo tagsa siniyang og to makabinan, Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita nga atong kapagtamod sining dispira sa adlaw sang Pasko sa mga nagapauna naton yang mga balita lokal ang Silay City Police Office nagapauna karon sa may pinakadamo nga drug operation sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Santang mga balita lokal dugang pagid mga kabanan ang padayon karon nga pagbantay man sa aton kapulisan sa mga places of convergence kung mga lugar nga natuan sa aton mga publiko sining mga inadlaw bago makabot ang bagong tuig. Tamo subong mga auto naton nga nagakadto sa mga malls, mga department store. Of course, sa karon sa midnight mass, Christmas mass sa pinatong kasimbahanan karon niya sa kagabihon. Kaga dugang pagin natin niya mga balita lokal ang Negros Occidental o kung ang probinsya sa Negros Occidental nagapanguna sa anam ka mga probinsya sa mga Western Visayas nga may pinakataas nga economic growth rate nga nakuha sa itong tuig 2022. Inibase iya sa statistics gagin pagwa sa Philippine Statistics Authority kon PSA. Sa mga balita naman natin niya sa palibot niya sang pungsod, balita nasyonal sa Gyapon, bugas sa Pilipinas, bangod ang inasal nga manok sa Pilipinas, nag-rank number 35 bilang best dishes of the world 2022. Magsilay kay inasal sa Pilipinas ang original sa Bacolod. Kagadugang pagin natin niya mga balita nasyonal ang GSIS nagtanyag karanas ang ila siniyang Housing and Loan Reconstruction Program para sa ila siniyang mga membro sa Government Service Insurance System. Kag sa aton balita iya sa lawas ang pungsod sa Amerika, kapina 200 milyones ka mga pumulyo ng Amerikano ang apektado karon sa padayon nga winter storm. May 12 na gin-report siya nga nagkalamatay. Muna nga mga balita nga aton gabutan mo da balita lokal nasyonal kag balita sa luwas sa tribolo sining uto palagan si tuntunan bombo hanay sa udto. 20 o 34 minutos na nakalabay stock na iyang alas 11 sa ngugto sinitong Christmas. Makadasig na lang kung sa iban gani isang tulog na lang. Iban gani way ni tulugay mo. Christmas na makabinati karon sa gabi. Masilbar man kita. Magapula naman kita para sa aton sininga pag-abot ya sang adlaw sang Pasko. Pwede sa aton siniyang 1 to Panalo Part 21 promo. Dudubim, brave lang nagapamasko na kita makaibigan. Padayon ni po na paghulog siya mga entry kay bisan Pasko. Sinaton biskan Christmas Day, bisan New Year's Day. Bukas kita diri gyapon niya pagbaton sa inyo mga entry para sa aton si 1 to Panalo Part 21 promo. Subong ang deadline natin sa pagbaton sa entry para sa week number 5 naton until 12 noon lang. Alas 12 lang sining ogto makaibigan to qualify para sa week 5 na naton ang promo mga kaibigan. So debateyo sa since week 1 until week 4 mga kaibigan, kadamo na kita sa mga natagaan sang premyo, nakadamo na kita tagaan sa regalo, nadamo na kita tagaan niya sa Pasko o kung kasiyahan kalipay siniya nga bulan sang Disyembre. Lunes, Tobto, Biyernes, tagsakada may tatlo kita ka mga winner nga nagabaton sila premyo, tig 1,000 ka pesos nga balorya sa pamadya, 500 pesos kas, kag 500 pesos iyang award sang gipakte. Kitaan nyo naman sa mga nagbalaton sa ila sining premyo sa aton testimonial, ila testimonial mga kabinante, ang mga problema na sulbar, ang mga kinaanon sa panimalay, kinaanon sa eskulahan, ang mga pagprepara sa Noche Buena, nasulbar na bawat siyang premyo,
o Gracia Kasiyahan nga ilan na bato ni Juan to Panalo Part 21 promo mga kabilang. Para ka mo makangkon pa sang dugang premyo, dugang kasiyahan adlaw-adlaw, of course mag-intra na magpadala, maghulog sang inyo sining mga entry until next year pa nga to sining promo until Panalo Part 21 promo until pa ni January next year. Tub sa aton sini grand draw kay sa aton grand draw tiade at stake diri ang 1 million pesos nga grand prize naton plus may ara pagkita apat katag 50,000 pesos nga magadaog isa tag sa Carion, Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. Pwede kita na sa aton adlaw-adlaw yung pagpanagtag sa mga papremyo So, Wanto Panalo Part 21 no promo. Para makaintra, makaangkon, makabato sining grasya, makabato sining kasiyahan, no, kung makabato sining regalo, adlaw-adlaw, of course, maghulog, magbakal sa makinanon nga mga pro purchase para magamit nyo sa paghulog sa inyo sini nga mga interest. No? Kadamo na kita sining ko sa mga auto dato nagdalaog, kag mga pro purchase naton, mapos lang gid na para ninyo mawakal, available sa mga merkado, sa mga supermarket, sa mga department store, ay na yung mga purchase naton, produkto nga pwede man ninyo magamit sa inyo sini adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Nga isang Ladies Choice Mayonnaise. Makrion nyo na with my one and only love. Subong ti, ang subong na yung mga inuras, damo na kita sa mga ito dato nga piparar, pang nochiboy na, luto pagkaon subong, may mga salad mo da. Tiariyo ang Ladies Choice Mayonnaise, ang puto sina, di pagyaboy, himuaya nga proof of purchase. Isa lang empty stand-up pouch, sachet or label, sa mayonnaise or sandwich spread, pwede na siya nga mangin proof of purchase. No? Ito ba si Mara kung subong lamito nyo pa o nagamit nyo na, ang putos di pagyaboy na, himuay na nga purchase pagdala si entry, kaya basa mo pa ng lagyan mo nga mangin milyonaryo ka. Alam ko na pwede nyo magamit siya nga purchase. Of course, sarang diri ang Nescafe. Subong matulutog na ang tiyempo. Daw haling kahapon, until subong, ang tiyempo tang lakalangitan daw, ay gatila, madulom sa po ang ulan. Di magibawaskog, pagaling kay gaon and off man ang ulan, matulutog na itong tiyempo. Para mag-init-init mamatsyag ta, mag-inom sang Nescafe. Bango na with Nescafe. Hanggang putos lang si Nescafe, among gamitin nyo nga proof of purchase. Karo sa gabi, samtadahulat kita sa abot sa alas 12 sa gabi, pagsulod sa adlaw sa Pasko, Disyembre 25, para hindi ko na pagtuyong utim, inom kape. Inom ka mo Nescafe, ang putos tagua, himua nga entry. Anong pwede nyo magamit yung putos ng Nescafe as entry? Proof of purchase, duwag ka mga empty sachet sang Nescafe Creamy White, 29 grams, or Nescafe Original, 26 grams, or Nescafe Creamy Latte, 27.5 grams. Pwede na siya nga mangin proof of purchase. Ano pagid? Are ay ang sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack, or Nescafe Original Twin Pack, or Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Ang magsalita Twin Pack buo na, hindi ba sige tunga nyo bala na. Kaya Twin Packs na kung tikita, lapad na siya. Tapos duwa ka portion ina. Nga pwede nyo po siya magamit, duwa kagamit. O kung duwa ka mo, makasaving ka mo, bakal ka mo sa Twin Pack, makasave ka mo. No? Kung ikaw ng isa, kung Twin Pack na bakal mo, gamitin mo isa portion una, ay kaduwa na nga po siya da. O pagkahapon naman, pwede silingagin uton yun na, bilog na siya buo na Twin Pack, ay nyo gamiton nga proof of purchase. Pwede man magamit nga proof of purchase ang Nescafe stick. Iniblang Nescafe Classic 2 grams. Inang gagmay blang stick Nescafe na. Tatlo lang ka Nescafe empty stick or pack. Sang Nescafe Classic 2 grams, pwede mo na siya nga mangin proof of purchase mga kabinan. Ara pagid ay ang Orocan. Siyempre yung Orocan masalinta amoning magamit natin sa aton puluyan. Damo daw mga produkto. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Sa mga nagbakal sa produkto sa Orocan para iregalo o sa mga nagbakal para sa produkto sa Orocan, siguro nyo yung pagbakal nyo sa anuman ng produkto sa Orocan, may sticker ina nga nagatapik or may upod nga coupon nga may tatak nga Bombo Radio Promo. So ang gamiton nyo, either isa ka sticker sa Orocan or isa ka coupon, pwede na siya nga proof of purchase. Ang Orocan, mabakal nyo sa mga soke nyo, department store, biskan sa mga
kwenta daw sa mga authorized nila dealer sa mga merkado na ton. Pumamatsin ko siguro nyo, basta original nga produkto sa Orocan, kada produkto inaya, kada bilog, may sticker ginasang Orocan nga nagatapik. Ano pwede magamit nga purchase subong sa managaluto, gapi para pa panyaga, iban gapi para na para pang nuchiboy na, ari ayang Silver Swan sukang puti ba pang pasabor niya sa ginilinuto nga adobo, o ano madang lutuon yung gamitan nyo sa Silver Swan sukang puti, sinaton sarap asim, no? Pang palasa, pang panamit sa inyo sining mga linuto subong niya nga bispiras sa adlaw sang Pasko. Hindi pagaboy ang puto sa Silver Swan sukang puti, bangod isa lang ka-empty stand-up pouch or sachet or level sang Silver Swan vinegar, pwede nyo na magamit ya nga proof of purchase. Sa mga auto na ton nga maghingagaw regalo, o pwede pa ka mga kanto subong sa mga sangasang R40 punchap and jewelry ay pagbakal kag pagprenda muna sa mga lahas, pang regalo sining adlaw sang Pasko, kundi kingagaw ti preparasyon para regalo gyapon sa bag-ong tuig, pwede gyapon na tagsa ka isa gatos ka pesos nga valor sa mga lahas o kondrilong inyong mabakal kung maprenda sa mga sangasang R40 punchap and jewelry, kamo pagatagaan niya sang coupon. So kung dako nga kantidad ang inyo sini magamit sa pagbakal o pagprenda sa mga last kang relo sa R40 punchap and jewelry, damo kamo sang coupon, damo kamo sang entry nga mahimo. R40 punchap and jewelry, your diamond and pearl house. Of course, ari man dire ang Panyawan, no? Subong sining ko bala nga ligat mambal ko grabe subong ang aktibidades sining holiday season. Pinakadto pa kare mga party-party, mga pulaway dang, mga kunado na aktibidades nga nagatuga manabis ang pag-iban sa ato sining mga elemento sa aton siklawasan nga in due time ti ko madalman ka, mabatian ka para mabalik ang mga nagkaladula nga mga elemento bitiwina sa inyo kalawasan, mag-inom iya sang Panyawan. Panyawan, basta seed marketing, tatak magaling. No? Ang himuon nyo dra, ang isa lang ka-empty blister pad or banig sa Panyawan, luyang dilaw, plus mangosteen, plus makabuhay food supplement capsule, or Panyawan banaba plus garlic, plus makabuhay food supplement capsule, pwede na siya good sa ina, kwalipikado na ina nga mangin proof of purchase. So, madami ka sa mga proof of purchase yung pwede nyo magamit sa pagpadala sa inyo sining mga entry mga kaibigan. Sining ko lawig pa ni isa pa ni until pa ni next year nga to sining promo, pwede ka magyapon yung kakanyagaw makapadala sa inyo sining entry. Sa mga laog na sa ligad nga sinimana, pwede pa ka magyapon yung makaintra, pwede pa ka magyapon makadaog duhin nyo lang, dugangi pagid, padayon pagpadala sa inyo sini nga mga interest. So, yun ang mga proof of purchase, yun ang mga produkto, isulod lang ina sa, para mangin entry, isulod ina sa long size, white nga sobre, silyuan ba yung sobre, pag silita silyado, bala, pwede yung butangan sing tape, scotch tape, or staple nyo, ang basa sobre, kay para hindi kulang na mga required number of proof of purchase. Kabalo ka tagsa niya kapag bunot sa mga entry as aton daily winners, gina-check ina may representative ina sang FDA. So gina-check ina ang validity sa inyong entry. Kung kulang ang required number of proof of purchase, sa sulod sa inyo sa sobre, disqualified ginaya. So kanugon. Naman sa naton nga mag-emphasize nga dapat sirado gid ang inyo siling nga sobre kaysa okay balos kaysa nga linibo-libo naton ka mga entry ginabaton diri gikan sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental kay sulod sa Bacolod, tiba sa bala magngangada, makakas o mag-open ang ba sa inyo sining entry sa oro envelope na makalhulog dan mo kulangan so kanugon mo na dapat sigado gid na. Then sa guwas ang sobre sa left upper side ng sobre, ibutante na kompleto nga detalya, imo kompleto ngalan, address, ang imo edad, contact number, proof of purchase, week number. Natibot yung mato kita week number 5. Kag hindi pagalimtan ang imo sininga perma. Tagsa ka sobre, tagsa ka entry, dapat may perma ikaw. Sa right side ng sobre, butay mo ato si promo title, 1 to panel party to 1 po mo.
sa Bombo Radio Bacolod kag Star FM. Care of Bombo Radio Bacolod. Then ihulog na doon sa mga drop boxes malapit sa inyong mga lugar, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, or dili mismo sa palibot ya sa sulod sa Bacolod, no? From time to time ginahakuan nato na, gina-play na nato sa aton nga hyping, ha? Ang mga lugar ang may ara kita drop boxes nga pwede nyo lugan sa inyo sa mga entry. Or sing naton dili mismo sa studio, bukas tadi 24 oras, Lunes to Domingo, bisan Pasko, bisan New Year, pwede gininyo mahapit, mahulog, madala inyo entry diri sa aton nga studio. Ari na aton drop access sa aton lobby sa second floor sang CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan. Di ka mo magtalang magsakay ka mo sa round trip da pag sila halin ka man sa norte, halin ka man sa sur, nila sa Bumbo lang, kaya rin kita diri sa higad ng dalan, at diri nga broadcast center makabinan, hindi ka mo yung magtalang maghulog sing entry diri sa aton sining studio. Of course, magpamati sa mga nagapadala, nagahulog sila mga entry, pamati ka mo from sign on to sign off anytime today, sa drama, sa mga public affairs program na ito, nakita galawag sa aton nga daily winner. So sa mga malawagan, magabutan nga winner, may ara lang kamo 6 oras sa pag-claim sa inyo sining premyo diri sa aton nga studio. No? After 6 hours, kung di nyo mag-claim, ma-forfeit ilang padya para sa inyo, makuha kita another winner, kung substitute winner. Kaya gusto nato ni tanan-taning pa premyo nga napipara para sa inyo, mabato nyo gid. Ang 6 hours, siguro, bastante naman Biskan out of town ka pa, enough na nga time nga travel ka din sa Bacolod sa pag-claim sang imo sini nga padya. Kay kanugon bla, basi grasya, madesgrasya pa, kwarta na, basi mangin bato pa. Kung di mo mag-claim mo sini nga premyo, sinato pa matigid. Kaya bisan after malawag, nga alam mo, kunwari ka madalapit studio, biskan 1 minuto nga makakadto ka dito niya, may problema. Kaya mo sini nga premyo, ara na yan na preparar para sa imo. Ang 500 pesos cash, kag ang 500 pesos nga worth sang gift pack mga kabinan. So, ulog na kamo padala na kamo sa inyong mga entry sa Wato Panalo Party 2 promo. Of course, sa ato balantayan, damuan nyo pagkain padala sa inyong mga entry para sa ato sini Grand Draw sa mabot nga bulan sang Enero. January 21. Para sa ato sini Grand Draw at stake na din 1 million pesos cash prize. Grand prize naton mga kabinan. Of course, may harap pagkita 4 katag 50,000 pesos. Nga maginaog, isa tag sa Creon, Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. Mabasi ka mo mangin una nga milyonaryo, una nga mangin membro sa Millionaires Club for the year 2023. Bombo Radio Millionaires Club for the year 2023 makabinan. Bakon ikaw guro makakuha sa 1 milyon yan, grabing kalipay mo sa subong nga tiempo nga mahal sa malaklon, makabinan. Importante na, no? Mga pa-premium natin sa Wato Panalo Part 21 promo. So, ulog na, padala sa inyong mga entry, base ka mo isa sa mga tatlo natin kabinitang second law or base ka mo mangin masunod ng milyonaryo sa aton siniyang Grand Draw. 49 minutos na nakalabay stock na nga alas 11 sang ugto. Inyo pala tutunang bumbuanay sa ugto pagkapanabalik makaligid lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad.
kun ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay basi may mga wala na nagagana nga bulbs o kun may mga damage na nga suga kag sockets o kun loose connections o kun basi nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kun pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kun iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatugas ang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagamit sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan. Balik na rin pagpanagan siya pala tutunan na Bombo Hanay sa oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time yung 55 minutos na nakalabay stak na nga alas 11 sa nga ugto mga kaibigan, no? Tugetugay center sa ato sining Bombo Network News. Bantayan nyo karoon mga kaibigan, hindi lang kaso Bombo Kim no mag-insend ko dahil sa kaso ba ng anthrax, no? Dito sa Cagayan may konfirmado na nga kaso sang anthrax mga kaibigan. Dito iya sa may area sang Cagayan, no? Ini as confirmed sang provincial health office, no? Kay may mga apektado na mga pumuluyo mo, may mga 22 na to ka mga individual ang nagka-hospital kay na-isolate na karon bangod as confirmed biktima ini sila sang anthrax. Anong ining anthrax mga kabinan? Actually una ini epekto sa sa una ini epekto sa sapat nga ang karne sing sapat especially sa karbaw, baka makaon sing tawo kag ang bakterya dra ko ng virus siya nag-aapekto man sa mga pumuluyo or individual nga makakaon sing karne sing sapat nga may ara sang anthrax makabnan ko yung tawag nga anthrax virus, no? So sa report may 4 ka mga karabaw na naglamatay, kag pila pagayud nga mga iban nga mga kasapatan ang naapektuhan na karon sining anthrax virus, dito iya sa may area sa Cagayan, kag mga more than 100 na ka mga individual na-expose sa sining anthrax virus. Bangod ini sila ang nakakaon sang karne, sang karbaw nga may ara sang simptoma sang anthrax mga kabinan. Tisa sini mga sobra isa kagatos individualo mga 22 na diri ang nagpakita sang symptoms kag na-isolate na karon nga tagaan sa pagbulong sa maternidad especially dito ini sa may Banwa sang Santo Niño no sa probinsya iya sang Cagayan mga kaibigan, ti balatayan taman adi kay sila to amo nagdamay question sa bongoti ang inihaway ni sing sapat inihiway sing karbaw baka especially sa pag-abot sa bagong tuig galing kita de buina sa kita sa probinsya sa Negros Occidental kay bisa may mga kaso na sang ESF, may kaso sang birds flu, may kaso na sang foot and mouth disease sa iba nga bayan sa probinsya o sa iba nga bayan nga sang Pilipinas. Kita diri sa Negros Occidental di buina sa gapon kay free pa kita gapon sa sininga sa iya sang pamanatian. So bantayan niya dugang siling ma-update sa ato siling Bombo Network News sa atong sining news center mga kabinan, makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. This is the time to be reminded of the true spirit of the season, the birth of our Savior Jesus Christ, and the gift of our salvation. Ini ang inyo Gobernador Bong Lacson, nagatamyaw sa inyo sang mahimayaon nga Paskwa kag malipayon nga bag-ong tuy. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News, Noontime Edition, 24 na ho sa buwan ng Disyembre 2022, araw ng Sabado. Sa ating Christmas countdown, eksaktong 11 hours and 59 minutes na lamang at Pasko na. Sa ating mga headline, bilang ng mga pasahero sa mga pantalan umabot na ho sa pre-COVID level ngayong araw na ito para sa Christmas rush ayon sa Philippine Ports Authority. Ang planong importasyon naman ng asukal hindi pa naisa sa pinal ayon sa Department of Agriculture. At index crime ngayong buwan ng Disyembre bumaba ng halos 30% kumpara nung nakaraang taon. At ang Philippine National Police nagsasagawa ho ng orientation na rin at seminars para sa mga barangay tanod at kung paano ang tamang pagpapatrolya. Si Philippine National Police Chief Azurin naman ipinag-utos ang pag-secure sa telecommunication towers, partikular na sa mga lugar kung saan nag-ooperate ang mga rebelding grupo. At mamaya-maya update tayo, 4 na taong gulang na batang babae. Pasintabi ho tayo doon sa mga nanananghalian na. Maselan po ito sapagkat ginilitan ng liig at ginahasa pa umano ng kumpare ng kanyang tatay doon sa Pangasinan. International news naman, ang US House inaprubahan na ang $45 billion na aid package para sa Ukraine. Kasunod na rin yan ang apila ni President Zelensky sa kanyang US visit. At ngayon sa mga detalye. Umabot na mga kabombo, mga ka-Star Nation sa pre-COVID-19 level ang bilang ng mga pasahero sa mga pantalan sa iba't ibang dako ng ating bansa. Yan ay sa kasagsagan ng Christmas rush. Sa pahayag po ng Philippine Ports Authority ay sinabi ni Ports General Manager Jay Santiago ng mga pantalan sa Batangas ay nakapagtala na ng 25,000 passengers. Yan ay nai-record kahapon, habang sa Sorsogon ay may mahabang pila na ng mga biyahero na naobserbahan. Inaasahan naman ang pagbaba ng bilang ng mga pasahero ngayong araw huyan bandang gabi at Disyembre 24, subalit muli hong sisipayan sa 2 ng Enero dahil naman magsisibalik na ng Metro Manila yung mga nagsiuwian sa kanilang probinsya. Ikinalungkot naman ng pinuno ng Philippine Ports Authority ang kakulangan ng available na mga sasakyang pandagat na magsiservisyo sa mga biyahero ngayong Christmas rush, kung saan ho ay may mga pasaheroan niya na napipilitang magpalipas ng magdamag sa mga pantalan habang inaantay pa ang mga susunod na biyahe. Paliwanag naman ng Ports Authority na isa sa kanilang napansin ay yung mga barkong bumabagtas sa iba't ibang lugar ay medyo mabagal daw ang takbo, kaya tumatagal din naman ang kanilang nagiging biyahe.
Samantala naman ang Kagawaran ng Kalusugan nagbigay ng 5 minimum public health standards gift package sa publiko lalo na ngayong Kapaskuhan. Alamin yan sa nakalap na report ni Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Ever nagbigay ng 5 minimum public health standards gift package ang Department of Health o DOH sa publiko ngayong magpapasko. Ang 5 regalong handog ng Kagawaran ng Kalusugan ay pagtitiyak na magiging maayos, masagana at ang pinakaimportante sa lahat ay ligtas na pagdiriwang ng Kapaskuhan. Pinangasiwaan ni Dr. Adriano P. Subaan, Regional Director ng Department of Health Western Visayas for Health Development ang pagpapaalala sa publiko ng 5 importanteng regalo ng ahensya na tiyak na ikabubuti ng lahat. Heto, pakinggan natin ang bahagi ng kanyang paalala. Malapit na ang Pasko. Let us all have fun and safe Christmas with these 5 reminders from your Department of Health. Una, siguraduhin bakunado laban sa COVID-19. Ang proteksyon ng bakuna ay napakagandang regalo para sa ating pamilya at mahal sa buhay. Pangalawa, huwag kalimutang magsuot ng mask lalo na sa mga siksikan at matataong lugar. Tatlo, siguraduhin ang magandang airflow. Buksan ang bintana para may ventilation. 4, huwag kalimutang maghugas ng kamay palagi. Gamit ang tubig at sabon o kaya ay gumamit ng hand sanitizer. At 5, iwasan ang hindi importanteng interaksyon. If possible, do online transactions this holiday season. These are the 5 minimum public health standards gift package of the Department of Health to you and your family so that we can all have a safe and truly Merry Christmas. At yan ang 5 importanteng paalala ng Department of Health sa publiko, lalo na Bombo Dennis, ilang oras na lang ay Pasko na sa bansa. Kaya naman mga kabombo ka Star Nation, sikaping sundin ang paalala ng Kagawaran ng Kalusugan para merry ang Christmas ng lahat. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan din ho ang pagtutok ng Bombo Radio Philippines doon sa patuloy nating monitoring doon sa mga naitatalang biktima ho ng paputok. Kaya ingat-ingat ho tayo sa panahon po na ito ng holiday season. Samantala, tumaas pa ang presyo ng mga ibinibentang patok na mga panghanda sa Noche Buena. Ito ho yung lechon. Diyan ho sa La Loma, Quezon City, ilang oras ho yan bago ang Christmas Eve dinner ay nagtaas na ang presyo. Sa kabila naman ng paglobo ng halaga nito hanggang 2,000 ang isang buong pati yung per kilo ay napakamahal na ho kumpara sa mga nakalipas na araw. Ay patuloy pa rin ang pagdami ng mga mamimili mula po sa iba't ibang mga lugar. Ang pinakamaliit na lechon mga kabombo ay binibenta sa halagang 8,000 at nung nakalipas na linggo, subalit ngayon ay mabibili na ito sa halagang 8,500. Ibig sabihin na dagdagan ho ng 500 piso ang patong para dito sa mga produkto nila. Ang pinakamalaking lechon naman na nasa 20,000 nung nakalipas na linggo, ngayon naman ay nasa 22,000. Medyo malaki-laki ang naidagdag ho dito. Yan ay sa kabila ho ng mataas na demand nga dito sa lechon at pagtitiyak naman ho ng mga vendor na mayroong sapat na supply ang kanilang mga produkto at hindi magtataas na ng dagdag pa o ng labis. Kaugnay pa rin dito sa pagtaas ng demand. At inaabisuhan naman yung mga mamimili na makipagtawaran kung maaari para makamura doon sa presyo ng kanilang mga binibili. Samantala naman, nag-aalok ngayon ang Government Service Insurance System o GSIS ng housing loan condonation at installment sale para yan sa mga housing loan borrowers at buyers ng retail housing units. Ayon sa GSIS, layunin ng 2 programa na ito na matulungan ang mga hakbangin ng gobyerno na pagbibigay ng pabahay at isang maginhawang buhay sa bawat Pilipino. Sinabi nga ni GSIS President at General Manager Vic Veloso
Marso na mayroong hinuhulugang yung mga meron pong hinuhulugan na bahay sa GSIS ay maaaring pagaanin ang kanilang pagbabayad sa pamamagitan po yan ng condonations sa penalties at surcharges. Ibig sabihin, huhulugan hanggang 10 taon ang mga ito upang mapababa ang amortization. Kung nais naman anya na bayaran ito ng buo, ay tatanggalin ang lahat ng hindi na babayarang penalties at surcharges at bibigyan ang borrower ng 50% na diskwento sa interes. Maaari din naman anyang isettle muna ang arrears para ma-update ang account kahit na mahigit sa 6 na buwan nang walang hulog kung may natitira pa itong termino ng pagbabayad. Sa installment sale naman, maaaring mag-avail ang GSIS members na gustong bumili ng bahay sa ilalim ng programang lease with option to buy o kaya ay sa public bidding. Maaari ding bayaran ng hanggang 25 years hanggang sa condominium or sa condominium naman ang termino ng pagbabayad ay hanggang 20 taon. At kapag sa bakanting lote naman, 15 years to pay po yan. Ang mga kwalipikado naman na makapag-avail ng installment sale program ay ang mga aktibong miyembro na nakapagbayad ng kanilang 3 taon ng paid premiums, hindi nakapag-leave of absence without pay sa mismong araw ng aplikasyon, merong updated premium at loan payments, walang nakabinbing kasong administratibo o kriminal, at wala ding aktibong housing loan account mula sa pension fund na GSIS. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan, 9 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan ho mamaya sa ating international news, yung House of Representatives doon sa Estados Unidos may aksyon na ho hinggil doon sa kahilingan ng bansang Ukraine. Partikular na ho at dumalaw itong si Ukrainian President Zelensky doon sa Estados Unidos. Ano kaya ang mga development dyan sa Amerika? Alamin natin yan mamaya. Makalipas lamang ang paalala. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nilinaw ho ng Department of Agriculture o DA na hindi pa naisasapinal ang utos ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na pagpapabilis sa importasyon ng asukal. Ayon kay Agriculture Deputy Spokesperson Rex Estoperes na kanila nang pinag-aaralan ang minimum access volume na o kaya ay ang volume ng partikular na produktong pang-agrikultura na maaaring angkatin sa mababang taripa, subalit wala pang pinal na pasya hinggil dito. Nakatakda pa mga kabombo na magkaroon ng pag-convene yung Advisory Council na siyang nakatutok sa nasabing hakbang para matalakay ng husto ang naturang plano ng Pangulo na bilisan ang pag-angkat ng refined sugar. Inaantay din nila ang posisyon ng stakeholders kaugnay doon sa naturang plano na pag-aangkat ng 64,000 metric tons mahigit ng asukal lalo't nagsimula na ang harvest season dito sa ating bansa at pinoproseso na ng mga nasa sektor ng pag-aasukal sa ating bansa. Kuha naman tayo ng update sa pagtutok ng Philippine National Police dito sa mga binabantayan ngayong panahon ng o tinatawag nating holiday season. Ano nga ba itong mga binabantayan dito? Dahil yung index crime pa lamang ngayong buwan ho ng Disyembre ay sinasabing bumaba ng 30%. Pero syempre, hindi raw dapat magkampante ang ating mga otoridad. Alamin natin ang iba pang mga update mula kay Bombo Gerald Ulep.
Bombo Dennis, Bombo Everly, tuloy-tuloy lang daw itong pagbabantay ng Philippine National Police sa iba't ibang lugar dito sa bansa kahit na bumaba itong index crime na naitala ngayong buwan ng Disyembre kumpara yan sa naitala noong Disyembre noong nakaraang buwan or nakaraang taon. Sinabi ng tagapagsalita ng Philippine National Police na si Police Colonel Jean Fajardo na nasa 30% itong ibinaba ng mga kaso ng index crime sa bansa ngayong Disyembre kumpara pa rin sa parehong period noong nakaraang taon. Ang mga index crimes ay tumutukoy sa mga seryosong krimen na kinabibilangan ng homicide, pagpatay, panggagahasa, pisikal na pinsala na nauri bilang mga krimen. Itong laban sa tao at itong pagnanakaw, maging ang robbery, carnapping ng mga sasakyan at pagnanakaw ng mga motorsiklo na nauuri bilang crimes against property. Ang pagbaba naman ng index crime ay ikinagulat ng pambansang pulisya dahil ito ay dahil Christmas season. Marami na yung mga lumalabas at nagluwag na rin ang pamahalaan ng mga health protocols ngayong holiday season. Pero sa kabila nito, tiniyak naman ng pambansang pulisya na tuloy-tuloy at walang pahinga itong Philippine National Police sa pagbabantay, pagpapatrolya sa komunidad ngayong holiday o Christmas season. Una rito, nagsagawa na ng orientation ng Philippine National Police maging itong seminar sa mga barangay tanod kung paano raw yung tamang pagpapatrolya. Mahalaga raw ito para hindi mapahamak itong mga tanod tuwing mayroong re-respondihang mga gulo doon sa kanilang mga barangay. Kaugnay niya narito, pakinggan natin ang tinig ni Philippine National Police, Police Colonel Jean Fajardo, ang tagapagsalita ng pambansang pulisya. Relatively peaceful and quiet naman po yung naging pag-observe po natin at pag-cover po ng simpang gabi at wala naman po tayong naitala na any untoward incident po for the past 8-9 days po. At ito nga yung naging pahayag ni Police Colonel Jean Fajardo, kaugnay pa rin dito sa kanilang naging assessment sa isinagawang mga simbang gabi na siyam na araw yan at mamayang gabi yung mayroong midnight mass at babantayin pa rin yan ng Philippine National Police. Kung maalala, bumuhos itong mga deboto sa simbang gabi dahil nanabik itong mga ito dahil na rin hindi sila nakadalo ng mga nakaraang simbang gabi 2 years ago dahil na rin dito sa coronavirus disease 2019 pandemic at nagpatupad yung pamahalaan ng paghihigpit sa mga simbahan, limitado lang, nasa 30, nasa 50% itong pinapapasok. Sa ngayon ay wala nang limit itong pagpapasok sa mga simbahan pero ang mga churches, mga simbahan na mismo ang nagpaalala na i-maintain na pa rin itong mga health protocols gaya ng pagsusot ng face mask, itong social distancing kapag nandoon sa loob or sa vicinity ng mga simbahan. So far ay wala naman na itala daw na mga untoward incident sa pagpapatupad, pagsasagawa ng mga simbang gabi sa nakalipas na siyam na araw, Bombo Dennis. Okay, Bombo Gerald, may tanong ko lamang, yung tungkol sa binabanggit mo na training ng mga barangay tanod, importante ito sapagkat sila yung nag-u-augment sa PNP. Aminin natin at ito naman talagang katotohanan, hindi kaya ng pambansang pulisya na kumbaga sa kupin lahat ng mga aktibidad ay puntahan nila, hindi ubra, kulang na kulang kahit isama pa nila yung in civilian clothes, kaya kailangan itong force multiplier na ito. So gaano naman tatagal yung training at anong particular na meron bang kurso na kukunin ito, yung crash course sa Bombo Gerald? Yung pagsasanay sa pag-handle ng mga huhuliin na Bombo Dennis, dahil aminin natin mas kilala ng mga barangay tanod yung kanilang mga kabarangay kaysa sa mga pulis, kaya kapag mayroong nanggulo doon na yung mga barangay tanod na yun, nakakilala yung mga tao doon, yung mga residente ay pwede nilang mapakiusapan ng maayos to mga ito. So yung mga courses na yan,
Bombo Dennis, yung kung paano itong pag-handle dito sa mga suspect or yung mga nanggugulo o paano mag-handle ng mga sitwasyon na hindi rin iinit yung ulo ng mga tanod, Bombo Dennis, dahil iba kasi yung training ng PNP at yung mga tanod naman ay wala silang courses or wala silang training kaugnay dito sa pag-handle ng mga sitwasyon na yan. Yung iba, yung mga tanod, sila pa yung mas mainit yung ulo kaysa doon sa mga nagwawala. So yan yung hinahandle ng PNP para kapag nagpatrolya itong mga tanod ay hindi sila mapapahamak at hindi rin mapapasubo dito sa gulo kung mayroong mga re-respondihang mga gulo, Bombo Dennis. Okay, one just last point, Bombo Gerald. Buhay pa ba yung panukala na armasan itong mga barangay tanod? I heard na-file ito dyan sa Kongreso pero hindi yata nag-prosper. So ano yung para sa hanay ng pulisya at dito na rin sa mga barangay tanod, ano yung sentimiento nila so far dyan sa inyong monitoring? Maganda ito, Bombo Dennis, na mabigyan ng armas itong mga tanod dahil tanging mga batuta lamang yung kanilang mga hawak, pero kailangan muna nilang mag-undergo ng pagsasanay siyempre sa pag-handle ng armas dahil hindi naman basta-basta na humawak ng baril. So far, yun nga, hindi nag-prosper itong panukala na bigyan ng armas itong mga barangay tanod. So far, sa mga, siyempre, tanod gusto nila yan, lalong-lalo na yung mga tanod na talagang naka-try or mayroon silang experience na noong mayroon silang nirespondihan ay yung tipong napahamak sila dahil yung mga respondihan ay talagang mga armado rin, Bombo Dennis. So, kailangan nila ng proper training. Yun ngayon, yung isa sa mga train or ito yung course ng PNP, yung tinuturuan kung paano proper magpatrolya at maghawak ng mga armas itong mga tanod dito pa rin sa iba't ibang bahagi ng bansa, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. 19 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Kinumpirma ng Philippine flag carrier na nagsimula na silang magbukas ng flight sa China matapos ang halos 3 taon na pag-iral ng COVID-related borders restriction. At ayon nga kay Philippine Airlines spokesperson Shelo Villaluna, magbubukas sila ng flights patungong Xiamen simula huyan Enero at 13 ng susunod na taon. Mag-uumpisaan niya sila sa isang flight kada linggo o kaya naman ay kada Biyernes. Magdi-deploy ang naturang air carrier ng Airbus A330 at A300 aircraft dyan sa kanilang biyahe patungong Xiamen. At inaasahan na sa mga susunod na buwan ay babalik na rin ang flight ng flag carrier sa iba pang mga ruta sa China tulad na lamang sa Beijing, Shanghai, Guangzhou at Xinjiang at iba pa ay target na rin ng naturang kumpanya. Samantala, sa dagdag pang balita, suportado ng organisasyon ng mga lokal na pamahalaan ang kontrobersyal na panukalang Maharlika Investment Fund at ayon sa Union of Local Authorities of the Philippines na isang umbrella organization ng lahat ng liga ng mga lokal na pamahalaan sa bansa na nakikita nila ang Maharlika Fund bilang isang key strategy para sa pagpapalago ng ekonomiya. Sinabi din ng grupo ng naturang pondo ay istriktong tumatalima sa prinsipyo ng good governance at transparency pati na yung accountability para makamit ang development sa mga lokal na level. Sa pamamagitan nila ng transparency at accountability ng mga probisyon na nakapaloob sa House Bill number 6608 at ang pagtitiyak ng lahat na angkop dito sa safeguards ay nakalatag naman daw para protektahan ang interes ng bawat mamamayang Pilipino. Sinusuportahan ng naturang grupo ang sa katuparan ng naturang panukala para sa pagbuo ng Maharlika Fund. Makakatulong din anya ang nasabing Sovereign Wealth Fund para sa lokal na ekonomiya at makapagpapalakas pa ng paglago ng bawat probinsya, syudad at munisipalidad at mga barangay na rin dito sa ating bansa. Sinabi din ng grupo na ang mapupondohan na yung mga
overdue infrastructure projects, kagaya na lamang ng agrikultura at maging yung sa renewable energy, mga programang pabahay, transport at internet connectivity kapareho ng ginagawa ng ibang mga bansa. Ilan dito ang mga bansang nagpapairal ho, yung Singapore, Norway, Abu Dhabi, China at meron din na kani-kanyang State Sovereign Wealth Fund na nakapag-generate na ng kapital at nagpapalakas sa ekonomiya pati na sa economic growth ng kanilang mga bansa. Pero hindi may aalis, marami pa rin ang kumukontra sa naturang panukala dahil nga sa takot, dahil daw marami ang kurakot sa gobyerno sa mga nakalipas na panahon at hindi malayong maulit ang kanilang mga ginagawa. Samantala naman, nagpaalala ang Malacanang sa publiko na panatilihin ang pag-iingat lalo na at para yan sa health protocols ngayong holiday season. Ayon nga sa abiso mula sa Palasyo Malacanang, mahalaga pa ring isipin ang kalusugan, kaayusan at katahimikan sa kabila ng mga isinasagawang kasiyahan. Anila bagamat maluwag na ang restrictions para sa mga pagtitipon, malaki pa rin naman ang maitutulong ng pagsunod sa health protocols para maipagdiwang ang Pasko at Bagong Taon ng mayroong mabuting kalusugan. Pagbibigay daan pa ng pamahalaan na huwag umanong kalimutang mag-face mask, maghugas ng kamay at iwasan na mahawaan ng virus. Mahalaga rin ang pagpapanatili ng airflow sa ating mga bahay para hindi madaling kumalat ang sakit. Siguraduhin din umano na bakunado para sa mas ligtas na pagsasama-sama ngayong Pasko. Samantala mga kabombo, sa ating monitoring, abangan ho mamaya sa mga susunod na palatuntunan ng Bombo Radio Philippines ang ating pagtutok din sa mga paliparan, mga terminal ng bus, ganun din sa mga ports dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao dahil itinuturing na ho ito bilang peak ng mga biyahero ngayong panahon ng holiday season. Sa iba pa nating mga balita, ipinag-utos na ni Philippine National Police Chief General Rodolfo Azorin Jr. sa lahat ng police units ang pagbabantay din sa mga telecommunication towers at iba pang mahalagang installations lalo na sa mga lugar kung saan nag-ooperate ang mga komunistang rebelde dahil posibleng maging target umano ng mga ito kasabay ng pagmarka na rin ng ika-54 na anibersaryo ng Communist Party of the Philippines o CPP sa Disyembre 26. Inalerto na rin ni General Azorin ang lahat ng police units sa posibleng pag-atake ng armed wing ng CPP na New People's Army o NPA. Anya, ang mga towers ng telecommunication giants dito sa bansa ang siyang madalas kasing target ng NPA dahil sa pagtutol umano ng mga ito na magbayad ng revolutionary taxes. Liban pa dito, ipinag-utos na rin ng PNP chief sa mga commanders na makipag-ugnayan sa kanilang military counterparts para mapalawig pa ang seguridad sa kanilang areas of responsibility. Bagamat sa ngayon, wala namang namomonitor na seryosong banta ng seguridad mula sa mga rebelde. Sa dagdag pa nating balita, mas mababang singil sa buwis para sa mga susunod na buwan ang aasahan ng mga individual na mga taxpayer at ayon ho sa Bureau of Internal Revenue ay yung ilang individual na kumikita mula ho sa kanilang kompensasyon, kabilang na dito yung mga kita sa non-business o non-profession at nag-iisang proprietor lamang. Ayon sa Bureau of Immigration o Bureau of Internal Revenue, ang mababang income tax rate ay salig na rin sa Republic Act 0963 o yung Tax Reform for Acceleration and Inclusion o yung masikat sa tawag ho na train law na epektibo ho ito noong Enero 1 pa ng taong 2018. Batay nga sa direktiba, simula Enero 1 ng susunod na taon, ang mga mayroong taunang income na mas mababa kumpara dun sa 250,000 ay exempted na ho sa pagbabayad ng personal income tax. Habang ang iba pang mga taxpayers, maliban na lamang dun sa mayroong taxable income na mahigit 8 million pesos, ay mas mababa na ang kanilang babayarang buwis mula 15% hanggang 30% na lamang pagsapit naman ng taong 2023. Para naman doon sa pagpapanatili ng progressivity ay nagpataw ang Bureau of
Bureau of Internal Revenue ng 35% tax rate mula ho sa dating 32% para sa mga nangungunang individual na nagbabayad ng kanilang tax na may taunang taxable income na lalagpas sa 8 million pesos. Kung ikukumpara mga kabombo sa income tax rate na ipinataw noong inisyal na implementasyon ng Train Law noong 2018 ay ayon nga sa Bureau ay bagong taunang income ho kasi ito sa mga individual ay bababa ng 5% para sa taxable income na mahigit 250,000 pesos hanggang 2 million, habang 2% naman ang ibababa sa singil sa buwis sa taxable income sa mahigit 2 milyon hanggang 8 milyong piso. Kaya't bunsod nga ng pagbaba ng taunang income tax rate, ang mga individual na mayroong income mula naman sa kanilang kompensasyon ay papatawan na lamang ho ng mas mababang withholding tax deduction. At yan ay mula sa kanilang buwan ng sahod, kaya tataas na rin ang kanilang take-home pay. Samantala naman, dumako tayo sa mga balita mula sa lalawigan dahil merong 4 na taong gulang na babaeng o batang babae, pasintabi po, ginilitan ng lieg at ginahasa pa ng kumpare ng kanyang ama doon sa lalawigan ng Pangasinan. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula sa Bombo Radio Dagupan. Tiniyak ng Pangasinan PNP na makakamit ang hustisya sa pamilya ng 4 na taong gulang na batang babaeng ginilitan at ginahasa sa isang maisan sa Barangay Reynado, Bayambang, dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Police Major Ria Tactiran, ang Information Officer ng Pangasinan Police Provincial Office, nakahanda na ang mga kasong isasampalaban sa 49 anyos na suspect na kumpare ng mismong ama ng biktima. Basean niya sa kanilang investigasyon, lango sa alak ang suspect na residente ng Barangay Hermosa sa naturang bayan. Paglalahad ni Takdiran na nangyaring insidente ng gabi bago ang libing ng lolo ng ama ng biktima, kung saan tumulang pa niya ang suspect sa pagkatay ng baboy. Anya, dahil abala ang mga tao sa bahay ng biktima ay naiwang mag-isang 4 na taong gulang na bata sa loob ng kanilang bahay na dahilan upang samantalahin ng suspect ang pagkakataon para maisagawa ang krimen. Nakita umano sa pinangyarihan ng insidente ang mabalat ng candy, kung kaya naman inaalam pa sa ngayon kung may ipinangako ba ang suspect sa biktima o sa pilitan ba itong dinala sa naturang maisan. So after po ng libing, naging busy or naging abala po ang lahat. Kaya naman yung nanay po ng ating biktima, dala-dala yung mas maliit na kanyang anak, ay iniwanan po yung ating biktima sa loob ng pamamahay na nag-iisa. So yun po yung tinake advantage ng ating suspect na pagkakataon or oportunidad na makuha po niya yung bata at dinala po doon sa cornfield or kamaisan nearby. At doon na nga po niya isinagawa yung kanyang maitim na balak. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Inaprubahan na ng House of Representatives ng Amerika ang 45 billion pesos o dollar na aid package para sa Ukraine. Ito ay kasunod na rin ang apela ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa kanyang pagbisita sa Amerika at babala sa kanyang mamamayan na posibleng paglulunsad pa ng pag-atake ng Russia sa Pasko. Ipinasa na ng naturang panukala ng House na kontrolado ng Democratic Party na bahagi naman ito ng 1.66 trillion US dollar na government funding bill na inaprubahan na din ng Senado. Nakatakda namang ipasa kay US President Joe Biden ang naturang panukala para lagdaan bilang batas. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Zelensky sa agarang pagpasa ng US Congress at ng mga leader ng parehong kapulungan ang naturang aid para sa Ukraine. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 11 hours and 28 minutes na lamang at Pasko na po. At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio! Bombo! Napatayin mo kami na ito silingin sa ating Bombo Network News sa mga nagapauna. Talag ko mga mainit ng mga balita, national, balita iya sa ibang bahay niya sa kalibutan.
Pagbalik siya pa natutukan naman ato pila naton kamartipon man nga mabalita diri sa palibot sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Of course ato pag-check sinigila mangugto sa report kani Bumo Carla sa aton Coast Guard na tichimpo naton diyo sa Negros maululanon magum-gum kag may paghuyop-huyop sa hangin. Kamusta ang tabi ang pag-travel sa aton mga oturan by sea, by land. Of course may pila ka mga pagbuhin sa trips sa aton nga mga pascraft halin diri sa Iloilo, halin diri sa Bacolod, going sa Iloilo buwas nga adlaw mga kaminan. Kag pila pagid ka mga balita, inatanan naton panangbalikan, makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang kapawa nagsiga sa kadudulman. Kag ang kadudulman wala makadaog sa kapawa. John 1:5. Nagakalipay kita sa pagdaog sang kapawa patog sa kadudulman. Si Jesus ang kapawa sang kalibutan. Sa tunga sang kadudulman sang COVID-19 nga pandemya, kita nagabangon sa pagsugata sa Pasko kag bagong tuig nga may bago nga paglaom kag kalipay. Kadamo na sang aton inagyan. Kita nakalampuas sa krisis tungod sa aton pagtuo sa Dios, sa kaayuhan sang isa kag isa, kag sa kapag-on sang aton katilingban. Aton ginasaulog ang Pasko kag bagong tuig sa konteksto sang Synod on Synodality. Ang aton diocese nagahandom sa pagpangabuhi sini nga espiritu sang Sinodo paagi sa pagpangabuhi sang spirituality of stewardship nga nasandig sa pagkabalaka sa tanan nga katapos ang simbahan, sa pagka-responsable kag pagka-accountable kag transparent sa aton mga transaksyon, kag subong man sa sacramental brotherhood sa mga kaparian. Sa sining Pasko, aton pa nagutan ang kapawa ni Kristo sa pagsulod sa aton panimalay, parokya, kapilyaniya, kag komunidad. Agud ini nga kapawa mangin kabahin sa aton kabuhi. Agud nga hindi magtubo ang kalain kag hindi manggamot ang kadulom sa atong tagipusoon. Malipayon nga Pasko, bagong tuig, puno sang grasya sang Dios. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si haring adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon
makakaon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatay
patihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited. Isa Dili pa pala si Pratutunan na buong na sa Udto. 44 minutos na nakaligastak na alas 12 sa Udto mga kaibigan. This time lang ito report ni Bumbo Carla with Defensor. Unang hugda sa mga balita. Sinito pa pala si Pratutunan Bumbuhanay sa Udto. Ang pag-checkyer man natin karon sa mga aktibidades sa pag-travel sa atong simbakaturan by sea and by land. No? Kasi mong iba no, may mga hingagaw pa ni pauli sa ibang bahay niya sa atong probinsya. May nagagaw pa pagwa diri sa Bacolod, sa Negros, going sa area sa Panay or going sa area sa Iloilo for celebration sa Christmas upon sa ilatag sa iyang kapamilya mo kahapon terrible man ang flow ya sa traffic naton diri sa Bacolod kahapon nga lang, di ba? Mas sumondo hindi tama kahapon halin sang aga hasta gin magabi, ang tirin-tirin sa mga salakyan nato perkamente sa downtown naton area, sa mga mayong dalanon, sa mga malls, ay may mga mall yang wala na bakante mga parking lot nila mo. Moto iba na bulubod layan bla nga magparking, mo to nagresulta sang pag-clog man sa dalan sa palibot sa mga mall nga naghinay man ang pag-flow ya sa traffic kapon. Pag-ugtas man naton nga mga commuter. May sa mga dingadlaw ya doon nagkanay-kanay na, di na tama kagutok sa traffic naton niya. Kumpara naton kahapon kasi naton may mga motibo nga Christmas rush. Kahapon dito, hinagaw pa malaklon. Subong may harap pa man gid, mga kuwan lang niya. Mga palagas, nga mga balaklon bala para pang nutsiboy na or pang preparar buwas ngadlaw sa adlaw iya sa Pasko. No, di sa baka Coast Guard, no, pa-check nato kay Bubog Carla, kay may ara sang aton nga may mga adjustment man no, sa trip sa isa ka Pascap ferry from Negros going to Iloilo. Kay ti kamusta subong ang kuan damo paseros bong sa aton nga pantalan, sa aton nga mga terminal, siniya nga bisperas sa Pasko mga keminan. Kaya ti malawig-lawig man ng bulubakasyon kaya sa Lunes, no? December 26 at this special non-working holiday, no? Sa Bugos nga pungsod Pilipinas as declared ya sa Malacanang mga kaibigan. Duga-dugangan sa kadlaw ang bakasyon sa aton siniya nga mga empleyado, sining pagselebrar sang adlaw iya sang Pasko. Ari sa pakilinya mga balita na tipo ni Bobo Carla may Defensor gikan sa patrol. Bobo Carla, mayong auto, kamin. Bobo Carla. Nagay na utod guro yung signal. Balikan na si Bobo Carla kasi natin ipalibot natin, patsik natin ito ang aton pantalan bla, port naton. May mga sabagay, may tayo suspension sa biyahe. Basi may mga delayed lang bagod sa malae medyo makuha nato nga tiyempo maululanon no bakapon gani ang biyahe sang ang kuan man ang passenger vessel bala no from Cadiz to Bantayan ay terribly na delayed man bagod sing kadlagko sa balod no kadamo sa mga pasero nga nakuan man na dilatar. Pag-abot dito iya sa area man sa Bantayan Island, no? Kung may pilaman kita makauturan, nga nagabi dito sa Cebu, sin nga adlaw may pilaman ka mga nasanded nga mga pasero, may pila ka mga delayed man nga mga pagbiyahe,
no, sa Roro kag passenger vessel man. Mga kay daw manod ng chimpo na to, no? May damera sing gale warning nga ginapagawa nga ton sining kuan nga pag-asa. Tikon sa may gale warning, at least tagam-tagam kita kay nito bulbasko nga hangin sa kalauran madudlag ko ang balod mga kebanan. Balikan taliwat si Bomo Carla sa patrol. Bomo Carla, come on! Yes, Bombo, Danny. So wala sang cancellation of trips ang fast craft sa subong malain ang tiempo kag subong Christmas, Bombo, Danny. Pero may ari lang ini sila reduction sa trips, no, o kung gina-reduce lang nila ang trips sa Bombo, Danny sa Iloilo, Bacolod, vice versa. So sunod kay Commander Johnson Benjamin, Bombo, Dennis, commander sang operation sang Philippine Coast Guard, Western Visayas. Susunod sa iya, wala sang cancellation of trips. And then, mayara lang sang nag-reduce nila ang biyahe. So, Iloilo to Bacolod, mayara sa biyahe nga 8:50 a.m. kag 1 p.m. Bombo, Dennis. And then, Bacolod to Iloilo, 7:20 a.m. kag 11 a.m. Kumbaga, Bombo, Dennis, half day lang. So, wala na sa subong nga hapon, wala na sang biyahe, no? Kung nabuwas nga adlaw, December 25, wala na sang biyahe pagkahapon, Bombo, Dennis, kay tagaan man sang aton sining PCG, ila sining mga personnel nga makapuli ang mga lapit lang niya diri, no, sa ila sining gina dutihan, Bombo, Dennis. Pero wala ini sila sang leave, no? Wala sang leave anay ang aton sining PCG personnel. Pero pwede lang ini sila makapuli kung off na nila kag kung malapit lang ini sila sa ila sining area. Yes, on call lang gid ya, Bombo, Dennis. Siguro mga 2 ka oras, 3 ka oras pwede gid ini sila ya maka pauli sa ila sinitag sa tagsa ka mga pamilya, Bombo, Dennis. So mga 800 plus ka mga personnel ang na-deploy diri sa Negros Occidental, Bombo, Dennis, sa subong holiday. Kagati okay pa man subong, Bombo, Dennis, ang ila sining monitoring sa mga ports kay alert man ining aton sining mga katapos ang PCG para at least nga mangin safe man ang aton sining mga kauturan nga nagapauli sa ila tagsa-tagsa ka mga probinsya, Bombo, Dennis. So ari ini sila nagabantay. So far sa subong amo na lang gid na sa aton sining mga kauturan bulubantayan lang nila ang announcement, Bombo, Dennis, kay base ba lang magpatulong na ini sila sa mga puerto, pero wala gali sang biyahe. Pero sa subong, Bombo, Dennis, may pasang biyahe. Yes, Bombo, Dennis. May ara isa ka fast craft company nga officially niya nga nag pagawas ng statement nga buwas December 25 mag-cut sila sang number of trips. Silingon isa sa aga, isa sa hapon, instead nga daw iyang normal, pero 2 sa aga, 2 sa hapon. Bombo Carla, ano ini nga fast craft para natin mabalaan na sa ato mga pamuluyo kag anong exact na schedule gin pagwa? Yes, Bombo, Dennis, ang ini nga fast craft amo ang Ocean Jet. So Bacolod to Iloilo to Bacolod, mayara sang biyahe nga 8:50 a.m. sa aga na. And then 1 p.m. sa hapon. And then kung dali ka naman halin sa Bacolod to Iloilo naman, mayara sang biyahe nga 7:20 a.m. kag 11 a.m. So mula na ang mga trips, Bombo, Dennis, nga igahatag, iga-serve sa aton sang isa ka fast craft kung amo ini ang Ocean Jet, Bombo, Dennis. Okay, so sila nagbuhin sila isa ka biyahe, isa sa aga, isa sa hapon. Yes, Bombo, Dennis. So kumbaga kung lang taon naton, half day lang ini sila, no, until 1 p.m. lang gid ang ila sining operation, Bombo, Dennis. Di mo man sa aton sini katapos ng Philippine Coast Guard personnel, para may time man ini sila sa ila sinitag sa tagsa ka mga pamilya, Bombo, Dennis. So Bombo, Dennis, Carla, kamusta ang subong ang pasahero sa aton nga port kag pasahero sa aton nga mga terminal, Bombo Carla, sining agtuabe sa inyo paglibot? Yes, Bombo, Dennis, sa aton sining pagpadulong sa area sa Bradco Port, makita naton nga ang nagapadulong diri sa syudad sa Bacolod, medyo dutay lang gid, no, hindi itanto gid kagutok ang aton sining puerto, Bombo, Dennis, kag ang mga nagapadulong sa Iloilo
Dutay lang gid no. At least siguro aga pa ini sila yan nagpadulong kay ti sa subong nga daan nga tiyempo aling kagabi o kun kaginas ang kagahon ng pagulan-ulan. So ang iban diri nag-aga gid nga makapa Iloilo para at least nga temprano pa kag makahingagaw gid ini sila ya pauli Bombo Danis. Kung lang taon naton dutay lang gid ang pasahero mo man ang sa area sang Roro Bombo Danis ang roll off naton dutay lang gid ang pasahero sa subong nga mga tinion. Siguro Bombo Danis ang iba naghingagaw na kagapon pa. Yes. Oo. Kagka sa subong kagapon Bombo Danis sa nagautulutalithin at siguro naghingagaw na ini sila ag subong pagingadaan nagaulan-ulan. Kung lang taon man ganin nato ng aton sininga dalanon diri sa syudad sa Bacolod Bombo Danis do madasig-dasig ang paghihos ang trapiko ay do wala kita sa may mabatsyagan nga pag wala kita may mabatsyagan nga traffic. So nagpadulong man kita sa area sang southbound Ceres Terminal Bombo Danis. Dra makita naton nga gapakadto pa kari ang mga series bus pero sa pasahero Bombo Danis medyo malaka-laka. Yes, malaka-laka ang aton sininga mga kauturan nga nagapadulong sa sur nga bahin sang Negros Occidental Bombo Danis. Sakto na basta iban kahapon o late kagabi nagingagaw. So muna nga subong adlaw ya ang inbound kag outbound sa mga pasahero diri sa probinsya naton kag diri sa syudad sa Bacolod medyo makuha na amo siguro bubukar la kahapon nga daw triple ang traffic diyan kay magluwas sa mga nag-shopping guro daw pag diyan ng mga naghingagaw pala uli no bubukar la. Yes, sakto gid Bombo Danis no kagapon amo ni oras nagaka-experience kita sang bumper to bumper Bombo Danis kita nagapangita kita gani sang alagyan hindi kita ma-traffic gid no at yung circumferential road ti matulutawhay pero ang mayor nga dalan diri sa syudad sa Bacolod kagapon naka-experience gid sa paggutok sang dalanon makahambal gid kita nga bumper to bumper. So for sure ang iba naton nga mga kautura naghingagaw kagapon nga magapauli kay subong adlaw makaplastar pa ini sila sa ila sininga Noche Buena karon sa gabi Bombo Danis. Yes, sa Bombo Danis pamatian nato ng pakayag gikan kay Commander Johnson Benjamin. May aga Merry Christmas no. Mama nga atong policy bala sa movement of vessels during heavy weather. As long na may storm warning signal wala na sang biyahe but until now wala pa man ta maging declare ang Pag-asa sang storm warning signal. So meaning all vessels, all trips subong Christmas season is today is wala sang cancellation. But then again may mga changes lang May reduction sang trip ang Pascraft. Yes, kasi ang aton ng mga crew sang barko ma-celebrate man sang ilang Christmas ilang mga family mo. So that's why gin-cater man na sang shipping line siguro. Yes sir. Sir, sa may naman kita no mga personnel, kamusta ang deployment sa subong sir? Ang Coast Guard nag-declare sang heightened alert. So ang aton yung mga Coast Guard ang subong sa malasakit help desk no sa passenger assistance sa mga major ports natin diri sa the whole region 6 no, especially sa Iloilo, diri sa Bacolod, sa Escalante, sa San Carlos, and sa Aklan and Roas Capiz. Yes sir. All in all ang aton yung personnel sa the whole Western Visayas is around 850. So all personnel daw of Coast Guard District Western Visayas is on duty these holiday seasons in connection sa proclamation na sa aton niya commandant si Admiral Artemio Abo and so of course DOTR policy. Yes sir. So no cancellation, no leave ini sila sa sunod sir ang mga personnel. Yeah, that's the policy because while our Filipino people, especially sa mga diri sa aton mga Ilonggo, para ma-ensure ang safety and security during this holiday sea travel. Yes sir. So pero sir ang mga kauturan naton nga mga personnel man nga kung malapit ini sila sa ila sining sa tagsa ka mga puluyan kung off duty pwede naman ini sila makapauwi sir. Yes ma'am. Basta within an hour makabalik sila in case na mayroong mga incident. Ingaton niya mga deployable response team no, the group naton sa the whole
Coast Guard stations, no, naka-standby, no, together with their mga equipment. In case of may mga maritime incidents, may deploy tayo. Yes, sir. Yes, so number one, in behalf sa amon niya commandant, si Coast Guard Admiral Antimiabo, ang amon niya district commander, Commodore Arnaldo Lim, no, wishing everyone, no, a safe and a Merry Christmas this holiday season. And sa aton man yung mga mananakay, no, sometimes may mga berya sa port, so kapangay kami sa pasensya, and then ginasigurado gid sa aton ni Philippine Coast Guard na tanan nga gabiyahe sa barko mangin safe para makaabot sa ilang pamilya nga mangin malipay man sila sa this holiday. Yes, Bombo Dani, so amo na no, nagapangabay man ini si Commander Johnson Benjamin nga mangin malipay man ang ila sining Christmas, Bombo Dani. So kabay pa nga mag-enjoy kita karon sa sa ulog sa Pasko, Bombo Danis. Siboy na karon siyempre na ginaragara mo na Yes. Bombo Carla, no? Espektaro naton despite si pagnubo-nubo sa volume of pumuluyo nga nagakadto subong adlaw sa mga malls, department stores, sa mga merkado, o despite po Carla sini karon sa gabi do may ara pa kita ningitawagan ni man Christmas Eve mass sa Bombo Carla bantayan sa pulis ta. Yes, sakto ina Bombo Danis, no, kay tungod nga ang aton sining mga kasimbahanan diri sa syudad sa Bacolod, miyala ini sang mga misa karon sa gabi sa pag celebrar man sa Pasko, santi sa pagselebrar sa Pasko, Bombo Danis, may dulong pagidi nga santos nga misa aton sining kasimbahanan diri sa syudad sa Bacolod. So naka-deploy na aton sining mga kapulisan sa mga kasimbahanan kiti sa subong adlaw last day man sang misa di Aguinaldo, Bombo Danis. So makita man nato ng aton sining mga kapulisan sa mga kasimbahanan nagabantay man ini sila sa mga malls, Bombo Danis, kag ang sa mga area bala nga mayara sa mga lalantawon ng aton sining mga kauturan diri sa may Lagoon, diri sa may 18th Street, dito sa may area sa Bradco Port, sa Plaza. So may lalantawon ini sila, may mga suga ini sila, may mga Christmas lights ini sila nga pagalantawon, Bombo Danis. So may mga kapulisan man nga naka-deploy, Bombo Danis. So aside sa mga kapulisan nga naka-deploy sa mga area kung sa diin nagapadulong ang mga pumuluyo, may araman sa ginapatigayon nga checkpoints diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Danis. So ginasunod dira ang city ordinance, ang riding in tandem bala, Bombo Danis. So magkapamilya okay lang, gina-interview ina sa aton sining mga kauturan nga mataymingan nga mayara sang mga gaang kasanay sa isa ka checkpoint. So gina-interview ina kung magkaano-ano ini sila. So kung dapat ipakita gid, Bombo Danis, no, nga magkapamilya kamo, pero kung magbarkadahay at may ara kamo yung balik violation sang city ordinance, riding in tandem, Bombo Danis, kay ginalikawan man sang syudad sang Bacolod ang mga krimen bala, Bombo Danis, nga posible nga matabo. So kabay pa nga mangin na malinong aton sini nga pagsaulog sang Pasko, Bombo Danis. So Bombo Danis, pamatian nato ng pakayagi kan kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Ara na no, nakaplastar na ang respective police stations ang ilang deployment para sa mga simbahan, sa mga terminals, and sa mga convergent area just like sa mga malls and sa mga iban nga mga lalagawan diri sa Bacolod. Labi na sa may mga Christmas village bala. Ara may mga personnel kita naka-deploy, and then may mga augmentation man from the force multipliers. Sir, ni 24 hours nga pagbantay sa ato sini nga mga kapulisan ba? Kung nung sa may mga lalantawon pagkagabi na lang kay ti amo naman na pagpag lights on nila kagamo na oras mangyakinadto ang mga pamilya, and then ang kon sa gabi ang mga sa simbahan sa misa di Aguinaldo kon gidya from peak hours ang mga terminals and as well as mga malls no nga ginakadtuan ti ara may mga pulis kita dira naka-deploy. And then kung sa kagahon ti syempre damo mga pamilya nga nagasimba kis ang panimalay na bayaan no nga wala sang tawo ti ginapalibutan man sa mga mobile patrol cars kag mga iban pa naton nga mga beat patrollers. Okay, sir, may mga checkpoints man nga ginapatigayon? Regular kita nagakandak sang checkpoints every day, 3 times a day gid na. Kaga biskan ano pa ang mga okasyon, ara EBSCON or regular days, sige-sige na yan. Okay, so for sir sa ila, sini nga pag-check no, sa December, kamusta sir, assessment? So far kuan gid matawhay kag malinong ang ining fun sa Christmas.
kag may mga nakladakpan gid man nga may mga traffic violations kagagay ni ginapang tikitan man ni sila para nga makuanan nga kinahanglan nila mag-comply. Sir, ang mga single nga motor gani sir, mga hindi na sa pwede kangkas no kung gabi check lang. Gina-check lang kay may city ordinance kita no parte sa riding in tandem city ordinance. At kung mag-ulutod or magpamilya man lang gay nang kasanay kag may mga helmet man lang kag kumpleto sa papilis, wala man sang problema. Pero kung inang mahambal magbarkadahay lang, ti syempre pagadakpon gid sila labi na paglapas na sang alas 9 sang gabi. Ano ni hila sini nga pagka-atubangon yung Bali mo na may violation sila sa city ordinance nga anti-riding in tandem. Bombo, Dennis. So, amo na no, ang pahayagikan kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Bombo, Dennis. Okay? Yes, Bombo, Dennis, na mo ng report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent for all #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Damos salamat Bumbo Carla Defensor. Unog na sa balita dulos patrosing aga o sining ogto. Pagpalagay si platutunan ng Bumbo Hanay sa Udto. No? Ito sa nagkulukul pa ang pagdaguso sa aton nga mga pumuluyo dito sa Bacolod. No? Sining adlaw, kumparar mga kapot yung mga terminal ta normal ang biyahe sa mga bus, jeepney, pero ang number of passengers plus naton gamay, gamay ang volume sa pasahero, likewise aton nga mga pantalan, seaport naton ang pasahero sa paskrap kag sa Roro, gamay man, ang inbound kag outbound sa pasahero naton, hindi volumanay sining adlaw. Expect around siguro after naman sa celebration sa Christmas 26, 27, kay 26 holiday pa. Pwede pa ka-extend sa adlaw sa bakasyon natin nga mga empleyado sa mga trabahante. Pagka 27, balik naman trabaho regular, siguro 26 nga po, basi magdamo-damo naman pasayro naton sa aton nga mga seaport, kaya aton nga mga terminals sa salakyan. Of course, before naman New Year, kag after naman sa New Year, mo naman lang ang dagsaanay sa mga pasero sa atong sining mga buses, terminals, kag pantalan naton diriya sa palibot sang probinsya sa Negros Occidental. Mga kapinamon sinaton nga of course sining pag-celebra nato sang Pasko, sinaton sibong bispiras kita. Bus, pagpatak sa alas 12 karon sa gabi, December 25 na, adlaw na sa Pasko. Ang iba niya sa naton daw masako-sako pa ni sa pagpamutos ng ilang mga regalo, panagtag sa ila sining mga ihado kagihada buwas nga adlaw or panghatag sa mga membros ng pamilya, regalo buwas nga adlaw sang Pasko. Iban nga mga Christmas tree, nga dinanay butang sa dalom sa under the Christmas tree. Ang mga regalo, buwas na pala pangatag, or basi, iban karon sa gabi, pag 12 midnight, during sa pagsulod gid unang pitik sang ginutlo sa aton nga taknaan, sa pagsulod sa adlaw sang Disyembre 25, masaya mo na paghatag sa regalo or iba na buwas lang nga buwas siya December 25 party kita manyaga kita telepon kag that's the time nga panghatag na mga regalo mo na tiyempo nga pang buksan na mga regalo. Mga kabinan, speaking kita sa pagsilibra sa Pasko, nadigay ko nato ng isa sa mga lugar man diri sa kalibutan, kung paano man sila magsilibra sa Pasko, Christmas around the world, hindi bala sa base sa istorya, sa Santa Claus, dinagaling gani, dito nag-originate sa Finland. Ambot si nakalibot tagiban si Santa Claus sa bugos nga kalibutan, nakapanagtag naman sa regalo, nakapangbili naging mo sa regalo. But sa mga young ones ato sa mga kabataan yung nakasabit ka mo sabit ka mo karon sing di ba kinanda kita sa una kabat gagmay pa kita pag morning adlaw paggabi mo sabit kita sing medyas sa Christmas tree o sa bintana o sa portahan, kay pag-aga pabugta mo may regalo na kuno unod,
nabutangan na Santa Claus ang regalo. Ang imod na nga mga medyas makaibinan, pati subunga. Ara nagyapon niya ang tradisyon kag sila to ng atong nga kostumbre. Nga nagabutang kita sa mga medyas, especially sa bataan. Kita mo na ko doon, ibutang na ko na Santa Claus ang iya siliyang regalo. Paglabaya sa gabi mga kabinan, kung nagatulog na aton sini nga mga kabataan. Kadamo lang kita sa mga lugar nga mga nakantuan sa bilog kalibutan kung paano sila magsilibras ng Christmas. Ti subong niya dito kita makadto sa isa ka lugar sa Europe mga kabinan. Ay man gahandong niya, gusto gud niya magkuan, gusto gud niya makakita sang snow during Christmas. Balata man sa ibang sa US, Europe, may mga lugar dira nga siling naton terrible ang snow during Christmas. So this time, kanto kita na sa isa naton ka lugar sa kalibutan kung paano sila magsilbar sang Pasko. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Pasko kun tagon. Sa atong Christmas Around the World sining adlaw, kadto no kita sa kalugar, hibalo na kung paano sila magsilibra sang Pasko. Daw yuhong sang dalangguhanon, Kadtuan naton ang Pungsod, Finland. Isa sa mga matinad nga nasyon iya sa Europa. Pagbulig mo naman lunsay, pamaskwa kay sinuman. Hibaa, hulua, haonilista, ota, vota. Amoy ni magtamiyo sa Merry Christmas and Happy New Year sa lingway nga Finnish. Ang Finnish ang isa sa duwa ka mga official languages sang Pungsod, Finland upod na sa Swedish. Apang mayara paanom ka mga recognized nga mga national languages sa Finland kalakip na diri ang sign language. Radyo ng ideya, pasanyugon naton ang kultura, kanigin lunsar ang programa, ngagin sakdag sang banwa. Sa karon nga Republic of Finland nga may capital city nga Helsinki, may populasyon naglangat na sa 5.5 milyones, kag ginapamunuan sa ilang presidente nga si Sauli Niinisto kag babae nga Prime Minister nga si Sanna Marin. Sa populasyon nga 5.5 million nga populasyon sa Finland, 68% diri o kon mayoriya sa populasyon mga Kristiyano rason nga tuman ka madinwagon ang Christmas sa Pungsod, Finland. Nagasunod ang National Church of Finland nga ginatawag Lutheranism. Santang huawlo ang tawag sa Christmas sa mga Finnish kag December 24 gid ang ila sa Christmas Day kun sinin ang bugos nga pamilya ang nagreunyon kag bongga ang ila sa pagkaon nga ginasaluhan kalakip na di ang gift giving. Samtang nangin tradisyon na sa Finland ang maghanda sa adlaw sang Pasko sa nagapaninghamot nga gingerbread kag hindi madula ang tampatulak o kung pampatulak nga glogi o kung ini isa klase o kung kasahay isang wine o kung vino. Para sa dugang detalye o dugang impormasyon aton gid nga ibulon sa aton isa sa mga correspondent karon dito sa Finland kung paano sila mag-celebrar pagid sa Finland sa diin nga ti magsiling kita sa Finland ang celebration ito sa Christmas
konsiderar nga White Christmas, mga kaibigan. So, mga inkatuan naton, subong live, direct from Helsinki, Finland. Isa naton sa mga utod diri sa Negros, no? At tumandok sang syudad sang Silay, madugay-dugay naman, nga nag-star na nagtrabaho sa to sa Pungsod, England. So, ngayon ko po naton sa pekli niya si Ma'am Lilita Torres, na sa syudad sang Silay. Ma'am Lilita, mayong hapon diri sa Pilipinas. Good morning diri sa Pungsod, England. Also sa Silaynon kag Bacolod nun ko nga kasi manuwa dira sa Pilipinas. Mayong aga. Mayong aga dito sa Finland, mayong hapon dira sa inyo sa Pilipinas. Exactly. Merry Christmas sa inyo tanan. Exactly, Ma'am Lilita, ano oras gida subong sa Finland? Ang oras ni subong alas 7:12 sang umaga. Okay, diri sa Pilipinas alauna 12 sang hapon, so advance kami dire 6 hours sa Helsinki. 6 hours ang advance kapag winter time. Pero kapag summer time, it takes only 5 hours. 5 hours, no? Subong, yes. Subong Ma'am Lilita, kamusta ang tiyempo dira sa Finland nga ginatawag nga White Christmas, na? Dira sa Finland, ano subong ang tiyempo? Terribling snow? Sang nagligad nga sang last Friday, last week, nagkaroon dito ng ng storm snow. Kumbaga sa aton dira, bagyo or tidal wave or whatever na disaster. Pero dito sa Finland, amo lang gid na ang disaster dito, ng snowstorm. Snowstorm. Mahangin, parang mapalad ka sa hangin, pero mabuta ka man ng snow, kaya buhok mo, damit mo, buong mo katawan na mapupuno ng snow, mga sasakyan na tabunan ng snow, mga kalsada puting-puti. That is what they call the White Christmas. White Christmas in Finland, yes. Do ano kadamol ang snow da subong especially abi sa imo lugar sa Helsinki, ang pinakadamol nga snow daw no pakataas kadamol? Tagahawak. Kung wala ginabuldos, tagahawak, pero kung ginabuldos nila, siyempre ma-flat yung snow, mapakan mo, kaya lang madulas ka rin, madanlog. Okay. So mga mo nga senaryo da sa mong sitwasyon nga galabot sa tagahawak, tagatuhod, kadamolon sa snow bangod sa snowstorm. Paano ka mo da karon mag-celebrate sa Christmas, Ma'am Lilita? Naanad na kami magtasak sang snow diri sa Finland pakadto sa trabaho namon. Ang pag-celebrate diri very silent, very quiet. Pero lahat enjoy pag magkadto sa siyudad, ang pinaka-syudad, ito yung, of course we are living sa Helsinki area. Pero yung pinaka-city proper, yung may mga mall, may mga malaking establishmento, mga bazaar, ganon. Yun, talagang talagang punong-puno yan ng mga Christmas lights, along the street, kung mamasyal ka, talagang talagang gasiga ang mga lights, ang mga decoration. But actually, ang mga tao it's like sad, it's like silent, it's like parang tahimik lang, parang malinong ba? Kung sa Ilonggo pa napakalinong ng Christmas diri. Okay. Pumusli guro sang tao ti ara susud sila balay mo hindi mas nakagwa kay bangod sa snow abing tuman kadamo kag tugnaw ka tugnaw. Sila magwa kay gatasak-tasak sila sa snow labi na gid mga children, mga bata. May may labador sila nga it's not really a round labador no kundi parang siya parang pala style ba na plastic. Sasakay mga bata tapos mag-slide sila. Okay. And then for my case, ginabutangan ko sang spike ang akong sapatos kay kung hindi ko pagbutangan, madanlog dito. Okay.
So, kamuda ang mga Pilipino, of course, titibalat naman sa Finland, majority dira Kristiyano man. No? So, kung paano, like, subong, hindi ba ang na-celebrate ng Christmas sa inyo? Yes, 24, December 24, not December 25? December 24, Okay. wala na nang pinaka-considered na pista opisyal na, wala nang Trabaho. wala nang pasok. 24 ng gabi, mag-celebrate na sila ng handa na nila na kingko, kumbaga sa aton, hamon. Okay. Finished food nila, mga yung giniling na carrots, giniling na latiko. Latiko is like parang kasaba ba, parang ugat ng parang gabi. Tapos di-grind it and then bake. Yun ang mga handa nila dito. Actually, hindi masaya talaga para sa mga Pilipino ba, sa mga foreigner. Pero ang taga dito na tumandok, hindi, ang system ng kanilang pag-celebrate ng Pasko dito ay only exclusive for their own family. Okay. Outside family members, mga hindi pwede. mga kaibigan, Bawal. hindi nila in-invite sa bahay nila ang mga kaibigan. Only exclusive lang sila sa pamilya. Yung Okay. get-together nila sa salo-salo nila sa Christmas. Mga native yun nga Finnish. So kamo di nga mga Pilipino, paano kami yung celebrar dabi? Ang ibang to nga Pinay man makadto sa isa ka balay, makadto mo na ba tinipunay? Paano kamo yung mga Pinilda? Hindi man, kung may apartment ka nga kaugalingon dire, handa ka man sang imo ang mga Pinoy, masig handa sila. Kung wala silang pamilya dire, wala silang asawa, wala silang anak, kadto sila sa group of friends nila, doon sila magpatlak, magsalo-salo sila sa handa, mag-videoke sila, mag-karaoke sila, ganun lang. Parang although they are Filipino, but still although we are living here, pero ang pag-celebrate naman parang Filipino. Parang sa Japan. Pilipinas din. Kasi Filipino kami eh. Siyempre ang pag-celebrate namin Filipino style din. Masaya kami sa loob ng bahay. Siyempre pag lumalakad ka sa kalsada, napakadilim, ang puti lang yung apakan ng snow. Without that snow, napaka-dark talaga ng buong surroundings. Ganon. Okay. Malinong. Makita mo lang yung mga bintana, may mga parol, may mga stars, may mga yung Christmas lights ba na twinkle yun lang makita mo, but you cannot even hear any sound na they are enjoying something inside their house. Pero ang Pilipino talaga maingay, kaya lang bawal mag-ingay dito kasi kakatokin ka ng neighbor mo na mga taga dito, tatawag silang pulis kung maingay ka. So may limit dito ang pag-celebrate. May limit ang mga gahod. May limit ang ang paghinugyaw. Okay. So lang, moderate lang. May kuan mo da mamilita, may sa Pilipinas, may simbang gabi o Aguinaldo o doon kagahon nga misa. Yes. Okay. Kasi diri sa Helsinki Church ng Katoliko, mayari diri pare na asan nga Pilipino. Very good. Yang pare dire si Father Jigger, nag-announce siya na ang mga Pilipino nga mga Katoliko may simbang gabi. So nagsisimbang gabi din sila. Damo man ga simba. Dito nagsisimbang gabi rin. Damo man ga simbada, simbang gabi. Parang ang Pilipino dito na nag-install sa Finland, ang ilang ang culture nga pagka Pilipino ginagawa din nila dito. Okay. Mabalaan mo. Pilipino lang talaga ang magahod. Pero ang mga Finnish diriya, hipos lang gabi. Parang wala kang marinig sa ilaya, basta shopping lang sila, busy sila sa shopping. Busy sila bili ng mga regalo nila sa mga apo nila, sa mga anak nila. Especially children. Kasi ang bawat bahay
during the celebration on the midnight, may ara sila Santa Claus, one member of their family ginagawa nilang Santa Claus. And then kung may kung may apo sila, may mga bata, sila ang Santa Claus nila sa loob ng bahay. Lolo. Yun ang magbibigay ng regalo sa mga bata. Okay. And also sa ibang bahay naman, kapag wala silang Santa Claus, kailangan nila mag-hire ng Santa Claus, mag-arkila sila, magbayad sila ng 100 euro para magkaroon na ng Santa Claus. Sa ilabalay, magkanto kag managtag sang regalo sa mga bata nila. Ganon. Kaya nabalaan sa basic story, si Santa Claus ginagalin sa Finland mo, especially sa ang areas mo sa Lapland, Manilita, damo turista, damo tawo. Ay, damo, gede. Alam mo, sa wala pa ko di kadto sa Finland. Nakikita ko lang niya sa Christmas card mo. Ang mga snow diyan, makita ko lang niya sa Christmas card, pero may ko nagnatanaw. Teka, subong doarin ako sa sulod ng Christmas card, kaya rin ako din mismo sa Finland mo, kundi na-reach ko gid ang nakita ko sa Christmas card sa itong una. Gani, no? Sige, Mayo gid, no? At sinaton na amo na sila celebrate, no? May tawag na community fireworks o isa ka banwa syudad naga fireworks like sa Pilipinas so may fireworks display ng banwa o syudad sa Finland may kaangay man sining especially subong abi nga Pasko. May araman fireworks man sila. Okay. Ano sila talaga ang pinaka nila talaga yung Christmas. Yung pinaka-highlight nila nga pag-celebrate talaga. Ang New Year daw, hindi na niya. Okay. Ang New Year daw, hindi na sila nga kabunggag yung para mo sa celebration ng Christmas? Hindi naman. Ang New Year niya, mga teenagers, gagawa sila kadto sila sa place na malapit sa dagat. Kag doon sila yung magpalupok, mag-celebrate ng Christmas nila. Okay, sige. So, lastly, garo mamilita, no? Ganda ka tiyempo nga panamiyaw sa imo diri pamilya sa Pilipinas, ug sa mga friends mo, kilala mo, kabalo ko damo, ikasubod na friends garo nagatanaw subong. Pagtamayaw ka sila, mamilita? Una sa tanan, ang gusto ko diya nga tamyaw, amo gidya si Bombo, Dinis, Rubica nga nag-invite sa akon sa paghatag sa mga hinon-anon ba about sa pag-celebrate sa Pasko dito sa Finland. Ay ginakalipay ko gid nga nabigyan ako ng importansya nga na-invite sa Bombo Radio. Kag dason sa mga pamilya ko dira sa Silay, sa Bago City, Delfin family, Torres family, gina ba yung tawag dito? Ginatawag ko man ang inyo mga igtalupangod na makabati makamusang interview about pag-celebrate ng Pasko diri sa Finland. Lalo na sana ko dyan si Giwani, si Jessie na gamaestro dira sa STI sa Caloocan, at saka yung mga kauturan ko dira sa sa Barangay Poblacion sa Bago City. Si Patrolino, si Jacqueline, si Flo, si Patpat, si Malu, si Julieta. That's all. At saka si si nanay ni Topher, sino ngayon? Merry Christmas sa iyo. Si Linita, Bibi. O si Elenita, kag sinura. Okay. Ang asawa mo, kamusta sa inyo tanan-tanan? Pila ka na ko ni Rigo, gin-inform ako ni Rigo. Kung isa dito ko katulog kay Ana, sa ilabalay, ko pamasyar ko to, kalapit man lang mo. Pila ka na gani katuig da ma'am sa Finland? Mga 25 years. 25 years at sonado na. Sa ulado ng Finland. Ma'am Lilita Torres, salamat gid sa tiyempo mo. Kag Merry Christmas dira sa inyo. Merry Christmas. Thank you for this interview. Salamat gid. Okay. Merry Christmas, Yulwa. Yes. Batayan nyo kayo na si Ma'am Lilita Torres, no? Tumandok sa Silay, 25 years na sa Finland, no? Tinabala nyo, no? Kung paano sila mag-celebrate, no? Sa Christmas
dito iya sa pungsod England, mga kaibigan, no? Sa England, Finland, no? Isa sa mga nasyon dito iya sa Europa. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Oras nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 27 minutos na nakalabay. Sa takna alona sa hapon, pabalik siya platutunan kwanta report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Ang Silay City Police Station nag number 1 sa may pinakadamo nga anti-drug operation kag drug confiscation from January until sini nga bulan niya sa Desyembre mga kabinan. May mani kampanya sa atong police against illegal drugs sige padayon mga kabinan. Nato na ibalon pagbalik siya tuntunan makaragad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe. Walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sa
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga made coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties sini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an. Balik din pagmalakad si Platutunan na Bombo Hanay sa Ugtok. Ang report this time ni Bombo Grace Lubaton ang the sort na ligurong assessment no, sa aton sining Negros Occidental Provincial Police Office sa mga performance no, sa aton sining mga nuno ito ay mga police station diri sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental sa 31 ka mga local government units no. Ang Silay City PNP nagpanguna sa may pinakadamo nga ginkandak anti-drug operation kag subuman pinaka damo man no, nga bulyom sa nga droga iya nga nakuani na konfiskar. Tibalaan ta naman no, ang kampanya sa aton kapulisan since pa sang legal administrasyon until now no, kampanya against sa kidumili nga droga nagapadayon no. Si Bombo Gresin may ara sang interview sa aton sining PIO sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sabi ka niya, balik sa patrol, Bombo Gracelyn Lubaton, may hapon, kamin. Yes, Bombo Dennis, nangin mag-afford manggid no, ang Silay City. Wala taga Silay ka. Gahod in terms ang? In terms, Bombo Dennis, sa peace and order, and especially sa natawag nga illegal nga droga. So, dumanta, may aragan isang nag-trending to nga video, no? Sa isang drug bypass operation na may nag-uba. Doon ka to. Ang bulak to. So, subong nga may ara kita sa record halin sa Negros Occidental Police Provincial Office regarding sa sining illegal nga droga. Ang Silay City ang nagapanguna sa bilog na Negros Occidental. No? Bisan pa nga talon naton ang mga municipalities. Still, Silay City nagtap sa pinakamadamo nga na-confiscate nga illegal drugs kag pinakamadamo nga na-apprehend o kung nadakpan no, sa ila sining mga operations. So, according kay Police Lieutenant Jodices Catalogo, ang spokesperson sa NOCPO nga sa maligad nga tuig, ang nag-number 1 diri Bombo Dennis, amo ang San Carlos. Sa sila, sa ilang na nga category. Dason, na makibot ka kay ang San Carlos para sa ikaapat nga pinakamadamo nga na takpan o kung kadamo nga na kandak ng operation. So, ang ara sa data subong ang sa city nga category, kitikpinlain nila ang municipality mo. So, ang isa, ang city, Silay City, meron sila sa, as of early of December na siya nga data. Muna is may ara paabot kay tigisig ng operation until matapos ang 2-8. Another data naman pagsubod sa 2023. So, 76 ka mga operations ang ila sining na-conduct against illegal drugs. Kag ang ila sining na-apprehend mera sin katawo, no? So, ang iba hindi sa drug bypass apprehend kundi sa sa kilid-kilid na bala na apukan, no? Nagagamit or nagabaligya. Kag ang ilang hepe anay dira si Police Lieutenant Colonel Robert Pitate. Gustan sa halin sa region man nga leader man no sa pagkandak sa away. Illegal na droga. So among subong si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca
Kaga pagulos sa sini, nag-intense pagid ang ilang kampanya batok sa iligal nga droga. So, amo na number 1 ang silay, ka madumduman ta sa isa gani ka adlaw. Ang operate nila nakaresulta sa masubra 3 ka gramos bombo Dennis. Bali duha na ka mga operation kay konektado malang ang ila sini nga operation nga duha to ang nadakpan dason bali after sina ginhingagaw nila nga makuha ang na-distribute halin sa nadakpan kag nakuha gid no. So amo na nga wala sa gihapon sang may nakaperde sa record sang Silay City. So nagdigad nga tuig number 1 San Carlos sa nahambal ko, number 4 na Subo. Ang nagasunod sa Silay amo ang syudad sang Bago. Actually, rate na gani sa mga units, no? Sila sa no, kabulos-bulos sila nga duwa. Ang Silay City kat ang Bago City, no? Si Lieutenant Colonel Joe M. Malo sa Bago City, na anay spokesperson sang PRO6, kag amo ni no, si Sir Daroca sa Silay City. So, number 1, ang Bago, number 2 ang Silay. So, wala gyud sila ga-high, so Dennis. Gahalin pala, no? Sa number 1 sa number 2. Oo. Yes. Kag sa ila sining performance this December, balaan ta kung ano naman di ang number 1. But sa illegal drugs nga campaign, number 1 gid ang Silay. Dason, nakakadto naman kita sa municipalities. No? Ang sa municipalities number 1 dira ang Panwasang Nilbagan. Sa 17 operations and then may sa 21 ka mga apprehensions. Nagasunod dira ang Panwasang Ginigaran, no? Kag ligad nga tuig ang Panwasang Lakasriana amo ang nag-number 1, no? So anong ginapakita sini nga wala bala lain-lain ang ila sini nga tanting. So bali dako nga reason dira amo ang pag-change of command or sa mga hepe bala da kompetensahanay sila bombo din is according kay Police Lieutenant Catalogco. Kagati hindi man tanan yung mga chief of police naton parehos bala sang personality, no? Ang isa grabe ang drive, grabe gid ang iya sining nga strength, no? Or gusto niya gid makuha bala nga manging zero, no? Sa illegal nga droga, inang ginauyatan niya nga unit or city or municipality. Iba naman niya, sila inyang korte mo, no? May mga korte sila nga ginatutukan gid. But hindi man anong sila, madula, no? Ang paghahatag man potensya. So, yes. Bumbo Grizzly, siguro basi may faktor pa bala nga magluwas sa pagbago sa mga chief of police, no? Ang drive nila ang against campaign. Niko basi like na tabo sa San Carlos kuti last year at San Carlos nagpanguna, no? Ang sila daw kapila lang nga place, ha? This year ang San Carlos nag-fourth place na ang sila nagpanguna. Niko basi San Carlos buko mo nga grabing kampanya last year, jutay lang gabaligya, damon nagladakpan ang transaksyonan na isang duga dito, hindi na tama ka voluminous bangod sing kampanya. Amo nila jutay operation nila, jutay operation. Amo nila naog sila, Bumbo Grace. Siguro ba isa man sa mga factor bala, Bumbo Grace? Yes, kadamo man sang factors, Bumbo Dennis. But nako diri nga factor ya ang pagpamuno sa police, no? So, mayo man na gani nga dira ka lang sa number 4, at least la makita nila nga kasi nabuhinan, no? Right. Ang mga naga-engage. Mayo man na, no? Mayara man gani disadvantage kay ito ang number 1. Siguro ba silingo na damo na damo gid. Oo, nag-engage da, nahunggan. So, mas mayo kung ibotang mo dira. Grabe gid ang drive, grabe ang spirit pala nga magbato sa illegal nga droga. No, kaya meron kita mga police stations nga do medyo hindi kita bala agresibo, no, sa pagpato sa illegal nga droga sa pag-intensify sa ila operation. Kita mo niya ang iban nga nagasungaw or
ano gid ang balita wala permi na lang diri No, amo na sige bumugresin mo na balmo ang eagerness sa isa ka COP lang. Do hindi mahimos, do hindi matulugan o do hindi matapos ang adlaw yang wising dakop sa druga mo. yes bisan pa gani nga pila ka adlaw pulaw bugtaw so wala lang yang mo kay ambal gani sang isa ka hepe sa aton nga amo na niya guro nga ako nga routine no once may aray sa dalakpo niya ni mag-usat so ganado kapag nadakpan mo ang isa gusto mo pag sundan dayon tamo dira sa Silay City ang isa ka semana siguro mangnubo sa 2-3 ka operation ay ilang makandak para lang malimpyohan inang syudad sang Silay kag ang ambal sa aton no sang spokesperson ang aton kini nga mga kapulisan riya sa Negros Occidental Police Provincial Office wala man gid siling kapabaya mo kapamisto pero amo lang siguro kay ang aton nga mga kapulisan especially mga COP naton nay ara isya before this magtungko sa amo na nga unit may mga plano na sila yung mga disparte nila but wala gid na kompromiso ang SOP bala no ang mga dapat tandaan kung mag-conduct operation safety kadamo man sa ngambal nga may plan daw may imbian mo sa operation no so ginasunod mo na nila tanan combo tennis so amo na siya ang aton nga record no kay sa bilog nga Western Visayas kita diri sa Negros Occidental no so negative positive ang inapakita sa na kagati na dugangan ang mga nadakpan wala siya nangnubo no so ano ni ang iban ambal diba si lugar sa Ginadiya no damulot sad bala tagdo Paloya pero kay galaot atong mga kapulisan wala man problema so dani sumatian ta si Police Lieutenant Joseph Catalogo spokesperson sa Mako ang may pinakamataas na number of police operation. Balik dua na itong category, ma'am. Category sa city and municipality. So, sa city component, sa city, ma'am, ang pinakataas nga may number of anti-illegal drug operation, ma'am, amo ang Silay with 76 police operation. Kag ang na-arrest nga mga person 100 kabilog. And then sa municipality ang may pinakamataas nga municipalidad na may pinakamataas nga anti-illegal drugs operation amo ang Binalbagan with 17 police operations and may 21 siya ka mga person arrested. Bali halina na sa January, sir. January 2022 to December 7, 2022. Compared sa last year na ito nga data, sa city, ang 2021 na ito nga data, ang may pinakamataas nga police operation, anti-illegal drugs, amo ang San Carlos, ma'am. Nga may 56 police operation, unable to arrest 133 persons involved in illegal drugs. On municipality, ang last year na may pinakamataan na police operation anti-illegal drugs amo ang La Castellana. La Castellana with may ara sila mga disguise sa police operation and are able to arrest 18 person involved in illegal drugs. Okay. Mo ka Gracelyn? Yes, so amo to ang aton nga record sining December halina na January no sa ang tuig 2022. Bantayan ta naman mo modernis ang final gid madason nga tuig 2023. Sige. Yes, Bombo, dahil sa mga reports na nagikan sa patrol, si Bombo Grace ng Lubatan para sa Bansang Radyo ng Pilipinas. Consistent yun, overall, number 1 sa makalabas sa radyo. Bombo!
Damo salamat Bombo Grace Lynn Lobato. So congratulations sa ato mga kapulisan sa ilang kampanya no, against illegal drugs. Sprintitis po nagapangunang sila City sa city category. Kag iban pa. No? Balantaman iban nato nga mga police. No? Tanan ang mga police station nato diri sa Negros Occidental nagakampanya man including ato Bacolod City Police Office. Galing kay medyo uluaban sila yung iba. No? Kay mas madamo sila sa apprehension sa ila sila anti-drug operation. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 20 o 52 minutos na ang nakaligad sa Tacna nga launa sa hapon. Tiwala ito panahon din mga kawina, pagpalagad na sa iyo patatuntunan Bombo Hanay Saudto. Standby na kamo sa masunod naton nga palatuntunan, masunod naton nga programa winan punsi kay Bombo Just Jesus Madrigal aton sini nga kahapon na lamang diri sa magpalagad daw sa inyo palatuntunan na Bombo Hanay Sautenyo lagad Bombo Dennis Rubica pras pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga